Ang alas 4 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa undisputed number 1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita sang Biyernes, Hulyo 15, 2022. Sa kong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitan Yubade. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita, President BBM gindesignate si Maria Rosario Vergeria bilang OIC sang Department of Health. Bangod nga ti wala pa yasang may napilian as secretary ang nasambit yang presidente apisar nga ti or sa pihak sa sining padayon nga nagataas ang kaso sang COVID-19. Sa iban pa naton nga mga balita, angat buhay ni Anay Vice President Leni Robredo nakig-partner sa nagkalain-laing nga grupo agod nga makalunsyar sang mental health support. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. wala sang may idaso nga kandidato sa pagka-PCL President. Samtang Anay Mayor Luel Arban acquitted sa kaso nga pagpatay sa bana ni Anay Mayor Ligaya Apura sa Banwa sang Lemery. Kagaton man siya karon sa may bahin sa Pasay City bangod may ara sa minor de edad nga nagamaneo sa motorsiklo baw patay ginyo nalasakan sang truck. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 50 minutos makaligad ang last 4 sa aga. Kabombo, ang Bombo Radio Iloilo mahimo mo nga malantaw sa Facebook Live at DYFM Bombo Radio Iloilo o kung i-type mo lang ang Bombo Radio Iloilo Live. Mahimo mo man kami malantaw sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo kag mabatian sa imo nga cellphone paagi sa Bombo Mobile application. Maging-updated ka man sa pinakauli nga mga balita kung ikaw mag-log on sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Gani ka Bombo, i-share mo na ini nga maayong nga balita sa mga Ilonggo kag mga Pilipino dari sa Pilipinas kag sa luwasang pungsod. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 51 minutos makaligad ang last 4 sa aga. Kahapon gina-designate na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Anay Health spokesperson Dr. Maria Rosario Vergeria bilang officer in charge sa Department of Health o kon DOH. Ginpamangkot man kun nga ginpamangkot man kun nga si President BBM nga kun nga na designate as OIC lang instead abi nga mangin secretary for the Department of Health. Tigin pahayag dariya sang press secretary nga si Trixie Cruz Angeles nga ginapilian pa kung sino ang mangin ukon magapungko as secretary sang Department of Health. Pahayag dariya ni Angeles wala man siya sang information kung pila ka mga candidates o kung pila ka mga kandidatong ginapilian o kung ginakonsidera nga magapungko as secretary sang Department of Health. So base sa Memorandum Circular number 1 sang Malacanang, ang designated OICs amoya ang maga-fulfill anay sa responsibilities tubtob sa July 31 o kung tubtob may ara na sang replacement sa appoint. So ginalauman diri nga kung wala pa sang may pilion abing secretary para sa Department of Health, ti ma-extend gid ini ang ining pagpungko as OIC ni Dr. Maria Rosario Vergeria. Pero tinginalantaw pa diri kung ano ya ang matabo during sang among time kay ti medyo speculative pa ang ining paghatag sang designation or ining designation ni Vergeria. Ti nagpasalamat man dari ang natungdan si Dr. Vergeria kay President BBM kag sa mga Filipinos sa paghatag man sa iya sa oportunidad agod nga makaserbe. So nagpasalig dari siya nga magapadayon siya sa pag-communicate sa nagkalain-lain nga mga sektor agod nga ting masiguro nga wala iya sang may mabilin sa pag-attain sang universal healthcare. So nagpanawagan dari or sa statement man gani ginapasalamatan man sang DOH
si President BBM sa pag-appoint kay Vergeire bilang OIC kung sa diin nagpasalig man ini sila nga padayon niya nila nga obrahon ang ila trabaho, ang ila tagsa ka mga responsibilidad sa bahin sang Department of Health. So si Vergeire nga ni nangin face of government's COVID-19 response sa ano ginibala sa paglupok gid sa pandemya sa tong 2020 kung sa diin siya ni nagatubang sa mga miyembro sa media nagahatag sang updates sa mga kaso abi sang COVID-19 kag iban pagid nga mga virus variants diriya sa pungsod naton. So before pa man nga gin-appoint siya as spokesperson sang Department of Health, si Vergeire na ang nagpamuno sa Public Health Services Team sang Department of Health. Last month, siya man ang gindesignate nga magapungko bilang pinuno sa National Vaccination Operations Center. So si Vergeire naging Assistant Secretary of the DOH sa July 2015 under ina sa administration ni the late President Benigno Aquino III. Si President BBM may araya sang or pila na ni manog tatlo na kasimana nga ti wala pa sa gihapon sang secretary ang Department of Health. Bisan pa yang ati nagataas na ang kaso naton sa sa COVID-19 naghalos tanan mga LGUs naton nagataas naman ang mga kaso nila dari sa syudad mangin sa probinsya sang Iloilo nagapadayon nga nagataas ang kaso sang COVID-19. Sa new alert levels naman kay tigin na reconsider dari nagpahayag si Press Secretary Angeles nga wala pa man sang information kung bala magasapol ang Interagency Task Force nga i-reconsider ang restrictions kag alert levels nga ti na-set na yang maga-expire subong adlaw July 15. So iniya ginahulat-hulat man ini sa mga tagsa ka mga local government units kay ti ang basehan dari sang Interagency Task Force ang ining ang hospital utilization rate sang kada lugar or kada LGU, kada syudad kag probinsya agod nga ti malantaw kung bala sulod sila sa alert level 1, alert level 2, alert level 3, 4 o kon 5. So hindi pa ya masiling sang Press Secretary nga si Angeles kung bala kung saan magamit ang Interagency Task Force ti paano na lang ni Abi ang magintayuyo na lang ipadayuno na lang ni isang tagsa ka local government unit ang ilayang alert level halin sang sadtong July 1 kay ti dapat ma-expire na ina subong matapos na ina ang ilang alert level status subong July 15 kay basehan naman ini sang Interagency Task Force kung bala may pagtaas sa kaso sang COVID-19 kag dira madesisyonan kung bala mapabilin i-retain ang alert level 1 o kung pasaka-sakaan sa alert level 2 tub alert level 5. So pwede naman pahayag na rin ni Angeles, actually pwede man nga tihimuon mag-extend lang anay ang mga LGUs sa ilang alert level system pero ti ang IATF amo ginaya ang magadesisyon kag ining IATF gani gin-adopt sang Marcos administration since nga ti iniya una nga gin-create sa tong administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya pungko dari as head sang IATF kung tani amoya ang secretary sang Department of Health. O galing kay tis nasa nasiling ko na wala pa kita sang secretary sa Department of Health kundi officer in charge lamang o kon OIC. So may ara lang ginapilian, may mga contenders na ang Department of Health ginapilian padari kung sino ang magapungko as new secretary sang Department of Health. Kaya kung natawon mo lang madamo-damo man nga mga problema ang salon sang mangin pinuno sa Department of Health kaya magluwas sa COVID-19 may problema pagid kitaya sa dengue kag iban pagid nga mga balatian nga tigina suprer sang mga Filipinos.
Oras sa Bomba Philippines Standard Time, 58 minutos, makaligad ang las 4 sa aga. Sa ilo kita, bangod nga ti kahapon nga adlaw, nagpadulong dariya si Anay Vice President Leni Robredo. Kag subong nga adlaw, July 15, may natala na ini siya nga Thanksgiving activity, gin-organize ang iyayaman nga mga supporters, mga volunteers niya para sa isa ka pagpasalamat man. Si Vice President o kung si Anay Vice President Robredo, sadto anay may ara niya sa ilaya nga Office of the Vice President sang angat buhay kung sa diin may mga programs na dala nga ginahimo kagti ginpadayon niya ina matapos ang iyaman nga termino bilang Vice Presidente. Kaga pagkatapos gati ang natabo nga eleksyon kung sa diin tinapaslawan saya kay President BBM. May ara lamang siya sang 15 million votes. Samtang sa kay President BBM may ara sang 31 million votes. Bangod sini, ginpadayon niya sa Office of the Vice President or ni Anay Vice President Robredo ang ining Angat Buhay program kung sa diin isa na ini siya ka non-government organization nga ginapamunuan sang ni Anay Vice President Robredo. Nakig-partner ini siya sa nagkalailain man nga mga grupo nga tinaglunsyar sa mental health support kag nag-provide sa nutritious meals para man sa eligible nga mga kabataan. So gin-announce diri sa Angat Buhay nga sila nagpirma na sa isa ka Memorandum of Agreement nga may proyekto kung sa diinti iniya nag-respond sa mental health needs sa mga Filipinos bangod sa ortuga abi sa mga natural disasters. So ang ining deal, kaupod ang Angat Buhay, naga-involve iniya sa mental health decompression sessions twice a month para sa mga staff, mga partners, kag mga volunteers sang organization. Nakig-team up man ang Angat Buhay sa Negrense Volunteers for Change Foundation Incorporated sa implementation naman sa home-based 6-month nutrition program para sa mga kabataan. Ang ining program nga ni, may ara ini siya sa katuyuan nga mag-cover sa mga kabataan na edad 5 years old and below nga tiba siling naton undernourished or stunted abi. Sila ni ang igahatagan sa nutritious meal, hatagan sila abi sa kanon o kon utan man dira nga ti makaon nila kaga ini actually manufactured sang NVC Foundation, ginpahayag dariya sang Angat Buhay nga tanan nga ingredients nga ini nga igahatag sa mga kabataan locally produced. So ang ining mga kabataan iga-monitor ini sila at least every 2 months. Kung balati nagtaas-taas ang ilang bugat, ang ilayang timbang. Kag ining duha ka grupo nakaset sila nga magpatigayon man sang pagsinapol para man sa mga parents sa ginikanan kag sa komunidad man tuhoy man sa proper nutrition para sa mga kabataan. Yari bala, pamatian naton si Anay Vice President Leni Robredo. Our partnership with Negros Volunteers for Change for the continuation of our feeding programs. Nag-start tayo niyan dito sa Iloilo, I think 3 years ago, before the pandemic. We have ongoing programs in Cabatuan, we have in Concepcion, I think 4 or 5 other towns. We will be expanding the program, ang partnership with the Negros Volunteers for Change. Pero this time, we want it to be more holistic. Kasi yung sa OVP, yung feeding programs is just feeding program. Pero ngayon, gusto namin na gawin siyang comprehensive na hindi lang mag-uumpisa sa pregnant mothers, saka yung first 1,000 days, but also for school-age children. So, gusto namin baka with GovToto's help, maka-identify ng isang town na could be our pilot. Pero yung tinitingnan na natin dito, pati ililink with the farmers. Tapos we will incentivize parents to be involved. We're looking at many models. May tinitingnan tayong model sa Brazil, saka model din sa Peru. Pero we want to tweak both programs na gawin natin dito. Yung pinaka-problema kasi ng mga bata sa atin, stunting .
So gusto nating hanapin saan ba yung lugar na hindi lang pinakamarami yung stunted children, pero yung LGU bukas to partner para masubukan natin yung programa and pilot it. Kasi kung maging successful siya, we'll do it in many other parts of the country. We're also doing a mental health program. Kahapon din yung pirmahan ng MOA. Napansin kasi namin, while we were doing all the volunteer works during the pandemic, grabe yung need for mental health services. So we're doing a program with Rock Ed Philippines. Ang tawag doon, Project Steady. So it's a comprehensive, parang tawag mental health decompression program. Uumpisahan lang namin with our volunteers, but it will also be comprehensive. Tapos, maraming mga groups of nurses, groups of medical frontliners who volunteered for us during the campaign and who signified their intent to continue our Bayanihan e-Consulta program. So, ngayon, nagsisimula na yung trainings para i-localize yung Bayanihan e-Consulta program. Yung pinaka-intent nito na yung mga walang pambayad ng medical fees, pwedeng online o phone consultation with medical experts. We started this during the pandemic. And ngayon, ilo-localize natin. Gusto sabihin, during the pandemic kasi, masyadong centralized. Merong central group of volunteers. Pag may nangangailangan ng tulong, kinoconnect doon. Pero ngayon, binubuo natin na model, mas local. Ang alam ko, yung mga doctors in Iloilo, nag-start na with the trainings. So hopefully, we'll be able to launch the Iloilo version very, very soon. So maraming nangyayari. We're also doing a program with farmers. In fact, kinukwento ko kay Gov Toto what we started in Camarines Sur already, and which we can replicate all over the Philippines. So yun. Yung pinaka-challenge lang sa amin, ang dami kasing volunteer groups. Ang challenge talaga na mabalikan lahat all at the same time. So we're spending a lot of time doing online planning with the many different groups. Pero pinaka-mahirap talaga yung time limitations. So, humihingi na kami ng tulong sa iba na yung tapos na, kung pwede kaming tulungan na din to duplicate our efforts para we'll be able to reach as many groups in a short period of time. Nabatian si Anay Vice President Leni Robredo. So may ara na yasang actually nagapangayo man sang bulig si former Vice President Leni Robredo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga makatumod man sang isa dari ka lugar dari sa may bahin sang probinsya sang Iloilo kung ano madaabi nga banwa nga ti maka matsak bala kung sa diin niya may ara sang madamo nga mga undernourished nga mga kabataan kagamo na iya ang mangina benepisyaryo man sa ilaya nga programa. Samtang nagpasalamat man diri si Anay Vice President Leni Robredo sa mga supporters niya sa mga Ilonggo nga kung sa diin ti ang balyo gani ang pagkatapos ng eleksyon na ang ara gid sa number 1 priority ganiya nga kadtuan amoya ang Iloilo. O galing medyo na delay lang, it's because man nga ti masako pa sa iyaya nga sa ilaya nga pag-set up sa nga angat buhay. So subong lang siya nakabalik bangod nga tigin na invite man siya sa testimonial dinner naman karon sa gabi ni Anay Senador Franklin Drilon. So may ara karon sa gabi man nga dinner kaupod si Anay Vice President Leni Robredo and also may Thanksgiving activity subong nga aga alas 9:30 sa may Ateneo de Iloilo Gymnasium. Yari ang dugang nga pahayag ni Anay Vice President Leni Robredo. Elections was very difficult. From the start of the campaign, we already know that. But Iloilo has shown na talagang pag kayo nagdesisyon to fight for what you think is right, kahit mahirap, lumalaban talaga kayo. And we truly appreciate it. Maraming firsts dito sa Iloilo. Yung pinaka-first na public rally natin, actually, yun yung nag-start nung trend. Yun yung nag-start ng trend na after the Iloilo rally,
all the other places, gusto na nilang talunin yung ginawa ng Iloilo. So, halimbawa, yung Negros, tatalunan namin yung Iloilo, mas marami kami. Not just Negros, pero a lot of many different groups. Ganun na. Pati yung pagbigay ng tema. So, talagang sobrang salamat. Pinag-uusapan namin ni Gov. Toto kanina how rigorous the campaign was. Kung naalala nyo in Iloilo, yung kampanya namin, hindi lang yung big rally here in the city, pero ang daming mga munisipyong pinuntahan during the day. And I was telling Gov. Toto, the only reason why we were able to do it is that all the mini rallies outside the city, volunteer groups ang nag-asikaso. Kasi kung kami lahat mag-aasikaso, hindi siguro namin kaya. So ako, yung message ko, sobrang salamat. Pero again, yung pinaka-challenge ko lang siguro for everyone na wag nating isipin at natapos yung ating pinaglalaban during the elections. Kasi whether nanalo tayo o natalo tayo, ang dami nating pwedeng gawin. Ang dami nating pwedeng gawin. And actually excited ako to pursue the many different things all the possibilities that we can still do with all of you. Kasi ngayon parang limitless na yung opportunities to partner. So ako, I am so looking forward. This is the first time I'm back after the elections. As I've said, I'm meeting the many different groups tomorrow. Pero I am excited for what is to come. Kasi tingin ko maraming pwedeng gawin dito sa probinsya ninyo. Thank you. Nabatian si Anay Vice President Leni Robredo. Oras sa Bomba Philippines Standard Time, 10 minutos makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig
kag malikawan ang discoloration. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 Standard Time, 14 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sa hindi lamang madugay, Chakiron taang linya ni Bombo Peter John PJB Bayaska. Makuha taman ang detalye sa iyang mga balita kag ang sitwasyon man subong sa may syudad sang Iloilo. Samtang istoryahan tanay samtang pakigangutan ta ang aton nga patrol reporter aton anay istoryahan ang ining tuhoy sa sa dengue vaccine nga kung sa diin sang bahin man abi ni Governor Defensor ginpamangkot taman kung ano balay ang reaksyon bangod nga ti sa bahin sa Department of Health, open sila yang magbuksan liwat or i-review ang ining ang data and also ang benefits sang dengue vaccine. Kagati sa matandaan nato, nagpanawagan magaling pila ka mga health experts sa mga ginikanan nga hindi magkahadlok sa dengue vaccine. Bangod nga ti sang damlag or sang nagliligad nga mga tinuig aton dumduman nga madamo bala sa mga controversies do na natabuna na bala na pilpila na sa mga kontrobersiya ang ining mga maayo nga benepisyo sa dengue vaccine. Kung matandaan, tinanging kontrobersyal ini sa nagligad nga tinuig bangod man sa ginapahayag kamatayon sa pila ka mga kabataan matapos nga tingin tublukan kuno sa nasambit nga bakuna. Pero ti sa pagpakigangot man naton sa isaya ka public health expert kay Dr. Philip Ayan Padilla, aging pahayag niya sining ati wala man dapat sang kakulbaan ang mga ginikanan bangod nga tinag-agi ini nga sa malawig nga pagtuon kag ginagamit man sa madamo nga pungsod magluwas lang gid sa Pilipinas. Ti suno dari kay Padilla, madamo ang nabiktima sang sala nga impormasyon tuhoy sa pagpangbakuna sang dengue vaccine, rason nga ti wala na inigin padayon sa nagligad nga tuig. Oras sa Bomba Philippines Standard Time, just 6 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Chakiron na ang linya naton. Nagkaupod si Bombo Peter John PJB Bayaska. Bombo Pay, come in please. While Bambolensi, ginakalipay dari sang pamilya Arban. Ang particular dari sa tatlo tanan kabaga ulutod nga ginapailan iya sang kaso. Dira sa banwa iya sa Limeri Irilo kag na tigayo ini siya nga nagasulod na sa pito iya katuig ang ginapatigayon siring hearing dira konsulente kang hapon iya nga adlaw July 14. So nagdagdag diri sa nga desisyon ang ining si Judge Rogelio Amador, no, ang presiding judge nga konsulin na desisyon na diri dira sa may Barutak Biho. Ang ining desisyon kadapit sa July 5, 2022, ang ining desisyon diri sa sining mga akusado nga konsidente nangin acquitted ini sila tanan. Ang ining una diri ang na-accuse si Lemuel Arban, amo siya ang SB member man dira sa may banwa iya sang Limere, kag ining si former Mayor Mildred Arban Chavez, kag ining incumbent Vice Mayor Subong, Mayor sang banwa iya sang Vice Mayor banwa sang Libere na si Vice Mayor Luel Arban, kag ining mga masunod nga si Vicente Listano, Roberto Marcelino, Edgar Magno kag si Romy Conde, kag kalkip diri ining si Rini Abico, Ryan Ares, Nonato Domingo, Roger De Los Reyes, kaining si Edgar Buenafe, kag ang nadugang pagidiri sa not guilty si Jeffrey Bangkaya, kaining si Christian Baruro. So not guilty sa kaso sa nga ginapile nga may aras ang criminal case number 2000
146199 kag ining 2014-6200 for murder, kag ang criminal case number 2014-6201 for attempted murder nga kaso, kag ang criminal case number 2014-6202 for frustrated murder, for failure the prosecution to prove their guilt beyond the reasonable doubt, na dagdag kag may ara karon diri nga ginapatigayon diri nga desisyon, ini siya Bombo Lensi. So kung sa maduduman ti amo ni gin pang-akusar tanan sang matinalikdan to nga mga tinuig daw sa nagsulod sa pito na ang ining pito na katuig ini nga natigayon sa nga hearing dira nga kung sa diin sa ginpatigayon to nga una. So may mga pagpatigayon kung sa diin tinangin na guilty ang una dito nga tagsa ka desisyon, kag nakatigayon man iya naka-band ang ining mga natungdan iya nga mga akusado. So amo na isa ka mga bagay kaging kalipay man diri sa nga pamilya Arban nga kung sa diin nakatigaw kita naka-communicate diri kay former mayor Mildred Arban Chavez diri Bombo Lensi. Yari sa bala no sa kabahin sang aton sa mga paghingutan after matapos ang desisyon nga not guilty, ini sila tanan ka muna isang kalipay man nga daw haluson kang hapon daw naglibion ini siya si former mayor Nilin Arban Chavez Bombo Lensi. Yari siya sa atong paghingutan. Salamat sa pasalamatin ako sa mahal nga Diyos nga ang kamatuoran ng ibabaw nga wala kami kahimo kag amo ni subong ang desisyon sa amon nga not guilty kami nga magululutod upod sang 14 ka tawo nga ginakusar sa pagkapatay ni John Apora. So siguro Bombo PGB ang mahambal ko lang sometime nga ginakusar kami, grabe ang amon nga struggle nga ang hibubunot namon nga ang natabuni kay wala man kami kasugo, wala kami inanimo. Kuna ang napatay to si John Apora. So na priso kami mga ako 4 ka bulan, 2 counts of murder, 2 counts of attempted murder, kag 2 counts of frustrated murder. But then siguro ang panahon naghatag sa amon kag balaan sang tanan, especially si Judge ginhimo ka mahal nga Dios nga kami wala kami kahimo sa itong pagpatay kay John Apora. So nakagawa kami, nakapiyansa kami kay ti sa salayi siguro Bombo PGB nga kung ang ebidensya is weak siguro makapiyansa man maskin ano kadako ang gina-file sa imo nga kaso. Oo. So daw pila ka tuig ni former mayor Nilin Arban Chavez nga daw gin pakigbato yun yung kaso? So siguro mga nag-last for 7 years Bombo PGB. Oo. So amo na kang subong lang apit sa 14 nag-abot ng desisyon. Oo, nag-abot sa amin ang desisyon. Pero do may iban nga na guilty sa diin to sa nabilong nga mga tawo to nga na guilty to. Former mayor Nilin Chavez. Wala ko tuya kabalo, actually wala ko tuya kabalo Bombo PGB. Kay adto nga mga tawo ginangot lang to sa amon. Daging tagpi lang kunan kami kakaso. Bot siningon hindi to ya personal nga kilala nyo or may direct nga contact mo or communication former mayor? Oo. Wala gid Bombo PGB kay tiara sa ilang nga mga affidavit. Pero execute man sila sang ilang affidavit nga wala sila kakilala sa amon. Pero sa ulihin ani na establish abi kung sinugid ang prime suspect nga naghimo abi to. Ati amo na nasa siguro ang sa guilty guro tana Bombo PGB nilang gid ako nakaano sang istorya nga na kay ti nagwa na ang Desisyon. ang judgment, ang desisyon nga muna sila iya ang naikuan. I see. Anong sarang mo mahimo abi nga mapalabot sa imo pamilya kag sa 14 nga ni tanan nga mga naakwit ni kag imo direkta gid sa utod sa duwa nimo ka mautod former mayor na Nilin Chavez? Siling ko una-una sa ikaduha ko kag ginhambal salamat ako sa mahal nga Dios. Sa mga tawo nga sa likod kunya nga nakaluwas kami sa problema, especially abi sa abogado namon. Kay former delete ang Ed Bilyuga, si Attorney Eugene Original, si Attorney
tudusyo nga salamat gid sang tanan-tanan nga pag serbisyo nila sang ilang mga effort. Kag ang mahambal ko lang sa amon abi nga magululutod sa amon nga upod nga ginakusar siling ko normal lang nga gin akusar kita kay ti kita ang ginhanan pero siling ko ang kamaturan nagpangibabaw normal lang na siguro sa part ni Tita Gingging nga pangitaong naman ang hustisya sa iya nga bana. So sa amon nga mga utod, ang duwa ko ka utod, kag sa tanan, so salamat nga nag-ilupdan kita na ano naton, na bato naton ang hustisya nga wala kita kahimo. Salamat kita sa mahal Dios kag pangamuyo kag mag-move on na kami sa amon nga pagpakabuhi. So isa man siguro ka faktor nga ang imo nga political career former mayor Ninin Arban Chavez daw na piktuhan gid no sa amon nga kaso-kaso no. Kamo nga pamilya abi. Pero siguro Bumbo PGB makaambal ako nga ang pagpalangga sang limirinhon sa amon nga pamilya ara paghapon kay ti Noy Luel nagdaog man bilang vice mayor. Alang isa ko kakulang nagdaog pagid bilang SB member man. So pasalamat kami sa pumuluyo sang banwa sa Primary nga gintagaan pagid nila kami tsansa. Kag ang siling ko gyud ang pinaka importante sa kabuhi namon nga nasalbar kami sa among nga problema Bumbo PGB. Sa imo personal former mayor Ninin Arban Chavez anong plano nimo sa karon? So ti sa subong siguro Bumbo PGB ang akon iya nga kabuhi is private life. Wala ako nga nag-interest sa politika, gusto ko mapahimunong ko anay. Ako sa matinong pagpangabuhi anay subong. Pero hindi lang ako magsiling patapos sa politika. Mabalaan lang ng panahon lang ang makahambal Bumbo PGB. Pero ang bulig sa mga bilog nga Tagalimere ara gihapon ano? Ara gihapon Bumbo PGB, hindi ginaya madula sa amon nga tagipusoon nga mga arban. Rest Walti si former mayor Ninin Arban Chavez Bongbong Lansi. Ang finding, ang dugang diri nga nagkaragelti na establishment naton diri kundi sino, na kung sa dugang diri sa desisyon na finding the accused Mario Cabarubias, amri siya man nagpilid guilty. Mario Cabarubias, Francisco Balomi Jr., kag ang ining si Berhel Ferrell, guilty. Beyond reasonable doubt with criminal case number 2014-6199, kag ang 62004 murder kag ang may penalty nga reclusion perpetua ini sila nga tatlo. So may ara pagid sa nga dugang nga mga penalty sa civil indemnity kag ang dugang pagid diri nga 75,000 nga moral damages ang nadugang diri sa sining tatlo tanan Bombo Lansi. Kag sa isa ka desisyon pagid diri sa tatlo, so may ara sinisang minimum of 18 years of reclusion perpetua kag ang tabo diri 12 years as minimum of 18 years ang reclusion perpetua, tapos may duga pagid nga amount ka 50,000 pesos kag moral damages pagid nga nagadangat man diri sa 50,000 pesos. So sa isa pagid diri ka desisyon may ara sang penalty nga sa attempted murder nga kaso 6 years as minimum of 10 years. Diri Bombo Lansi. Angot diri sa sining pagkapatay kay Jan Apura, diri kag sa isa pagid nga kaupod nga bala nga nag patay man nga si certain Lope diri Bombo Rodel. Amo ni si Jan Apura amo tong napatay kag ning upod na si Rodel Lope ang atong duwatan ng managkalamatay dara sa may madunduman naton dara sa may bahin iya sang banwa iya sang Limere Iloilo. So subong sa pinakalites no na tigayon ng madagdagang desisyon kag sa 14 tanan to kumakusado kag sining tatlo sa mga pamilya Arban. So sa nasiling tanan acquitted kag tatlo diri anang gina-plead guilty diri sa sining desisyon kang hapon ni Judge Amador Bombo Lansi. Sige. Walti madaloto nga report liwat para sa Bombo Report sa first edition. Inigalaman sa Bombo PGB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!
Madamo gi nga salamat Bombo Peter John PJB Bayasca. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 28 minutos makaligad ang 5 sa aga. Sa hindi lang mamadugay siya karon ta ang linya sa Pasig City Police Station bangod nga ti miara toya sang isa ka minor de edad baw. Patay giniho matapos nga ti malasakan sang truck sa may barangay Hines Viejo. Ti ang driver pa niya sang truck baw nagpalagyo pagidya. Tinatawon ta ibaloon tayo ang update kung balati natigayo na ni mga madakpan bala sa mga kapulisan naton kung ano yung kaso ang mahimo nga mapasaka sa suspetsado o kon sa driver sang truck. Kay tinagamaneho ininadaan ang ining minor de edad sang iya mga motorsiklo ang ining 17 years old nga lalaki matapos nga ti na nabungguan na sugatan niya ni ang ining truck kag nalasakan gid siya sang truck patay ang ining 17 years old nga minor de edad. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 29 minutos makaligad ang 5 sa aga. Oy subong nga adlaw Hulyo 15 the Melodics Band ang magalingaw sa imo paagi sa variety of pop songs sa duha ka oras nga musical show sa Thank God It's Payday. Umpisa inayala sa isa gabi. Samtang buwas nga adlaw, July 16, ang concert at the plaza, ang imong paborito nga weekend musical entertainment will rock your evening. Umpisa alas sa isa gabi sa duhaman ka oras nga musical parade featuring your favorite rock songs together with Iloilo's best rock band, ang The Binhe Band. Sa sining event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs are up for raffle to all the patrons. Samtang sa Domingo naman nga adlaw, Hulyo 17, bukas ang ganhaan sa nga Latolda sa tanan nga mag-a-attend sa regular Sunday Mass las 11 inaya sa aga kag kadungan sa Eucharistic celebration. Pangamuyuan ta nga mangin mabakod kita sa aton nga pagtuo sa Ginoo sa pag-atubang naton sang mga nagakatabo nga mga uncertainty sa aton nga kabuhi. Plazuela de Iloilo together with you as the world exits the COVID-19 era and building a better and a peaceful world. Samtang para naman niya sa imo nga hilway nga pagpamalaklon bangod sa iya open air setting kagabilang source ang imo nga pagkaon sa tama lang gid kakasarangan nga presyo. Bisitahi lang ang The Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung nagapanindahan ikaw sang meat products, kaangay sang isda, sang baboy, sang manok, kag iban pagid, bisitahi lang ang The Farmers Bazaar sa lower level parking area sang Plazuela 2. Bisitahi man ang upper level parking area sang Farmers Bazaar para sa imo kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas, kag iban pagid. Mayan naman sa hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking areas agod mangin mahapos para sa imo nga makalabot sa upper level parking area. Ang Farmers Bazaar ginatukod sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga makahatag sa imo sang safe nga marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon man kita nga makahatag sa imo sang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 32 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Check ron tanang linya sa aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Naka-mute siguro. Sige, balik-balikan talang ang Bombo Radio Bacolod. Check ron taliwat, Bombo Mel. Welcome and good morning, Bacolod. Gid, kag maayong aga sa imo, Bombolinsi. Kamustang sulod ko? Okay na gid, Bomboan. Kabalo ka, Bombolinsi. Do hindi ko maintindihan ang sitwasyon sa amon Dres Bacolod. Kaya do kainit sang sitwasyon nga nagresulta sa damo dre may singgitanay, may sumbaganay sa dalan ni Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Nagulon ulan man dre sa amon. Una, nag-viral ining isa ka traffic enforcer diri sa amon sa syudad sa Bacolod natabo ni sang Miyerkules. Nag-viral gid ni kahapon ang iya nga video sang gin-upload ni siya sa social media. Kay nagsaway siya sa driver diri sa intersection diri sa BS Aquino Drive, no, diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Tigaling ang problem, nagasaway siya pero kasinggit siya kag nagatudlo-tudlo. Di syempre ang driver upod niya iya asawa. Ang asawa, kay mo dibla mo ng sitwasyon, may mga driver yang ang asawa gaupod gid na biyahe, Bombolinsi mo gabulig sa ilang asawa.
Nag-video ang asawa kay syempre ginasinggitan iya bana sa video na nga kuha tapos why bala naglibot matos biyak ang traffic enforcer kas ang asawa singggitan niya nga hindi mag-intra amo ni. Subong kahapon ginpatawag na siya sa head ang ining traffic enforcer sa Bacolod Traffic Authority Office kag sa buwas subong nga adlaw ang committee chair naman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod Siyudad sa Bacolod ang mapatawag naman sining traffic enforcer agud hibaluon kung ano natabo susnano man niya bombolinsi nga kahapon pagid driver versus driver na naman sa tupang sang SM no mall diri sa Amon sa may syudad sa Bacolod nagdulog ni sila yang duwang ilang jeep team syempre may nagatinanaw man lalabay man may naka-video ano man yung isa ka driver ya bombolinsi nakaluko blas dalom tapos ang isa namang driver aridis babokong bira-birahan sumbag sa ulo ning isa ka driver susunod hindi man katindog ang isa ya kag nagaduyog-duyog wala man ano man yung sitwasyon diri sa amon nga do nagainulan man pero do ka dasig mag-init sang sang ulo sa mga tao sa dalan especially ni mga drivers man resulta sa mataas nga presyo sang gatong. Anyway, amo nang sila natabo diri sa amo ng mga duha ka mga videos ni nga naga-viral subong bombolinsi Bombo Radio Western Visayas sa social media. Kabalo ka naman bombolinsi kada mo niya dayon nga ma-capture na dayon niya sa social media kag sa dugang panamon diri nga balita ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez nga nidadamo di mga spaghetti wires na bala kung tawgon na daga binuron ining mga wires ni bala sa babaw sa mga dalanon bla bombolinse Bombo Radio Western Visayas so masugod na niya ang Task Force on Spaghetti Wires sa diri sa among syudad sa Bacolod sa implementation pagpangkakas sining mga kable sa kuryente sa Sabado iya nga adlaw. Kag sa dugang panamon diri iya nga balita diri sa may probinsya man sang Negros Occidental isa naman ka high value individual ang nadakpan sa drug buy-bust operation sang Bago City Police Station. 1.8 million nga balor ni sang suspected shabu ang nakumpiskar sa drug buy-bust operation sa ginpatigayon sang Bago City Police Station sa Mati Street, Purok Bilaho, Barangay Poblasyon, Bago City, Negros Occidental. No? Sa interview kanina mo diri sa kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sa Bago City Police Station, ginkilala ang subject person kay Rex Kilong alias Pidik, 42 anyos, single kag residente sa Barangay 35, Syudad sa Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombolinsi. Maayong agaman, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita syudad sa Rojas, kag bugos nga probinsya sa Capiz. Ang ining padayon gani kadamo na sa mga persona diri nga sa subong first offense pamalang reprimand pa lang sini mga nagasuksok bala sang face mask amon sa Capiz ti damo na sa mga napangsita diri ang amon nga mga kapulisan kay man sa ikaduha nila nga pagpakasala nga hindi pagsuksok sang face mask diri sa Capiz ay bayad sila 1,000 ka pesos kag 3 ka adlaw nga pagkapreso depende na sa mga desisyon sang korte. So ginpakigangutan namon diri nga amon mga kapulisan ini gani ginahimo nila bangod nga pagpanginlaman sa nagataas nga kaso sang COVID-19 sa aton nga pungsod kag diri man sa probinsya sang Capiz. Sa dugang nga mga balita, nagsabat diri ang tagdumalahan sang Capiz First Engineering District sang DPWH. Kung sa diin, nagligad to nga gabi Bombo Radio Western Visayas sa may bahin sang Barangay Lawaan, Rojas City. May isa ka motorista, 19 anyos nga lalaki, ang nahulog sa manhole or sa ginakutkot dira nga buho nga proyekto gani sang DPWH.
na way man siya nadala sa pagkahulog pero iyang motorsiklo ay naglangoy-langoy nagulga-ulan-ulan pangadaan di kun hapon naglangoy-langoy dito sa buho nga nabutangan sang tubig. Kag maswerte man nga wise gani didto madala sa pagkahulog sa amo nga buho. Susunod diri sa Capiz First Engineering District sa DPWH with Engineer Julius Abella nga padayon ng ila subong nga mga proyekto kadamo gani isang ila mga proyekto subong nga talapuson sa subong nga tuig kag medyo na delay gid man panggin panginiwala sini nga wise ang may na butang nga early warning devices sa amo nga lugar. Sa pagamatuod gani ti kompleto sila kag bastante sunod diri sa mga early warning devices agud nga hindi mabutang sa peligro ang kabuhi sa mga motorista sa mga ginapang-construct nila nga mga karsadahon. Damo man dabi diri no sa amon nga mga mayor nga karsada sa Rojas sa Capiz ang gina-construct. Kag sa amon diri dugang nga mga balita sa amon nga police report masubo-subo gid kay may isa ka 21 anyos nga lalaki ka nagigad nga adlaw ang nag-utas sang iyang kaugalingon nga kabuhi kay man ginatudlo diri nga rason ang kapaslawan sa paghigugma. Ginapahayag nga suno sa amay sa hindi napaghingadlan nga persona nga taga isa ka barangay dito sa Banwas ang Pontevedra nga nakitaan sa cellphone sang soltero ang ginapahayag ginbulagan siya sang iya nga nobya. Amo lang ini so far ang mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sing Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madamo gi nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on ka good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, Isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginbuksan na sa Bureau of Fire Protection o na BFP ang ila sini nga dugang nga fire substation dito sa may bahin sang Barangay Balabag sa Isla sang Boracay. Ini kasunod man sang ginpatigayon nga Fire Safety Convention sa Isla sang Boracay nga gintambungan sang mga regional directors sang nagkalinlain nga rehiyon sa aton nga pungsod Pilipinas. Ini nahamtang sa may bahin sang isa ka mall kung sa diin makabig sigon nga strategic ang location bangod diri halos kaabuan or kalabanan nagatukod ang ini nga mga malagpuan nga mga establishmento kag mga negosyo. Di dugang man diri sa Isla sang Boracay man sa gihapon ginpabugal man sang hepe sang Malay Municipal Police Station ang inibala nga sa sulod lang sang duha ka simana damo sila na aresto nga mga wanted person kag mga persona nga nagalabag sa anti-illegal gambling. Tigid pabugal to ni Police Lieutenant Don Dexe de Dios, Chief of Police sang Malay Municipal Police Station, ang ila sining nga accomplishment sa nagkalain-lain nga operation nga ginpatigayon sa bilog nga banwa sang Malay kag kay upod na dira ang Isla sang Boracay. Diri sa campaign against illegal gambling nakaaresto sila sang 3 ka persona nga nagbayular sa Presidential Decree 1602 in relation to Republic Act 9287 on illegal gambling sa baybahin sang Barangay Manok-Manok sa Isla sang Boracay sang nagligad nga Hulyo 11. Sa ginkandakman nga anti-illegal gambling operation na aresto ining mga persona nga sanday Alvin Helito, Yankee Alquino, kag residente sang nasambitan nga lugar, Darly Fabunan, kag residente ini sang Sibuyan San Fernando Romblon, kag Sinida Garcia Resulta, kag ini residente man sang Banwasang Ibahaya. Caught in the act ini nga 3 nga nagahampang sang tong-its. Kag kasunod man dira
sa campaign man against sa wanted person, 6 ka mga individual ang naaresto sa Malaya Municipal Police Station sa nagkalain-lain man nga manhunt operation nga ginpangunahan ni Police Lieutenant Conrado Espino Jr. Ini siya ang Chief Intel. Sang July 14 kagapon naaresto sa may bahin sang Barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay ang isa ka akusado nga babayi nga may kaso nga qualified theft nga may piyansa nga 40,000 pesos. Sang July 11, duha man ka akusado ang naaresto sa may Banwa sang Malay nga may violation man of Section 78 of Presidential Decree 705 nga may piyansa man nga 36,000 kada isa. Sang July 7, isa ka akusado man ang naaresto sa may bahin sang Barangay Manok-Manok man sa Banwa sang Malay sa pagbayular sang Section 2 of Republic Act 9262 nga may piyansa man nga 72,000 pesos. Sang July 5, isa man ka akusado pagid ang naaresto samtang nagaproseso sang iya sini nga police clearance sa may bahin sang Malay headquarters, Malay Municipal Police Station headquarters sa may bahin man sang Barangay Manok-Manok sa gihapon sa Banwa sang Malay. Ini siya may kaso man nga qualified trespass to dwelling with bail nga may arasang 2,000 pesos. Sang July 1, isa man ka foreign national ang naaresto sa may bahin sang Barangay Balabag sa Banwa sang Malay nga may ara man nga violation of Section 266 of National Revenue Code nga may piyansa man nga 12,000 pesos. Ini nga mga arestado na turnover naman sa natungdan nga Korte Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa iban pang balita man diri sa amon ang isa man bala ka contributor sang Social Security System o kon SSST reklamo diri sa amon sa Bombo Radio Kalibo matapos nga madiskubrihan niya nga may iban nga tawo nga nagloan sa iya sini nga SSS. Kay sudoto sa tagreklamo nga si Elner Solina, ga plano tani ini siya nga magloan sa iya sini nga SSS apang nakibot lamang siya nga hindi niya ma-access ang iya sini nga account kag didto nga nadiskobrehan nga may nagloan gali sang salary loan kag calamity loan sang nagtaliwan nga Abril 8 kag 9. Diri nagpadumduman ang amon SSS Aklan nga pwede gid nga ma-access kag ma-monitor sang mga contributor ang ila sini nga account kung ayan tama bala kag nagabayad ang ila sini nga employer sang sakto nga oras sang ila sini nga SSS kag ma-monitor nila ang ila sini nga kaparaw sina ko mga loan kag kung pila na ang ila sini nga pwede nga ma-avail. Ako na ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Nagbalik sa Iloilo si former Vice President Leni Robredo kahapon nga adlaw. Agod nga ti pasalamatan man ang mga Ilonggo nga nagbuligya sa iya sa presidential race. So subong nga adlaw July 15 natala na ini siya nga padulong diri man sa may Ateneo de Iloilo Gymnasium subong nga aga para sa isa ka Thanksgiving activity nga gina-organize man sang iya nga mga volunteers. Kag pagkagabi may ara sang testimonial dinner kaupod man si Anay Senator Franklin Drilon. Sa iban pa namon dari nga mga balita nagpasalamat man dari si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa Marcos administration bangod nga tinalakip ya ang Iloilo Capiz Aklan Expressway sa lista sang Priority Public-Private Partnership o kon PPP projects nga ipatuman sang DPWH sa idalo man sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang iniyang expressway actually nalakip ini sa vision sang Iloilo Provincial Government kag sa pagkamatuod lakip man iniya sa iyaging kampanya sa handom nga mahatagan sang connectivity ang mga probinsya sa Panay. Sa iban pa namon dari nga mga balita, posible nga mangin face-to-face na ang selebrasyon sa dinagyang festival
sa masunod nga tuig sa tuig 2023. Tiyang pahayag dariya ni Mayor Jerry Trias, nag-umpisa na sa pagsapol ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kunang IFFI agod nga tihambalan ang mga plano sa tuyo nga himuon nga in person ang mga aktibidad sa sini nga religious kag cultural event. Sa iban pa namon nga mga balita tigintumo diri sa Public Safety and Transportation Management Office o kon sa PSTMO nga ang dalan diri sa may GM Basa sa may Iloilo City proper kun sa diin sa lawayon gidman ang ini mga motorista kag masami nga naga illegal park tidra sa inyo sa may Bacolod Bomboan may mga salawayon mandara nga naga illegal park sa kilid sang dalan. Ti amugid ni Subong Bombolinsi ang ginaogtasan Mayo na ganis ang tinalikdan mo adlaw nag-deploy kundi bago amon administrasyon. Syempre bago naman ang mga nagtrabaho amo na especially do nagkapangadan do ay pa man sila sang i-hire gid nga mga mga casual employees. So the other day lang to nagpang-deploy para magpangsaway bala kay kadamo-damo balik naman ang problem actually nagsugod gid sang before sang election after sang election hasta subong pareho gid ta Bombolinsi pero pamangkot ko may mga sumbaganay man da sa inyo sa mga drivers may mga traffic enforcer man nga nagapit paninggit nga do kadasig bla mairitar kag mag-init ang ulo Bombolinsi. Wala diya samon sa syudad pero sa probinsya sa may Dumangas Bomboan timi ara to ya sang sinuya ay sa mga tricycle drivers dito. Digi na imbestigaran pa na subong sa Dumangas LGU ang ining mga reklamo man dito sa may bahin sang Dumangas Port. Di ang inibalang mga naga-illegal park ya Bomboan, Bombo Radio Western Visayas. Ang kun kaisa ang problema dari di man ang LGU mo ang mga pumuluyo man common sense na lang ko tani nga ti may signage man nga hindi pwede ka parking iban ga parking sa gyapon di mo na yang nagagutok ang dalan bangod sa sini nga mga salakyan nga todo yang pagparking sa kilid naga-obstruct ti may traffic enforcer man pero ambot nagapanago guro ni sila ya budlay bala sa tawo nga bisan may ihibalo bisan may alam nagapamango-mango na lang Bomborita. Insakto gid Bombolinsi kay mano diri ugtas man inaasang pila ka mga motorista or mga bala nakaintindi sang ginatawag nga layi sa trapiko. Mao diri sa Rojas City matuod mabisita gurod kamo diri. Mahambal guro kamo ay amo na gali diri sa Rojas City. Ang mga agyan nyo diri sa Rojas Avenue, 4 lanes na da or 2 lanes na da pero ang isa daw masakop na yan sa mga salakyan sa kilid sang karsada ang nagaparka kag diri sa mga Burgos Talipapa do hindi kanang kaisam do ikaw na yan nahuya nga mag-agi nga motorista sa mga nagapark dira nga mga sari-sari lang mga salakyan mga motor nga nagabaligya dira mga vendors nagagutok sa kilid sang karsada ambot sining mayal kay dudugay na siniya nga problema diri sa syudad Bombolinsi. Ti kun matabo ibasol naman na sa LGU nga ti ang kapaltahan man kung kaisa kag wala sang disiplina amo ni ang iban nga mga motorista. Ti siguro isla na lang na iyang signage sa hiligaynon diri sa amon kay basibla hindi pa gid sila kahangop sang no parking nga Ingles. Ti bisan grade 1 gani kabalo gani araw pa sa mga may edad na ti iban diri mga kabalan gid naton Bombo April. Tama ka Bombolinsi kay man ang iban pagani nga nagapark sa mga amuna ang mga dikotse di man naton mahambal nga why ini sila sa mga tinun-an kaya naka-afford gani sila magbakal sang kotse pero hindi sila maka-afford mag-study sang ini ba lang mga signages kay ti kung kisa abi Bombolinsi ang mga sign lang dira mga drawing or signage gid ba lang nga why sang ini nga nakasulat hindi makaintindi ang ini nga mga nakakotse gali kung kisa sila gid ni ang nagapanguna sa pag-illegal parking kag diri sa amon kisa syempre may dalan pa kadto sa simbahan patabok sa plaza ini ba lang nga mga pedestrian lane kag PWD lane didto gid nagasutsot ang ini nga mga nakakotse nga nagakadto man gani sa simbahan Bombolinsi. Ti kabay pa nga may ara naman sa patigayonon nga road clearing operations dara sa inyo. Kay dari sa amon may road clearing operations 3.0 naman kami di pero pagkatapos ini balik naman ang obstruction sa dalan pati lang ko.
Sige lang alang na gid ang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo sa liwat. Ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang,
Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane. Sa view sa morning edition sa karon nga adlaw sang Biyernes petsa 15 sa bulan sang Hulyo 2022 sa aton mga headlines. Sa top story of the day, Vice President kag Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio nagpanindugan nga badayon ang full implementation sang face-to-face classes. Apisar sang pila ka panawagan nga hindi pagdayonon ini. Sa balita lokal, celebrasyon sang Dinagyang Festival 2023, posible nga mangin face-to-face. Sa balita nasyonal, pila ka mga senador ginabi-abi ang pag-designate kay Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang OIC sang DOH. Sa balita international, World Health Organization magasapol agud hambalan kung bala makabi nga global health emergency ang monkeypox outbreak. Balita sa negosyo, request sa mga manufacturers nga magpasaka sang suggested retail price sa tinapay, canned meat kag iban pa nga mga items sa padayon pa nga ginatunan sang DTI. Sa balita sa hinampang, PBA player nga si Paul Desiderio nagparindugan nga wala sinigin sakit ang iya anay partner. Balita sa entertainment, 3 ka mga kandidata sa Miss Earth Philippines gin-disqualify sa kadlawan test ang announcement sang top 20 nga mga finalists bangod sang height requirement. Sa ikaayong lawas, lisos ang kamatis makapanami sang supat. Samtang sa balita espesyal, concert ginapatigayon sa idalom sang tubig. Paano bala ini kag sa diin? Bantayan. Kami Banwa ang inyo mga newscasters. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Donny Digala. Sa top story, ginpanindugan ni Vice President kag Department of Education o Deputy Secretary Sara Duterte Carpio nga final na ang pagbukas ng klase sa Agosto 22 sa piyag sang panawagan sa pila ka mga manunudlo nga suspenderon anay ini. Suno sa Vice Presidente, aprobado na ini ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag napagwa na ang Department Order No. 34. Nagpasalig man si Duterte Carpio nga hatagan niya sang pagtamod ang panawagan nga hindi anay pagipatuman ang full face-to-face classes. Ilabi na ang panawagan sang Teachers Dignity Coalition agod nga mahatagan sang tiyo na mga manunudlo kag mga estudyante nga makahanda. Dugang paniya mahimo man sa gihapon nga mapatuman ang kombinasyon sang face-to-face classes kag distance learning nga humalin Agosto tub Oktubre 31. Ang full face-to-face classes ang magasugod naman sa Nobyembre 2. Pahayag pa sang Vice Presidente, safe na nga magbukas ang mga eskwelahan bangod ang publiko ang naanad na sa pagsunod sang health protocols kag ang COVID-19 na vaccine kag bulong ang available na. Opo, tuloy na po tayo. Napresenta na po ito.
doon sa unang-unang cabinet meeting natin. Ito po yung pinakaunang tinanong ng ating Pangulo sa Department of Education. Nag-present na po kami, nag-cite po kami ng mga research papers to support our position na magsimula tayo mag-transition to 5 days in-person classes. And na-release na po natin ang guide for school year 2022 to 2023, our Department Order 34. Nagpaalam po kami sa Pangulo noong nag-present po kami noong unang cabinet meeting na ang amin pong department order applies regardless kung ano ang alert level ng isang lugar. And nakalagay din po yon sa ating department order. Meron muna tayong transition period and the Department of Education and of course the President is open na i-discuss yung mga ganyan beyond October 31. But sa ngayon, this is what was approved by the President. They have 3 options. And then we transition to 5 days in-person classes by November. Si Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte Carpio. Sa kaangot pa nga balita, hindi mandatory ang vaccination sa pagbukas ng face-to-face classes. Sino kay Vice President kag Department of Education kag DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, wala dapat sang discrimination para sa mga hindi bakunado nga mga estudyante, bagod niya hindi man mandatory ang vaccination sa pungsod. Dugang pa niya, wala sang problema kung ang mga kabataan ang nag-oopdanay sa mga eskwelahan, ilabi pa nga kunyara na sila sa gwa sa nga eskwelahan na hindi man malikawan nga mag-inopdanay ang mga ini. Magluwas nga hindi mandatory ang pagbakuna, wala man sa requirement kung pila ka mga estudyante ang dugang o kundungan nga magatuon sa isa ka hulota kag ang physical distancing ang ipatuman kung kinahanglan. Ang kakulang sang hulota ang madugay na nga problema sang pungsod. Bagod sini, nagpasalig ang Vice Presidente nga magatukod ang gobyerno sang dugang nga mga hulota. Noon po, nung simula ng pandemic, kung makita ninyo, ang difference sa ngayon is that mas madali na po and accepted na sa mga tao na magsuot ng mask. And alam na po nila yung basic health protocols. Memorize na po natin lahat dahil 2 years po inulit-ulit sa atin ang mga basic health protocols. Pangalawa po, ngayon ay may bakuna na. And in fact, ang dami ng supply ng bakuna na lagi tayong nananawagan sa ating mga kababayan na magpabakuna na sila. And yung mga naka 2 doses na ay kunin din nila yung kanilang booster dose. And pangatlo, there is the availability of gamot sa COVID-19. There is Molnupiravir. So yan po yung kaibahan ng pandemic which started in 2020 at ngayon na nandito tayo sa July 2022. So wala na po tayong aantayin with regard to this pandemic dahil ang sinabi po ng mga public health experts noon, we need a vaccine. The vaccine is already here. Ang sabi po nila, we need the gamot. The medicine is already here. Siguro ang susunod na lang dyan is yun talagang over-the-counter na gamot for COVID-19, which can come later siguro. Si Vice President Sara Duterte Carpio. 6 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa agadugang pang mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors
Plus ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana. 7 minutos na nakaligad sa atak ng alasay sa aga pabalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa balita lokal, posible nga mangin face-to-face na ang selebrasyon sang Dinagyang Festival sa 2023. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jared Reñas, yagin pahayag nga nagaumpisa na sa pagsapol ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated agod hambala na mga plano sa tuyo nga himuon nga in person ang mga aktibidad sa sininga religious kag cultural event. Sunod sa alkalde, amat-amat naman nga nagabalik ang syudad sa normal, lakip ng pagbalik sang face-to-face classes kag pagbalik trabaho sa mga tawo kag posible nga ibalik naman ang dako nga festival nga ginabantayan sa mga Ilonggo kada Enero. Matandaan nga duwa na katuig nga nangin digital ang dinagyang o kung ginagamit ang virtual platform bangod sa COVID-19 pandemic. Pre-recorded ang kalabanan ng aktibidad kag pre-tape naman pati ang mga performances sa mga tribo. Apisar virtual agin pabugal sang Iloilo City Government agin kilala ini nga selebrasyon bilang best tourism practice sa Pilipinas sa tunggal sang COVID-19 pandemic. Ginapreparahan kay matamat na gid man balik sa normal. Ang aton Iloilo Festivals Foundation Incorporated nagmeeting na sang nagligad nga Martes nga adlaw and nagtambong na ni ako parang sa ilang meeting sugod na ang ila pag preparar para sa possible nga face to face nga dinagyang sa 2023. Among others ginapreparahan man to nila ang Bike Festival sa katapusan sang bulan kag ginaistoryahan naman nila ang Parao Regatta. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa iban pa nga balita lokal, nagbalik sa Iloilo si former Vice President Attorney Leni Robredo agud pa salamatan ng mga Ilonggo nga nagbulig sa iya sa presidential race. Sunod kay Robredo pagkatapos ng eleksyon, Iloilo kontani ang una niya katuan bangod diri man una nga ginpatigay ng iya People's Campaign kung sa diin linibo ang nagtambong. Na-delayed jutay sunod sa natungdan bagod nagtutok pa ang iya nga team sa paglunsyar sang Angat Buhay program. Apisal naluto sini sa pagka-presidente, magatambong ini sa Thanksgiving party upod ang mga volunteers sa Iloilo subong adlaw. Makaupod man sini sa testimonial dinner si Anay Ilonggo Senator Franklin Drilon nga nagretiro naman sa politika. Dito ako sa Iloilo City para magpasalamat sa inyo sa lahat pong tulong nyo during the campaign. Hindi lang po dahil nanalo ako dito sa inyo. Alam ko po kung gaano kahirap yung nakaraang eleksyon, pero despite the difficulties, andyan kayo at dumamay talaga. I only have very, very happy memories of our campaigns here in Iloilo. So, salamat po talaga sa inyo. Sana po makita ko kayo in person. Ngayong andito ako, pero for everyone na hindi ko makikita during my stay here, I hope maramdaman nyo po how grateful I am for your support. Maraming salamat. Nabatian si former Vice President Attorney Leni Robredo. Nagpasalamat si Iloilo Governor Arthur Defensora Jr. bangod nalakip ang Iloilo Capi sa Klana Expressway sa listahan sa mga priority projects sa Public-Private Partnership nga ipatuman sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa idalom sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Defensor, yagin pahayag nga lakip ini sa mga vision sang Iloilo Provincial Government kag sa pagkamatuod lakip man ini sa iya nga ginkampanya sa handom nga matagan sang connectivity ang mga probinsya sa Panay. Kung matuman ini nga proyekto sunod sa gobernador, mangin mas madasig ang travel time o kung pagbiyahe sa mga tawo padulong sa ilang destinasyon. Sa subong wala pa sang nahingadlan nga major player para sa among nga PPP project kag wala pa man na determinar ang kabilogan nga budget nga kinahanglanon para sa among nga expressway. Expressway has been in our regional plan. Isa na sa kampanya ko. It's one of our visions in the province. We need an expressway that will connect our ports, will connect the whole of Panay. Just like the North Luzon Expressway, the South Luzon Expressway. We need that. Salamat. We can take concrete steps, and we will take concrete steps
so that we can realize an expressway. Kaya ang unang connectivity naman, so kung anong connectivity sa probinsya lang tao insofar as the province is concerned. Well, we have the circumferential road 1, which is near the city, sa boundaries ng city and province. We have C2, C3, and C4. Then, what we are doing right now, kita, muna ginasibilan natin ukot sa aton nga PPDO and aton nga mga department. Kung paano natin na i-develop ang fundamentals natin. 4 things, dalan, kuryente, internet connectivity, kag tubig. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Gintumod sang Public Safety and Transportation Management Office o kung PST mo ang dalan JM Basa sa Iloilo City proper kung sa diin sa lawayon gidman ng mga motorista kag masami nga naga-illegal park. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Acunlo, head sang PSTMO, iyagin pahayag nga masami nga may ginaisyuhan sang ticket diri nga lugar bangod lakip ini sa mga masako nga dalan sa syudad kung sa din hugot nga ginadomilian ang pagparka apang ang nagakatabo suno kay Kunlo ginapahalin lang sa mga driver ang traffic enforcers kag magbalik naman liwat sa pagpark bisan sa kilid pa sang no parking nga signage. 300 pesos ang ginadagdag nga monetary penalty sa kay Kunlo sa kada madakpan nga nagalapas sa traffic law. Ang ginapahanugutan lang sa kay Kunlo amo ang nagadiskarga sang supply sa mga commercial establishments. Kung isa makahalin ang aton nga mga operations team, may mga ibangid nga nagabalik gihapon, worse ang medyo hindi manami dira kay bisan kita na nila nga may ngalan nga no parking, may signages na kita pinamutang dira. Wala gyapon hindi ginasunod. Kung mag-park dira madugay bayaan mo sa lakyan nimo, hindi gina pwede kay no parking at all times kay loading and loading dira. Especially sa areas nga diin ang inaatang pila ka meters loading and loading designated sa loading and loading ang aton nga ordinansa is no parking dira at all times. Nabatian si Mr. Chaka Kunlo may kanta na naman sa Road Clearing 3.0. Ginpayag ni Kunlo nga nakasapol ng PSTMO upod sa alkalde kag ginplastar ng resources, equipment kag mga personnel. Subong adlaw magasapol man ang PSTMO sa mga punong barangay kung sa dinunahon ang panghawan sa dalan. Sa inisyal nga obserbasyon ang nagapanguna ang obstruction sa dalan suno kay Kunlo amo ang mga salakyan, mga balaligyaan kag mga lamesa. 14 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga na haponan pa antes nagsubside ang tubig sa pila ka area sang Iloilo City tugas ang pagtaas ang tubig dagat o kon pagtaob. Yari ang epektado nga mga barangay suno kay Mr. Darwin Papa ang Operations Officer sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa Lapos apektado ang Zone 3 o kon ang Tinaob Village sa Barrio Obrero kag ang North Mansaya area. Sa Iloilo City proper ginbaha ang Duran Street, ang Iloilo Terminal Market sa porsyon sang De Leon Street, ang Rizal Street, Corner Guangco Street, Valeria Street, Halandoni Street, Barangay San Felix kag Barangay Danao. Sa Arevalo nagdanaw man ang Yulo Drive kag Bonifacio. Sila pa apektado ang Barangay Luna sa area nga malapit sa Iloilo River. Samtang sa Molo ginsulod sang tubig baha ang Boulevard, Tapok, North Baluarte, West Habog-Habog sa kilid sang Barangay Hall kagang South San Jose. Ginaabisuhan man ang mga residente sini nga mga lugar nga magbantay bangod posible nga magdanaw liwat subong adlaw bangod gihapon sa pagtaob sang tubig dagat. I think ang pinaka-worst na monitor natin isang ining sa area sa Molo. Barangay Tapok, the maximum depth na nalabot sa area nila is mga roughly mga taga-tungkod sa peak ng taob natin. These are instances nga actually yearly, year in and year out na experiensyahan nila every time nga magsaka ang tubig sa mga kadagatan natin because they also know ang ilang mismo ang ginaistaran are already part supposedly sa tidal flats or sa mga ginalabot gidya sa taob. That's why ang mga pumuluyo man diri mismo naintindihan man nila kag ginabantayan naman nila. Si Mr. Darwin Papa sang CDR Remo. Sa kaangot nga balita gintumod ang Barangay Tapok sa Molo, Iloilo City nga among pinaka-apektado sang pagtaob kahapon nga adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay Barangay Kagawad Herning de la Cruz, iyagin pahayag nga masami nga yara sa 8 tubtob na pulo ka mga balay ang nagakasulob sang tubig kun magdanaw na sa barangay. Nagareklamo man ang mga residente sa Nocay de la Cruz apang wala sang budget ang barangay sa pagpahagan-hagan sa nga pagsulod sang tubig sa ilang area. Masami suno sa Kagawad, nagalawig pa sang 1 ka oras antes mag-subside ang tubig. Ginpakigbahin pa ni De La Cruz nga 15 anyos pa lang siya amo na siniyang ilang nga sitwasyon kag subong nga 59 anyos nang iyang edad. Ini man gihapon ang problema sa mga barangay.
Kaya mo na ganun na problema namon nga kisa gamuno sila kung paano namon lama nga hindi magsulod ang tubig sa dagat sa amon nga barangay. Kaya nung wala kami siyang iulag sa mga budget kundi kami puan mga ayo bisang inugubra para maubra namon da bla to trampa bla masira namon da bla hindi magsulod ng tubig sa dagat sa amon nga barangay. Istoryana namon sa amon mga kagawad kag kapitan namon kung paano naman masurvive lang para ang tubig sa dagat hindi magsulod sa among barangay. Ubra namon na trampa bla para nga hindi magsulod. Si Barangay Kagawad Herning de la Cruz sang Tapok Molo, Iloilo City. Sa iban pa nga mga balita, gin-relieve si Police Major Kenneth J. Gratones bilang Station Commander sa Mandurriao Police Station. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Leo Batiles, ang direktor sang Iloilo City Police Office, yagin pahayag nga naghingyo si Gratones nga i-assign ini sa Silay City sa Negros Occidental kung sa di nagatinarman ang iyang pamilya. Bangod sini nagpungko bilang officer in charge sa Mandurriao Police Station si Police Lieutenant Lester Oliveros nga amo ang Deputy Station Commander sang Haro Police Station. Matandaan nga si Gratones man ang nagpadala sang request kay Iloilo City Mayor Jared Treñas nga ipasira ang The Cave Super Club sa distrito sang Mandurriao. Bangod sang nangin sunod-sunod nga mga reklamo batok sa ila bouncers nga ginapahayag nagapangsakit sa mga customer. Apang ginatag naman ni Batiles nga wala ini sang koneksyon sa relief order nga gindagdag bato kay Gratones. Sunod kay Batiles, gin-relieve lang si Gratones agon mahatagan sang tion nga kung bayaan sini ang posisyon sa Mandurriao Police Station, may igabulos man ang ICPO kag hindi mapiang ang operasyon. Dugang pa ni Batiles, hindi man golpeada ang pag-relieve, bangod Hunyo 20 pa sang ginpasa niya ang endorsement sa regional headquarters. Ginpahayag man ni Batiles nga hindi lang si Gratones ang gin-relieve, 8 tanan ang gin-relieve sa ICPO nga ginalakipan sang 2 ka police majors kag 6 ka mga lieutenant colonels. Kagin ko na siya, nag-signify siya nga mapare-assign sa Negros Occidental kaya itong pamilya niya. Kasi medyo na ito, walo din nga ako na nag-signify ng mga lieutenant colonel na mapasay sa Negros. Sa iban nga unit, ang iban na rin yung lieutenant colonel na nag-signify sila na mapasay sa maritime unit. So, national na siya. Kasi medyo na ito, ginilipan na ito kahit parang kung kaso ginag-request ang ilang request for reassignment sa ito nga unit. So, para nga yung kaso kung mapanawag sa order, asan sa Negros, may aran ako dira. Butang ka na temporary si Police Lieutenant Oliveros nga deputy sa araw. Si Police Colonel Leo Batiles. Sa iban pa nga police report na kilala na sa mga otoridad ang lalaki nga nasapuan patay sa barangay Magdalo, Banate, Iloilo. Ang biktima mo si Radin N. Pinido alias Boy Boy Bulag, 29 anyos, tumandok sa barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Renz Martinez, officer in charge sa Banate Municipal Police Station, iyagin pahayag nga natulid ang identity sang biktima paagi mismo sa iya nga tiya. Base sa panugiron sang tiya, may diferensya sa paminsaron ng mga lalaki kag bisan diin lang nagapaamulya sa Bulilao bangod wala na sang nagatatap sa iya bangod lunsay napatay ang iya ginikanan. Sang Hulyo 2018, nakaagi preso si N. Pinido apang ginadeterminar pa sa mga pulisa kung ano ang iya nangin kaso. Sa inisyal nga impormasyon sa mga pulisa, masami nagadalas ang kutsilyo kag nagapanghaboy isang bato sa N. Pinido sa Smallville Complex. May na-mention naman ang tiya suno kay Martinez nga sang una naadik sa rugby ang biktima. Magluwas diri ginapahayag nga wala na inisang kontra. May ginatanaw na nga anggulo mga pulis sa motibo sa pagpatay sa biktima apang subject pa sa investigasyon. Sang Miyerkules ang nasapwa ng bangkay sang biktima kag may hanog sa wala nga bahin sang iyang nga nawong. 21 minutos sa nakaligad sa atak ng alasay sa agad dugang pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig. Time, 22 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga pabalik sa Bombo News and Views sa morning edition. Sa Balita Nasional, ginabi-abi isang pila ka mga senador ang pag-designate kay Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang officer in charge sang Department of Health. Suno kay Senator Juan Miguel Zubiri nangin tampad kag wala sang pamulitika si Vergere sang siya ang nagpamabasan DOH. Iatag niya 100% nga suporta diri samtang si Senator Bongo naman nga mo ang gilalauman nga bagapungko sa gihapon bilang chairman sang Senate Committee on Health and Demography ang nag-abi-abi man sa pagdesignar kay Vergere. Sunod saya nakita sang publiko ang dedikasyon ni Vergere kag ang pasyon sa serbisyo ilabi na sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Nagpasalig man ini nga magapabilin ang maayong koordinasyon sang Senado sa abong departamento. Gintawag naman ni Senator Grace Poe si Vergere nga kalmado, madamo sang naibuloan kag impartial. Suno sa iya si Vergere anangin straightforward sa pagatag sang update sa publiko kag ang iya professionalism bilang spokesperson ang nag-ani sang respeto halin sa iya kaupod kag mangin sang publiko. Dugang panipo si Vergere ang maayuman nga kandidato para mangin masunod nga DOH secretary. Kaangay sang iban nga mga senador, nakita man ni Senator Sani Angara ang professionalism ni Vergere sa iyang trabaho. Dugang paniya krusyal ang DOH sa kabuhi sang mga Pilipino. Nagalaom naman ini nga wala sang issue sa paggastos sang pondo sa departamento, ilabi na sa mga dalagko nga kontrata kag korupsyon. Matandaan nga kahapon ginanunsyo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang pag-designate kay Vergere bilang OIC sang DOH. Sa iban pang balita national, nagpadala na ang gobyerno sang Pilipinas ang food packs kag COVID-19 care packages sa mga overseas Filipino worker kun OFW nga apektado sang liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa Macau sa China. Sang Lunes, nagpatuman sang isa ka semana nga lockdown ng Macau agod nga mapungga ng pagdamo pa sang kaso sang COVID-19. Sino kay Department of Migrant Workers second DMW Secretary Toots Ople, ang Overseas Workers Welfare Administration kun OWA ang nagahatag man sang bulig pinaagi sa paghandle sang financial assistance sa mga nagpositibo sa virus nga nagabalor sang 11,253 pesos sa tagsa ka-apektado nga OFW. Sino naman kay OWA Administrator Hans Kakdak na siguro na ang pagpanghatag sang food packs sang Miyerkules sang gabi. Samtang magalansyar na ang gobyerno sang One Repatriation Command Center sa masunod nga semana. Sino kay Ople, isa na lang ang pangayuan sang bulig sang pamilya sang mga OFW, ang shipment sang bangkay, ang repatriation sang stranded, kag ang mga ginapang-abuso ng mga OFW sa dugang paniya. Sila na mismo ang magatawag sa pamilya kag maghatag sang update kung bala kamusta ng repatriation assistance para sa mga pamilya nila. 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga sa Balita International. Magasapol ang World Health Organization upod sa mga eksperto sa Hulyo 21 agod nga desisyonan kung bala ang monkeypox outbreak ang makabig nga global health emergency. Sunod sa UN Health Agency, sa tion nga matumod nga isa na ini ka global health emergency, mayara sang iduso nga mga rekomendasyon kung paano mapauntat kag mapahagan-hagan ang paglaptas sang balatian kag ma-manage sang global public health response. Ang surge sang monkeypox infection sang gin-report sang Mayo sa guwasang West kag Central African countries sa dinang balatian ang madugay na nga nangin endemic. Sa subong ang plano sa WHO agod nga mauntat ang paglaptas ini amang pagpahibalo sa mga affected population groups kag hugot nga ginarekomendar ang paghalong kag protective measures. Nag-abot na sa Singapore si outgoing Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa matapos ng lapnagon nga protesta sa iya pungsod bangod sang economic crisis. Nakita si Rajapaksa nga ginsugata sang grupo sang security guards kag nagbiya sa airport VIP area kag may convoy nga itom nga mga salakyan. Ang presidente ang nagabay sang itom upod ang iya duha o ang iya asawa kag duha ka bodyguard. Sunod naman sa Foreign Ministry sang Singapore, nag-abot si Rajapaksa sa pungsod para sa isa ka private visit kag wala nagpangayo sang asylum. Antes magpadulong sa Singapore, ginsugata man si Rajapaksa sang Sri Lankan migrants sa iya pag-abot sa Maldives.
Sa dugang pangabalita internasyonal, nagdangat sa 12 ang napatay lakip ang isa ka bata kag pilason ang madamo nga tawo sa pag-igo sang Russia na missile sa central Ukrainian na city sang Vinnytsia. Suno sa kapulisan, naigo ang pila ka mga opisina kag naguba ang mga residential buildings kag amuman ang isa ka medical center. 90 ka mga tawo ang nagapabulong sang among ation kag ginabanta 50 sa ila ang yara sa delikado nga sitwasyon. Suno kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, isa ini kaklaro nga akto sang terorismo bangod madamo ang napatay kag napilasan lakip ng isa ka bata. Ang ini nga claim ang ginpanginwala naman sang Russia sa nga patarasak nga gina-target ang mga sibilyan. Ang missile ang nag-igo sa car park sang isa ka 9-story office sunod sa State Emergency Service. Ginakusaran naman ni Foreign Minister Dmytro Kuleba ang Russia nga nagkomitar sang panibago nga war crime. Mabaskog naman nga ginpanginwala sang Russia ang amo nga mga pahayag kag ginpanindugan nga isagid lamang ini ka special military operation agod nga ma-demilitarize ang Ukraine. 28 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6, dugang pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdo. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa isaga pabalik sa Bombo News and Views Morning Edition upod sa inyo mga newscasters. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Donny Digala. Sa balita na sa negosyo, padayon pa ang ginatunan sa Department of Trade and Industry kang DTI ang request sa mga manufacturers nga magpasaka sa suggested retail price kang SRP sa tinapay, canned meat kag iban pa nga mga items. Sino kay Trade Secretary Alfredo Pascual, ginaobserbahan pa nila ang economic situation kag price situation sang mga commodities. Dugang pa niya ang mga request ang wala pa nakalabot sa iya. Una nang ginpahayag ni Anay DTI Secretary Ramon Lopez nga ang mga manufacturers sang tinapay kag canned meat ang nag-request nga magpasaka sang presyo. Magluwas pa sa ginaprobahan na nga mas mataas nga SRP sa 82 ka mga produkto sang Mayo 11. Sino kay Pascual ang mga request ang pending sa Consumer Protection Group sang ahensya. Ang Asosasyon ng Panaderong Pilipino ang nag-request nga mapasaka sang 4 pesos sa presyo sang pandesal bangod sang pagtaas man sang presyo sang harina, kalamay kag mantika. Si Pascual ang duha pa lamang kasamana nga nagpungko o kung nagapungko bilang DTI Secretary. Sa ato naman yung reference rate, 56 pesos and 30 centavos ang US dollar, 40 pesos and 11 centavos ang Singaporean dollar, 7 pesos and 18 centavos ang Hong Kong dollar, 56 pesos and 67 centavos ang euro, 15 pesos and 1 centavo ang Saudi Riyal, kag 67 pesos and 1 centavo naman ang British pound. Sa presyo na sang gatong sa distrito sang La Paz, sa Shell 82 pesos and 16 centavos ang diesel, 81 pesos and 20 centavos ang regular gasoline, 81 pesos and 86 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 82 pesos and 16 centavos ang diesel, 81 pesos and 21 centavos ang regular gasoline, 81 pesos and 90 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 80 pesos and 80 centavos ang diesel, 77 pesos and 25 centavos ang regular gasoline, kag 77 pesos and 85 centavos ang premium gasoline. Sa balita na sa hinampang, mabaskog nga ginpanginwala ni PBA player Paul Desiderio ang aligasyon sa iya anay partner nga ginasakit niya ini. Sa ginpagawa nga statement ni Desiderio, ginpanginwala niya nga ginasakit niya kag ginaabusuhan si Agatha Overo sang sila pa ang magkarelasyon. Sila ang nagbulagay sang Mayo subong nga tuig. Suno kay Desiderio, hindi niya mahimo nga magsakit sa isa ka babayi bangod nga ang kung may anak man nga babayi sa iya anay partner. Ginpahayag man sining magkooperar siya sa investigasyon sang PBA kag kampante ining ma-clear ang iya pangalan sa aligasyon ni Overo. Nagpangayo man ini sang pasaylo sa mga napektuhan bangod sang resulta sa mga isyu ilabi na sa iya pamilya, abyan, team
kag sa iya anak nga babayi kag lalaki. Nakahanda man ini nga mag-atubang sa kun anuman nga mga kaso nga ipasaka batok sa iya. Apang nagpamahog man ini nga hindi siya magpareglo sa tiyon nga maklaro ang iya pangalan bangod suno sa iya. Tuman ang iya pagimaka sagod nga malabot ang handom sa kabuhi. Kag ginhimo ini nga may dedikasyon kag dungog. Sa Miyerkules, ginaligar ni Overo nga ginabusuhan ini ni Desiderio. Suno sa iya, nangin violente si Desiderio sa kabilugan sang ilang relasyon. Ginpahayag niya nga siya ang ginakuga, ginasumbag, ginsipa, kag ginahaboy sa dingding. Apisar nga nagadala ini sang ila nga anak. Sa balita na sa entertainment, gin-disqualify sang Miss Philippines Earth Organization. Ang tatlo sini ka mga kandidata bangod sang height requirement. Isa ka adlawan ta sang announcement sang top 20 finalists. Apisar nga yara na sa tunga-tunga ang kompetisyon kag mayara na sang preliminary activities. Gin-disqualify ang designer nga si Angela Ocol sang Surigao, ang man ang singer model nga si Cez Cruz sang Antipolo kag model nga si Rene Colin Santa Teresa sang Batangas. Ginpanundugan sang MPE organizer nga si Lorraine Shock nga sundon sang organisasyon ang ilang nga desisyon. Suno sa iya ang Miss Philippines Earth Pageant ang mayara sang kaugalingon nga criteria. Ang mga kandidata ang dapat nga magsunod sa mga requirements lakip ng standard nga 5 foot o kon 5'4" minimum height requirement. Nasubuan man ini kag nanugon bangod nga lunsay mga matahom kag maalam ang tatlo apang dapat nga mangin fair man sa iban nga kandidata nga na-comply ang mga requirements. Ang actual height measurement ang ginpatigayon kahapon. Isa ka adlaw antas ang announcement sang final 20 karon sa gabi. Ang coronation sang Miss Philippines Earth ang patigayonon sa Agosto 6 sa Coron, Palawan. Ining una nga tion nga mayara sang live audience matapos ang duha ka tuig nga virtual competitions. Ginpasalamatan man ni Lorraine ang tatlo ka mga kandidata. Ang ilang mga videos ang magapabilin sa site ug online platforms ang organization kag mahimo pa nga makabaton sang special awards. Ining gingasabot man ni Rene Colin kag amuman ni Angela. Apisar sang panawagan sang publiko kag pagdula na sang pila ka local beauty pageants sang among requirements. Nagpanindugan si Lorraine nga magapabilin sa gihapon ang height requirement sa Miss Philippines Earth. Sa health news, kung kita nagapaninda sang ulutanon kag panakot hindi gid maulihi ang kamatis. Bisan nga wala ini ginaluto, manamit man ini sa gihapon nga kanon. Apang sama-sami ang liso sini ang wala naton ginalakot. Madamo sa nagapamangkot, may hilo bala ini. Suno kay Dr. Kathleen Zalman, ang Director of Nutrition sang WebMD, ini ang manggaranon sa vitamin C kag dietary fibers. Kangay sang prutas sang kamatis, ang liso sini ang maayo sa supat sa tagipusoon, sa weight management kag immunity. Nagabulig man ini sa pagbalanse sang maayong cholesterol sa lawas. Kag labi sa tanan, ang liso sang kamatis ang wala sang hilo. Apang para sa mga nagasoprer sang gastrointestinal issues, nagakadapat nga likawan ang pagkaon sang hilaw ukon liso sang kamatis ang mahimo halinan sang heartburn kag adverse effects sa digestive system. 35 minutos na nagiligad sa tak ng alasay sa balita espesyal. Diri sa Iloilo City, mayara sang concert at plaza nga ginapatigayon sa Plazuela Mayor sang Plazuela de Iloilo. Apang sa Florida, pinasahi ang ila venue bangod indi kaangay sang concert at plaza, ini ang ginapatigayon sa idalom sang tubig. Ang Lower Keys Underwater Music Festival ang ginapatigayon sa tagsa ka Sabado kag ang mga tawo ang naga-enjoy sang hit song sang The Beatles kag iban pa nga mga ocean themed songs kaangay sang The Little Mermaid. Ang mga divers kag ang mga snorkelers ang nagabayo nga daw kaangay sa mga sirena kag iban pa nga mga sea creatures kag naga-enjoy sa pagpamati sa music pinagi sa waterproof speakers nga nagakabit sa mga bangka nga nagalutaw sa Florida Keys National Marine Sanctuary. Ang festival ang yara sa Low-Key Reef na 10 ka kilometro nagikan sa Big Pine Key. Ang ining event ang naga-raise man sang awareness sa mga divers nga halungan ang reef kag hindi pagtandugon ang mga corals kag hindi pag-ibilin ang higko sa idalom sang tubig. Ini ang gin-describe naman sa mga participants ang music nga manami sa pamatsagan, medyo mahinay, apang nagahalin sa nagkalain-lain nga direksyon.
37 minutos na nakaligad sa tak ng alasay sa balita na sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon nag-aapekto sa western section sa northern kag central Luzon. Sa Luzon, tuman ang galom sa Naga City, 7% ang tsansa nga magulan. 3 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 25 degrees Celsius ang temperatura. Tuman ang galom sa Dagupan City, 3% ang tsansa nga magulan. 8 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 27 degrees Celsius ang temperatura. Sa Visayas, tuman ang galom sa Iloilo City, 10% ang tsansa nga magulan. 3 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 25 degrees Celsius ang temperatura. Tuman ang galom sa Tacloban City, 30% ang tsansa nga magulan. 2 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 24 degrees Celsius ang temperatura. Sa Mindanao, tuman ang galom sa Davao City, 80% ang tsansa nga magulan. 5 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 24 degrees Celsius ang temperatura. Nagaulan sa Coronadal City, 2 km per hour ang kabaskugon sang hangin kag 23 degrees Celsius ang temperatura. Kag inyo nabatian banwa mga balita sa Bombo News and Views Morning Edition sa karon nga adlaw sang Biyernes, petsa 15 sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Balikan ta mga headlines sa top story of the day. Vice President kag Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio nagpanindugan nga madayon ang full implementation sang face-to-face classes apisar sang pila ka mga panawagan nga hindi ini pagdayunon. Sa balita lokal, selebrasyon sang Dinagyang Festival 2023 posible nga maging face-to-face. Sa balita nasyonal, pila ka mga senador ginabiabi ang pag-designate kay Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang OIC sang Department of Health. World Health Organization magasapol agud hambalan kun bala makabing nga global health emergency ang monkeypox outbreak. Balita sa negosyo, request sa mga manufacturers nga magpasaka sang suggested retail price sa tinapay, canned meat, kagiban pa nga mga items sa padayon pa nga ginatunan sang DTI. Sa hinampang PBA player nga si Paul Desiderio, nagpanindugan nga wala sinigin sakit ang iyanay partner. Sa entertainment news, 3 ka mga kandidata sa Miss Earth Philippines gin-disqualify. Isa kadlawante sang announcement sang top 20 finalists sa bangod sang height requirement. Sa ikaayong lawas, lisos ang kamatis makapanami sang supata. Sa balita espesyal, ang concert sa Florida ginapatigayon sa idalom sang tubig. Ang aton nga Bombo News Analysis may tigulo, dapat maghanda ang tanan. Kami banwa ang inyo nangin newscasters. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Sa aton karon kalibutan, dapat maghanda ang tanan agod sa aton panglakatan, tanan nga pagtilaw aton malampuasan. Ang aton kabuhi isa gid lamang gintuga kita sa iya imahen bilang tinugyanan sa paghimo kag pagtuman sang iya kasuguan agod maluwas ang kalibutan sa kapahamakan. Ano ang ginahimo sang tao nangindalok malalison nagid kaayo handom gahom kag manggad among sa paino-ino wala sang balatyagon sa iya isig katao. Sa madugay nga mga panag-on mga katawhan labi nga nagamalalison nagakalipat nga ang Dios lamang ang alagaron nagasimba sa tao kag idolo nga kalibutanon. Dapat maghanda ang tanan nga mga tao sa tanan nga pagtilaw kag mga dilubyo, dumduma ang ikaduha nga pagbalik sa aton Ginoo. Nakahanda ka bala abyan nga ang kaluwasan maagom nimo. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Dan Castronuevo, retired teacher kag katapo sang sumakwelan. Ikaw nga nagapamati sa Bombo Radio, ang ginaagdaman sa pagpadala sang imo panghuna-huna kag pananawan. Paagi sa mga masunod, pagsulat sa Bombo News Analysis, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man sa email address bombo_iloilo@bomboradio.info. Ukon sa pag-post sa Facebook account DYFM Bombo Radio Iloilo. Agod mapalayag man sa kahanginan. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan.
Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita-na, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panomdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Oras Philippine Standard Time, 46 minutos na nagaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report, second edition po sa inyo, Anchorman Bombo Donny Digala.
Betsa 15 kita karon sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Adlaw sang Biyernes aton sini nga mga kabombo. Ginabrobantayan naman karon sa aton sini nga mga motorista kun bala may himuon sini nga mga announcement ang Department of Energy or ang mga oil companies man sa kun ano ang mangina kapalaran naman nila pag-abot iya sa presyo na isang produktong petrolyo sa masunod sining simana adlaw sang Martes dua sini ka mga simana nga sunod-sunod ang pag-us-us no pag-nubo sang presyo sang produktong petrolyo nakabrobatsyag sang jutay sining alibyo ang aton sining mga motorista pero ang presyo sang kada litro sang gasolina kag presyo man sang kada litro sang krudo way gyapon nagapanaog sa 80 tahon sa aton sining mga kabombo. So ginalagat-lagat man ni karon kon bala ano ang matabo sa masunod sining simana. May matabo ayhan sining ika-tatlo ka magkasunod sining simana nga pagnubo sang presyo sang produktong petrolyo o kon bawio naman sa mga oil companies ang ilazin nga gintapyas sa nakligad sining duha ka simana including subong kag base kag magpasaka naman sila sang ila iya sini nga mga produkto. Sa iban karon pang mga balita diri sa aton nga pagpangalagad ang Octa Research Group sang Damlaglang nagapahayag nga nagaamat-amat naman kuno saka ang healthcare utilization rate sang pila ka mga ospital partikular dito sa may bahin sang Metro Manila kag kalakipman diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Based diri sa data nga ginapresentar sang Octa Research Group while makabig nga manubo pa ang ining healthcare utilization rate sa may National Capital Region kag sa pila sini ka mga areas may amat-amat sina diri nga pagsaka sa nakaligad sini nga mga sinimana. Based sa July 11 sini nga datos sang Octa ang Olongapo City, ang probinsya sang Iloilo kag ang Bohol ang nakareport sang moderate healthcare utilization o kung masobra 50% sa aton sini nga mga kabombo bot silingon sini sang healthcare utilization rate muna ang numero sa mga admissions sa isa ka ospital no kung pila abi dra ya karon ang bed capacity sang isa ka ospital. For example, isabi ka ospital may ara sang 300 bed capacity or sarang iya nga maka-accommodate sang 300 sini ka mga pasyente sa full capacity sini di kun pila sina dra ang so far may admission or ang ara sa sulod sang ospital no ti amo nang iya sini nga rate of utilization kun sa 300 sabi sini nga bed capacity ti may ara sang 150 ka mga pasyente dra nga naka-confine ti 50% ang iya sini nga healthcare utilization rate no ti sa datos sa risang Octa may ang mga ospital diri sa probinsya sang Iloilo ang ara na sa 50% or more than 50% or moderate na ang ila sini nga healthcare utilization no. So kung may ara sang 300 bed capacity for example ng isa ka ospital sobra 150 na ang admitted sa nadra sa aton sini nga mga kabombo no. Ang Olongapo may ara sang 64.9%, nasundan sang probinsya sang Iloilo nga may 51.7%, while ang Bohol may 51.4% sini nga hospital bed utilization. Sa NCR ang hospital bed utilization sa aton sini nga mga kabombo sa may National Capital Region yara sa 30.1% as of July 11. Manubo siling sang Octa pero may pagsaka diri kay sang nagligad lang July 9 yara lang sa 28.4% ang ilaya sini nga utilization rate sa aton sini nga mga kabombo. Sa iban pagid sini nga mga areas na include diri ang syudad sang Iloilo, ang Iloilo City yara na sa 43.2% ang healthcare utilization. Mas mataas ini
kung ikumparar sa nakaligad sining period sa datos sang Okta, no, sa 40.1%. So ang monitoring sina diri sa aton sining mga kabombo amo nga may-ara sang pagsaka o nagadugang ang mga pang-admit abi sini sa mga ospital. Pag-abot naman sa ila sini nga mga intensive care units or sa ila sini nga mga ICUs for COVID-19 cases, ang Iloilo Province and Bohol naka-report sang moderate utilization sang ilaya sini nga mga beds. Ang Iloilo Province may 70%, no? While ang Bohol ang may-ara sang 55.6%. So kung sa isabi kay siyo sa aton sini nga mga kabombo, may pulo dra ka mga beds, ti mag 70% sina dra, pitogid, no, ang admitted sina dra, kaga tatlo lang ang bakante. Ti ini karon nga mga datos ang nagahatag sang warning sa aton sini nga mga local government units, sa mga hospital managements, kag subong man sa publiko nga ti may-ara sang amat-amat nga pagsaka naman sa mga kaso sang COVID-19. No, daw amo sina initially daw amo na at the surface ko naton sini nga lantawon, no, nga nagasaka ang utilization rate sa mga ospital, nagadamo ang mga pasyente sa mga ospital, kag tikon magsigi-sigi ini matabo is that mapuno naman ang aton sini nga mga ospital, ma-overwhelm naman aton sini nga mga ospital, there are chances nga base kag mag taas ang aton naman sini nga mga alert level status, or depende kung ano ang mga indisposition sinadra karon niya sang National Interagency Task Force, no, kung ma-overwhelm naman or amat-amat naman sini nga mapuno ang mga ospital. Pero hindi sang amo sina dra nakita naton, no? Hindi ina bangod kay grabing pagsaka sang kaso sang COVID-19. That's why mataas ang aton sini nga hospital utilization rate. Kay kung matandaan nyo sa aton sini nga mga kabombo sang nagligad sini nga semana, naka-interview kita diri sa bahin niya karon sa mga private hospitals. Kag dito aminado sila nga may mga departments or may mga wards sila nga gin-close or ngati nagalimit sila sa pag-admit sang ila sini nga mga pasyente, not because nagakapuno ng ila sini nga ospital, but because nga waay sila sang enough nga mga nurses nga makakater sa mga nagasulod or gina-admit nila sini nga mga pasyente, no? Bot siningon may pagsaka man niya o kun waay sang kaso sang COVID-19, ang hospital bed capacity sini nga mga private hospitals nabuhinan naya nga daan, no? Sa isabi dira ka ospital kung may ara sang 100 bed capacity sa aton sini nga mga kabombo, no, or sara maka-accommodate abi sang isa ka gatos or 200 sini ka mga pasyente kun pun-anay gid, no? Ti bangod kay ang ilaw sini nga mga nurses magamay lang, hindi nila sini ma-meet ang ratio abi nga isa ka nurse anom ka pasyente, no? Kay ti ang mga nurses nila sinidri nag-resign, why na nag-renew sang ila sini nga mga kontrata, kay ginpili ya sini nga mag-abroad, mag-apply trabaho abroad, kay ang mga ospital to ya, ang mga healthcare facilities ya sa luwas ang pungsod, mas dako ang ginabayad sa aton sini nga mga nurses, amo na nga mas naka-attract ya ini nga mga oportunidad sa aton sini nga mga nurses, kag sing ano malang ginabato nila sini sa mga private hospitals, no? Hindi man sila mabaton or why man ya sila interest nga mag-apply sa mga government hospitals, di dito sila sa mga hospital sa luwasang pungsod ya nag-apply. Migrate sila to sa luwasang pungsod sa aton sini nga mga kabombo. Ti bangod sina naga-amat-amat deplete ang aton sila diri nga mga nurses to the point nga
para ma-manage mayo sa mga hospital, sa mga private hospitals ang ilaya sini nga operation, no? Ti gina-limit nila ang ginapasulod nila sini nga mga pasyente. May mga rooms sila nga ti gina-close na lang nila kay kung pasudlan nila sang pasyente, why sang nurse nga ma-cater dito ti para sa ano pa nga nagbaton sila pasyente kung hindi man nila matagaan sa nagkakaygoya sini nga pagtratar, no? Amo na nga nagalimit man sila sa ilaya sini nga pagpasulod, no? Subod silingon sini sa aton sini nga mga kabombo kung sa isang daan ka hospital kung may 200 bed capacities nag-close sila bidra sang pilaya ka mga rooms, no? Bili na lang abi sa ila butang ta 150 na lang, no? Ti out of 200 bed capacities nila makakater na lang iya sila sang 150, no? And ti from 150 nga na sa aton sini nga mga kabombo sudlan abi sila dra iya karon sang butang tati mga 50 sini ka mga pasyente or tub-tub sa 100 abi ka mga pasyente ti more than kwa na 70% na sang ila iya sini nga hospitalization rate ti kun hambalon ta nga moderate na or mas mataas pa. Ti mas mataas gid ang ila sini nga utilization rate but hindi ay na bangod kay grabing pagsaka or sige-sige ng sinaka sang kaso sang COVID-19 kundi bangod ay na kay in the first place na limit na yagid man iya nga daan ang healthcare or ang mga hospital bed capacities, no? Ang healthcare capacities sini nga mga hospital bangod iya sa ila sini nga logistics concern. Kay ti why sila sa mga nurses na, why sila sa mga tawo na dra nga nagatrabaho nga maka-cover sang ilaya sini abi karon nga 100% nga operation or sang ila sini nga maximum operation sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti isa ini sa mga daw hindi matagaan karon sang pagtamod sang aton nya sini nga gobyerno ang pag-boost sa mga nurses sa aton sini nga mga hospital, even sa mga private hospitals. We hope ti matagaan na ni karon sang atensyon kay DOH may ara na sang officer in charge, may OIC na si Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ang iban sini nga mga balita bantayan karon sa masunod nga mga public affairs programs diri sa Bombo Radio Iloilo. Ini ang inyo anchorman Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Nagkaroon ng mga pagbabago sa mga miyembro nito. Dating DOH Secretary at Iloilo 1st District Representative Garin very proud sa bagong DOH OIC na si Vergere. Sinabing Pilipinas maaaring i-adopt ang optional mask policy kung nakamit na ang 70% na booster rate. Mayroon namang disease expert na hinimok ang publiko na maging bukas ang isipan dito pa rin sa paggamit ng Dengvaxia vaccine sa gitna ng pagtaas ng dengue cases. Pagdiriwang ng Dinagyang Festival sa 2023, posibleng face-to-face na rin. Sa atin pong international news, Sri Lankan President nagsumite na raw ng kanyang resignation habang 23 ang patay sa missile attack ng Russia doon po sa Ukraine.
At sa sports news naman, Gilas Pilipinas handa na para sa laban sa India ngayong araw. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Welcome umano sa ilang senador ang pagkakatalaga kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang officer in charge ng kagawaran. Isa pa sa mga senador ang nagsabing kwalipikado ito bilang susunod na health chief. Sinabi po ni Senator Juan Miguel Zubiri na labis nitong ikinatuwa ang appointment ni Vergere kahit DOH OIC pa lamang. Anya, dala raw ni Vergere ang kanyang mga karanasan sa paglaban sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 at ang naging papel nito sa pag-manage dito sa pandemic. Naging mukha raw ito ng Department of Health at ginampanan ang kanyang trabaho ng walang halong pamumulitika. Tiniyak ni Zubiri na 100% ang suporta nito kay Vergere. Welcome din kay Senator Bongo na inaasahang mananatili sa kanyang chairmanship sa Senate Committee on Health and Demography at ang bagong development. Pinuri nito ang dedikasyon ng naturang Health Undersecretary, yung kanyang passion sa pagsisilbi sa bansa lalo na ngayong panahon ng pandemic. Tiwala po si Senator Go na mapapaganda pa nito ang Health Department sa pamamagitan ng kanyang mga abilidad. Maging ang kanyang karanasan sa COVID-19 response efforts ay patuloy raw na mapapalakas sa pamamagitan ng kanyang expertise, lalong-lalo na po sa pagbabakuna. Nangako si Go na makikipagtulungan ang Senate Health Committee sa Executive Department sa pamamagitan ng pagsuporta sa kanilang plano at ang mga programa para sa pagpapaganda ng health sector, maging ang pag-recover ng bansa sa pandemic. Inilarawan din ni Senator Grace po si Vergere na napakakalmado, knowledgeable at rational o patas at impartial. Ayon kay Senator Po, naging straightforward din ang Health Secretary sa pag-update ng publiko at ang kanyang professionalism bilang spokesperson ng Department of Health ay siyang naging daan para makakuha ito ng reputasyon sa kanyang mga kasamahan at maging sa publiko. Naniniwala rin ang Senador na isang good candidate na kailangang ikonsidera si Vergere bilang susunod na Department of Health Secretary. Sinabi ni Senador Sani Angara naman na parehong obserbasyon din ang kanyang nakita kay Vergere, lalo na ang kanyang professionalism sa paggampan ng kanyang trabaho. Umaasa si Angara na gagawin ng Department of Health official ang kanyang mandato, lalo na't mayroong silang crucial role sa kanilang kasalukuyang sitwasyon dito sa bansa. Kahapon ang i-anunsyo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na napili ni President Ferdinand Marcos Jr. si Vergere bilang OIC ng Health Department. Samantala, hinimok naman ng ilang environmental groups si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-veto raw ang bill na mag-i-institutionalize sa Extended Producer's Responsibility or yung EPR sa waste management. Sa ilalim ng EPR, ang responsibilidad ay nasa mga kumpanya para sa tamang pag-recover, pag-recycle, itong treat o dispose sa anumang na-produce nito matapos maibenta at makonsumo. Pero sa isang press conference, sinabi ng Eco Waste Coalition na mayroon umanong nakakalarmang provisions ang naturang bill na posibleng maging banta sa kalusugan ng publiko, maging ang climate at ng environment o kalikasan. Ayon nga kay Eco Waste Coalition Policy and Advocacy Officer Colleen Salamat, cover lamang umano kasi ng panukalang batas ang plastic packaging, mandatory lamang ito sa malalaking enterprises, kasama rin ang false solution. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Eco Waste Coalition Policy and Advocacy Officer Colleen Salamat. With our collaborators here, with the Plastic Filipinas collaborators. This is actually a very welcoming
approach from our legislators that they finally acknowledge the role of the producers or the companies. Pero yung version ng EPR na talaga to is not really consistent with the principles of the EPR, which is to make the polluters pay. Dito kasi sa EPR, it says that ang pinaka-responsible talaga is yung mga producers and yung mga companies who are, of course, a continuous culprit with our problem with single-use plastics. Sinabi naman po ng Break Free from Plastic Project Coordinator for Corporate Accountability na si Miko Alinyo na kailangan daw sana ang mas malakas na EPR law na isasali sa time-bound targets para sa reuse, refill at recycled content maging ang informal waste sector. Itong transparency at ang mas malawak na policy approach na nakafocus po sa waste prevention at ang sustainable product design. Dagdag nito, mayroon din sana umanong eco-modulation ng EPR fees para sa mga concerned na producers o itong mga companies at magpato ng multa kung gagamit ang mga ito ng mga materyales na mapanganib po sa kalikasan. Sinabi naman ng Greenpeace Philippines Zero Waste campaigner Marian Ledesma na kapag maipasa ang panukalang batas ay malalagay sa panganib ang komunidad, maapektuhan ang kanilang mga kabuhayan at masisira rin ang kanilang mga tahanan at maging ng mga infrastructure na magiging daan para dito sa tinatawag na food insecurity. Nanindigan naman ang Department of Education na hindi na raw iuurong ang nakatakdang pagbubukas ng klase sa darating na Agosto 22. Sinabi ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang nakapaloob sa DepEd Order No. 34 na tumutukoy sa school calendar para sa susunod na pasukan. Kasama rin sa inaprobahan ang pagsisimula ng 5 araw na full face-to-face classes sa November 2. Tinukoy naman ng Vice Presidente na nasa mas mabuting posisyon na ang bansa para makapag-transition sa face-to-face classes. Ipinunto rin nito na ang kahalagahan ng pagtataguyod ng face-to-face classes upang matugunan ang learning losses sa mga estudyanteng naapektuhan ng pandemya. Pagtitiyak naman ng Vice Presidente na dahan-dahan nang isasagawa ang full face-to-face classes para mabigyan ng sapat na oras sa mga eskwelahan, mga magulang, mga guro at maging ang mga estudyante na makapaghanda. Kasunod nito, umapila si Duterte sa mga magulang at kaanak ng mga estudyante na magpabakuna na at magpa-booster shot para sa kapakanan na rin ng mga batang papasok sa eskwela. Samantala po, todo ngayon yung panawagan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio sa lahat ng opisyal ng mga eskwelahan po na sunding maigi ang itinadhana ng Department Order No. 34. Partikular po ang Coronavirus Disease 2019 guidelines nito. Ito ay kasabay ng muling pagbubukas ng klase, yung full-scale face-to-face classes na sa papasok na buwan ng Nobyembre ngayong taon. Sa isang statement, sinabi po ng Vice Presidente na sinabi nito na malinaw itong nakalagay sa naturang order na dapat ipatupad ang physical distancing sa lahat ng oras at iwasan po yung pagkain ng sabay-sabay upang makaiwas sa pagkalat po ng virus. Dapat din anyang well-ventilated ang mga silid-aralan upang malayang makadaloy ang hangin at mahigpit ding bantayan ang tamang pagsusuot ng face mask o face shield ng mga guro at ng mga mag-aaral. Panawagan pa ng Vice Presidente sa mga magulang na nananatili pa rin itong COVID-19 kaya't hindi kahit may bakuna raw o gamot na kontra virus ay makakabuti pa rin na itong pag-iingat ng kanilang mga anak, lalo na yung mga hindi pa nabibigyan ng mga bakuna dahil sila ang banta or sila po yung lantad sa naturang sakit. Samantala, grupo naman ng mga magulang sang-ayon sa pagbabalik na ng face-to-face classes. Alamin yan sa nakalap na balita ni Bombo Jovino Galang. Yes, so balikan natin mamaya si Bombo Jovino Galang yan. Okay na. Bombo Jovino Galang, go ahead.
Suportado ng National Parent Teachers Association of the Philippines ang pagbabalik ng face-to-face classes sa bansa. Sinabi ni National PTA President Willie Rodriguez na marami sa kanilang mga membro ay sang-ayon sa nasabing pagbabalik ng face-to-face classes. Iginit nito na hindi pa rin handa ang ating bansa sa blended learning kaya naging hindi matagumpay noong ipinatupad ito dahil sa COVID-19 pandemic. Ay, ito po yan Talaga po natutuwa po ang karamihan po ng ating mga magulang, no? Kasi po talaga po namin iniintay ang talagang pagbubukas at pagbabalik ng face-to-face classes. Pushing for face-to-face classes since the middle of 2021 when the vaccine po, young students came in, no? And with VP Sara and VP and Deputy Secretary Sara, together with our Senator on giving a start date for implementation of full face-to-face classes with the overwhelming positive results of the face-to-face guidelines, safety, health protocols, psychosocial support, socio-emotional well-being, participation, collaboration between LGU, DepEd, IATF, and PTA during the pilot testing na pag-aralan at paghandaan na po ang lahat ng mga dapat ihanda at adjustment, contingency plan na gagawin kung sakali may mga challenges na darating at problema. 50% po hindi po naging matagumpay dahil po marami po hindi po talaga handa ang ating bayan sa blended at online learning. Nauna rito, sinabi niya na marami pa rin mga magulang ang hindi sang-ayon sa pagpapatupad ng K-12 kung saan nananawagan siya kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte na kung maari ay repasuhin ito. Actually po, ng resulta po niyan, may benepisyo po sa iba. Hati po. Siguro na ang 80% po natin ay ayaw ng out of 5,000 na sumagot sa aming survey at saka sa aming mga GC, nasa 80% po ang ayaw ituloy, no? At kasi nga po dagdag lang daw sa gastos at sa oras ng mga magulang. At meron naman daw po kasing TESDA, meron din po tayong TechBook. At ang doon, ang sinasabi po namin advantage diyan, kung ikaw po ay mag-abroad o mag-aaral sa ibang bansa, kailangan mo yung K-12. Ang sagot po nila is mag 4 years course muna bago mag K-12. Yun po. At saka po yung ating pagkatapos po ng K-12, ang nangyayari po talagang sinasabi nila, ang pangako na magkaroon ng K-12 ng trabaho after makatapos ng K-12 ay nagiging isang malaking problema sa kanila. Yung kanyang agam-agam din na pag-aralan tong ating K-12, no? Siguro po tamang-tama yung pagpasok ni Vice President Secretary, Deputy Secretary Inday Sara, no? Naging isang malaking oportunidad kasi nga po ilang beses na pong ipinaglalaban niya at binabatikos ng iba-ibang sektor na dapat i-review ang ating K-12. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! On track pa rin daw ang ekonomiya ng bansa at kayong abutin pa rin itong projections ng mga economic cluster ng bansa sa kabila po yan ng agresibong policy rate hike. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas, Deputy Governor Francisco Daquila Jr., ang ekonomiya raw ay posibleng pumalo dito, maabot ang 6.5% hanggang 7.5% na growth range na inadapt ng Development Budget Coordination Committee o itong BDCC o DBCC. Nakikita raw kasi nilang nagre-recover na ng mabilis ang ekonomiya po ng bansa ngayong taon. Ang pahayag ni Daquila ay kasunod ng policy rates ng Monetary Board ng BSP na 75 points na epektibo yan kahapon. Nag-anunsyo kasi ang Bangko Sentral ng Pilipinas biglaang pong policy hike kung saan itinaas po itong key rates ng panibagong 75 basis points isang buwan bago ang kanilang susunod na meeting. Sa isang surprise virtual conference
ay sinabi ni BSP Governor Felipe Medalla na magiging epektibo nga kahapon itong nasabing policy hike na kinabibilangan ng overnight reverse repurchase facility na 3.25%, overnight deposit facility 2.75% at overnight lending facility na 3.75%. Ito ay bunsod umano ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin o ang pagbilis ng inflation rate. Ang Monetary Board ay 2 beses nang nagtaas ng interest rates ngayon at 25 basis points sa May at ito namang 25 basis points sa June. Narito pa ang paliwanag ni BSP Deputy Governor Francisco Daquila Jr. We see the economy recovery proceeding robustly, especially with the opening up of the economy. We actually see that the growth of the economy may be closer to the upper bound of the DBCC numbers. That comes in the on the back of a strong first quarter performance, and as you can see, the second quarter is very likely also strong, or may even be stronger than the first quarter number. The revisions in the inflation numbers will come in the August 18 meeting of the board, and they will be released accordingly. Because again, we would want to incorporate the latest data on the variables that I had mentioned, in particular the updated numbers on inflation, as well as on inflation expectations and on GDP growth in coming up with our forecasts. Yan po si Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Francisco Daquila Jr. Naghain ngayon si Senator Loren Legarda ng panukalang batas na layong ma-regulate ang paggawa, importasyon at ang paggamit ng single-use plastics or products. Ito ay may sasakatuparan sa pamamagitan ng pagbibigay ng multa at insentibo para sa mga industriya at mga consumers. Ang panukalang batas ay tinawag na Single-Use Plastics Regulation and Management Act of 2022. Ang measure na ito ay magbibigay ng mga hakbang at ito raw ay ambitious yet comprehensive approach na makakaresolba sa problema sa single-use plastics. Sakop ng naturang panukala ang manufacturer, ang importasyon, ang paggamit, recycling at disposal ng lahat ng single-use plastics na ginagamit sa commercial, sa mga business enterprises, maging ang mga retailers at consumers sa Pilipinas. Sa ilalim din ng naturang hakbang ang pag-phase out ng single-use plastics ng lahat ng business enterprises sa mga consumers ay magiging epektibo pagkatapos ng 1 taon matapos maging epektibo naman ang naturang panukalang batas. Sa loob ng 1 taon sa interim period, ang paggamit ng single-use plastics ay ipagbabawal sa mga food establishments, merkado at maging sa mga retailers. Ang mga consumers ay hihimuking gumamit ng reusable materials bilang substitute. Ang single-use plastics naman na nagawa na at nasa circulation ay kokolektahin, i-recycle at i-dispose ng maayos na mga manufacturers. Ang mga single-use plastics na mga hindi raw kayang maiwasan ay kailangang siguruhin ng mga business enterprises na ang mga plastic ay mare-recycle base sa guidelines na nasa bill po yan. Sa bawat single-use plastic na manufacture na po at ang circulation ay nagpapatuloy pa kapag naipasa ang bill ay mapapatawan ito ng minimum na 5 pesos sa mga consumers. Ang mga nakolekta naman ay magre-reflect sa official receipt o yung resibo at ang 20% dito ay mapupunta po sa business enterprise para sa bayad ng bag, habang ang 80% ay mareremit naman kada buwan, quarterly o semi-annually sa Special Plastic Fund na mabubuo sa pamamagitan din ng panukalang batas.
Matapos ang 1-year period ay dito na ipagbabawal sa mga business enterprises at sa mga consumers ang paggamit po ng single-use plastics. Ipinanukala rin ni Legarda ang 5 pesos na discount sa mga consumers na magdadala po ng kanilang reusable o itong recyclable containers para sa mga take-outs at ang pagbebenta po ng pagkain at inumin. Ang proposed measure ay nagbibigay din ng direktiba sa Department of Finance sa pamamagitan ng Bureau of Customs at sa koordinasyon sa iba pang mga ahensya gaya ng Department of Environment and Natural Resources, ang Department of Trade and Industry, ang Health at Climate Change Commission para siguruhin na walang single-use plastics kabilang ng waste products ang mai-import sa bansa. Hahawakan na raw ngayon ng Department of Migrant Workers ang mga ahensyang may kinalaman sa mga overseas Filipino workers na nasa ilalim noon ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ito ay para makapag-focus na raw ang DMW o Department of Migrant Workers sa kanilang mga mandato. Una nga rito, sinabi ni Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma at ng Migrant Workers Secretary na si Susan Toots Ople na pinirmahan na ng mga ito ang joint circular na nagtatakda sa papel at responsibilidad ng dalawang ahensya. Sinabi rin ni Laguesma na sa pamamagitan ng transition ay mabibigyan na ng pagkakataon ang DOLE na mag-focus sa local employment concerns. Ayon pa kay Laguesma, titignan na rin daw ng DOLE Undersecretary Benjo Benavides ang OWA Administrator na si Hans Kakdak ang mga paraan para mapabilis ang transition at mga issue sa pagpapalit ng mga resources. Tiniyak din ni Laguesma na tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng Philippine Overseas Employment Administration maging na Philippine Overseas Labor Offices, International Labor Affairs Bureau, National Reintegration Center for OFWs, Overseas Worker Welfare Administration at ng National Maritime Polytechnic. Samantala, hinikayat naman ni Senator Risa Hontiveros si President Ferdinand Bongbong Marcos na pirmahan para maging ganap ng batas ang bill na layong maprotektahan ang mga bata laban pa rin sa online sexual abuse at exploitation. Sa kanyang pong Twitter post, ipinanukala ng opposition senator na ipinost dito yung mga screenshots ng online contents na nagpapakita ng sexual abuse sa mga bata. Sa hiwalay namang statement, sinabi ni Hontiveros na dumarami raw ang mga kabataang malalagay sa alanganin hanggat hindi po na ipapasa ang naturang batas or hindi pa mapipirmahan. Kasabay nito, hinimok din ng senadora ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group at itong National Bureau of Investigation na imbestigahan ang mga taong nasa likod ng social media pages at accounts na nagpapakalat ng sexual abuse sa mga kabataan. Hindi lamang daw dapat matanggal sa mga platforms ang mga ito dahil dapat ay mahuli rin itong mga suspect. Noong buwan po ng Mayo ay niratipikahan ng 2 kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas laban sa online sexual abuse o exploitation of children and child sexual abuse o itong exploitation materials. Ang proposed measure ay layong madagdagan ang duties ng mga private sector, lalo na sa mga electronic service providers, ang internet intermediaries, financial intermediaries, na harangin ang mga materials na makikita sa kanilang mga platforms at ang kanilang kooperasyon sa mga otoridad. Bubuo rin ng National Coordinating Center against dito sa child sexual abuse or exploitation materials sa ilalim ng Interagency Council Against Trafficking or yung YACAT. Mag-establish din ang naturang bill ng protections at guarantees para sa mga biktimang kabataan, partikular itong kanilang psychosocial needs, at bibigyan din ng karagdagang investigation at surveillance tools sa mga law enforcement agents. Ang Malacanang po nagpaliwanag sa pagtatalaga ng ilang OIC sa ibang ahensya ng pamahalaan. At ano na kaya ang mangyayari dito sa IATF dahil mayroon daw pagbabago sa mga miyembro nito. At ma-report si Bombo Dennis Hamito.
Idinipensa nga Bombo Gerald Bombo Ever ng Palasyo Malacanang itong pagtatalaga ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng OIC sa ibang tanggapan. Kabilang na nga dito ang Department of Health kung saan ay pansamantalang itinalaga itong si Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Bagamat marami ang tanggap itong pagkakatalaga kay Vergeire, nananatili naman na bukas ang palasyo doon sa pagpili pa ng iba pang mga personalidad, lalo na yung may mga nababanggit na at lumulutang ng mga pangalan sa mga nakalipas na pagkakataon. Maging sa cabinet meeting ay napag-usapan na rin ang tungkol sa Department of Health. Lalo't tapos na ang panunungkulan nitong si Health Secretary Francisco Duque III, habang yung ibang undersecretaries, mga career, ika nga, ay mananatili naman sa naturang tanggapan. Kaya naman, may mga undersecretaries na kabilang doon sa mga pinagpipilian at ganoon din may iba pang mga personalidad mula sa labas ng tanggapan o sa labas ng ahensya na kinukonsidera din upang maitalaga bilang pinuno ng kagawaran ng kalusugan. Masalimuto mano ang usapin sa Department of Health dahil sensitibo ang gagampanang papel ng isang tao na mamumuno bilang kalihim ng naturang kagawaran. Kaugnay niyan, naritong naging pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Dahil siyempre pinagpipilian pa kung sino ang magiging mamumuno sa Department of Health. Tama po kayo na ang MC1 nagtatalaga lang po ng OIC hanggang sa katapusan ng buwan. So, ini-expect natin kung wala pa pong naitatalaga na pinuno ang DOH before that time ay i-extend ang pagka-OIC. But titignan po natin kung ano mangyayari during that time. Medyo speculative pa po kasi yun eh. Wala po kaming impormasyon dun sa ilan ang pinagpipilian. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. So aminado siya na may mga pinagpipilian. Yun nga lang, Bombo Gerald, hindi mabanggit ng kalihim kung ilan itong pinagpipilian at kung sino-sino bilang konsiderasyon na rin at respeto doon sa selection process na ginagawa ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Actually, Bombo Gerald, napag-usapan na ito sa ilang mga pagkakataon na kung bakit nga hindi nakakapagtalaga ng permanente pa na kalihim para sa Department of Health. Pero simple, yung naging tugon dito ng Pangulong Bongbong Marcos ay marami ang qualified. Yun nga lang ay pinipili at nais niya na maitalaga ang isang pinaka-kwalipikado at hindi pagsisisihan ang pagkakatalaga ng isang opisyal sa naturang tanggapan. So mananatili si Undersecretary Vergeire na ngayon ay OIC ng Department of Health hanggang sa katapusan ng buwan ng Hulyo. At kung sakasakali na magugustuhan yung kanyang performance, ay maaaring siya na talaga yung manatili sa naturang tanggapan. Pero kung may iba pa na may tatalaga, ay sinabi naman una pa ni Yusek Vergeire na siya ay bukas sa kung sino man ang may tatalaga sa naturang tanggapan, lalo't siya naman ay gumaganap ng kanyang trabaho kahit nun pang nakalipas na administrasyon, tuloy-tuloy hanggang pumasok na ang panibagong administrasyon. Ganun pa rin ang kanyang trabaho, Bombo Gerald. Kaya walang problema para kay Yusek Vergeire kung sino man daw ang may tatalaga at susuportahan nila, pati na ng iba pang mga opisyal ng kagawaran ng kalusugan. Samantala, dito naman sa usapin ng IATF, ngayon na Bombo Gerald, ikinukonsidera nga ang ilang adjustment dahil yung namumuno para sa iba't ibang tanggapan na bahagi ng Interagency Task Force Against COVID-19 ay nagkaroon na ng pagpapalit. Halos lahat napalitan na, Bombo Gerald, pero may mga ilan na nananatili na parte ng original na IATF. Siyempre, kabilang si OIC Health Secretary Vergeire dun sa original na bahagi ng naturang grupo na nakukonsulta sa ilang mga pagkakataon. Pero may iba, katulad ni Secretary Anyo, Secretary Delphine Lorenzana, Secretary Galvez, may ilang mga adjustment siyempre dun sa kanilang mga ginagampanan. Lalo't may iba na silang papel, bagamat yung iba mananatili pa rin sa mga tanggapan ng Marcos administration, hindi na katulad ng dati, kagaya na lamang ni Secretary Lorenzana na ngayon ay doon naman sa basis conversion, ano? At yung iba pang mga nasa tanggapan na pasok dito, yung tinuturing na economic managers ng Duterte administration ay
Well, nakukonsulta pa rin naman na Bombo Gerald, Bombo Ever, kaya meron tayong mga tinitingnan pa dito, mga adjustment, mga pagbabago. So eto, may paliwanag pa dyan si Secretary Trixie Cruz Angeles ng Press Secretary. Po namin masasabi yung kung kailan sila magmi-meet. Ang masasabi lang po natin ay tuloy-tuloy naman po ang trabaho ng IATF. Hindi naman po sila naantala kahit po nagkabago ng administrasyon. So itinutuloy pa rin po ang IATF. Titignan po natin, medyo speculative kasi maaari naman po tayong gumawa ng extension for necessary agencies kung sakasakali. So we will see. Yan, si Secretary Trixie Cruz Angeles, ang pinuno ng Office of the Press Secretary, Bombo Gerald. So may mga adjustment pa dito sa Palasyo Malacanang, lalo na ngayon ay sabi nga niya, nagkakabiruan nga kami dito sa Malacanang na lalaya ang Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang 7 days na pananatili sa isolation area dito pa rin sa Palasyo Malacanang. Bombo Gerald? Bombo Dennis, so yung Interagency Task Force hindi mabubuwag yan sa ilalim ng Marcos administration, lalo na't mayroon pa ring pandemic. Though may mga pagbabago lang dito sa kanilang mga itatalagang mga mamumuno, mga opisyal ng Interagency Task Force, Bombo Dennis. Ganun pa rin na Bombo Gerald. So, titignan natin kung anong approach ang mangyayari dito. Lalo't, iba naman ang diskarte ng Marcos administration at iba rin naman doon sa nakalipas na pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. So, yan yung antabayanan natin kung ano pa man ang magiging development dito sa IATF. Ang importante, mananatili yan at yung serbisyo na ginagampanan ng naturang Interagency Task Force. Ito naman kasi ay special group na wala naman nung nakalipas na panahon ng Arroyo administration, Aquino administration, wala yan. Kasi wala namang pandemic that time. So ngayon, ay pandemic pa rin. So nandiyan pa rin yung IATF, ganun pa rin. Tutugon pa rin sila doon sa mga concern pagdating, lalo na sa mga lockdown, quarantine at mga kahintulad na aktibidad, ay ganun talaga ang gaganapin, Bombo Gerald. Dito sa paglaya ngayon ni Pangulong Marcos, Bombo Dennis, sa kanyang isolation, sino yung mga haharapin niya ngayong araw at may mga aktibidad ba, may mga public engagement ang Pangulo ngayong araw, lalo na siyempre nakulong yan ng 1 linggo, ay kailangan siguro niya at ang Pangulong Marcos talagang gustong-gusto niya na lumalabas, nakikipaghalubilo or pumupunta sa mga event, Bombo Dennis. Oo, baka ito pa rin niya, yung dalawang cabinet meeting sa loob ng 1 linggo. So nagkaroon na ng cabinet meeting the past few days ago. So pwede pa, kaya pa. Biyernes pa lang, Bombo Gerald. So pwede pa na magpatawag ng panibagong cabinet meeting. Anyway, nandito lang naman sila. Pwede din naman via video conferencing. So yan. Kahit nasa labas yung ibang mga miyembro ng gabinete, pwede pa rin naman silang makalahok at magiging present naman si Pangulong Bongbong Marcos. So iba-iba naman kung sila ay hands-on doon sa kanilang trabaho, naandun sa mga probinsya, ganun pa rin ang magiging takbo. Yun nga lang ay hybrid type ng kanilang pagpupulong, Bombo Gerald. Bombo Dennis. Okay, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, Bombo Gerald, Bombo Ever, alam nyo ba na may Cherry First Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman ang Cherry Per ay gumawa ng Cherry First Syrup fortified with zinc. Isa ito sa vitamins made by Cherry Per na para sa mga kids. Ang Cherry First Syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa karagdagan pang mga balita, arestado yung 9 na opisyal kabilang ang isang general ng kontrobersyal na AIDS World Paramilitary Organization sa Palawan dahil sa illegal possession of firearms. Base po sa ulat ng Police Regional Office, Mimaropa Regional Director Police Brigadier General Sidney Hernia, kinilala ng PNP Officer in Charge sa Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang leader nitong mga naaresto na si Michael Blanco, 43 years old, na self-proclaimed general daw ng AIDS World United, itong Nation Military Philippine Government World. Ito yung Interpolcom, yung International Police Commission.
Kabilang din sa mga naaresto sina Sergeant Joel Magbanwa, Sergeant Jerry Tulambing, Sergeant Wilfredo Tatic, Captain Juana Celose, Technical Sergeant Rodrigo Takani, Major Noel Bergante, Second Lieutenant Robert Reyes at Second Lieutenant Rogelio Sedana. Naresto ang mga ito sa 8th World Headquarters, itong Morning Star Building doon po sa Purok Republic, Barangay 4 Rojas, Palawan. Kahapon po yan ng hapon matapos silbihan ng search warrant. Na-recover sa kanilang posisyon ang caliber 45 pistol, Remington at samut-saring mga bala. Pinuri po ni General Danao ang mga operatiba sa matagumpay na operasyon kontra sa iligal na armas, kasabay ng pagpapaalala sa publiko na ang 8th World ay hindi lehitimong organisasyon at walang kaugnayan po yan sa anumang law enforcement agency dito sa bansa. Ikinukonsidera rin umano ngayon ng Department of Labor and Employment ang kalagayan ng mga employers at ang kanilang kapasidad na magbigay ng karagdagang sahod sa kanilang mga empleyado. Kasunod na rin ito ng mga petisyon noon na humihiling ng karagdagang sahod para sa mga empleyado dahil na rin sa nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na maliban sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay tumaas na rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin at ang currency exchange rate. Kaya naman pag-aaralan din umano nila ang sitwasyon dahil kailangan ding ikonsidera lahat, hindi lamang ang demand ng mga manggagawa. Titingnan din daw nila kung kaya ng isang maliit na kumpanya na madagdagan pa ang sahod sa kanilang mga empleyado. Ang pagbibigay naman ng wage hike ay saklaw ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board na nasa ilalim ng National Wages Productivity Commission. Naniniwala si Laguesma na mayroon pa namang ibang benepisyong pwedeng ibigay ang mga kumpanya maliban sa wage increase. Halimbawa na lamang dito ay ang pagpapatupad ngayon ng Department of Transportation ng mga libreng sakay. Kapag ito raw ay na-compute ay mayroon na rin itong halaga kung i-convert sa peso. Pero para kay Laguesma, hindi naman daw niya ipagbabawal ang paghingi ng mga manggagawa ng karagdagang sahod dahil karapatan nila ito at base ito sa batas ay mayroon naman umanong tripartite body na bubusisi dito. Ayon sa NWPC, pwedeng mag-issue ang regional wage boards ng wage order isang beses lamang sa isang taon bilang isang general rule. Sa loob naman ng 12 buwan mula nang maging epektibo ang wage order ay posibleng hindi na pagbibigyan ng mga petisyon para sa isa na namang wage hike. Kasabay nito, hiniling din ni Laguesma sa publiko at mga stakeholders na bigyan sila ng pagkakataon para makalikha ng mga polisiya para magbenepisyo para sa lahat. Narito ang naging pahayag ni DOLE Secretary Benny Laguesma. Kasi bagamat katapos pa lamang nung round ng adjustment sa minimum wage sa iba-ibang rehiyon, mukhang ang sinasabi ng ating mga manggagawa, mukhang hindi siya makasabay doon sa pagtaas sa mga presyo ng pangunahing bilihin, no? At yan naman atin ding kinonsulta o ipinaabot sa kaalaman ng mga namumuhunan at meron din naman silang mga concerns na dapat naming asikasuhin. May kinalaman din so pagpapatatag at pagpapalakas ng ugnayan ng manggagawa at saka namumuhunan. Kasi ang mga manggagawa at saka ang namumuhunan ay dapat na ituring na social partners, no? Magturing nga na social partners, magkasama doon sa pagsulba ng problema at yan ay nakabatay din naman doon sa pananaw at layunin ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sana magkatulong-tulong ang mga sektor ng society lalo na dito sa larangan ng paggawa. Bahagi yan ang pahayag ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma. Pinatitiyak ngayon ng Philippine National Police Officer in Charge na si Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa lahat ng maragbebenta ng barila at bala na siguruhing nakikipagdeal lamang ang mga ito sa mga taong otorisadong magkaroon at magbitbit ng barila. Sinabi ni Danao na ang naturang mga dealers ay meron daw vital role para siguruhin ang mga baril at bala po ay hindi mapapasakamay sa mga kriminal at mga terorista. Inihalimbawa nito ang hindi raw sapat na supply ng bala sa kasagsagana ng Marawi Siege noong 2017. Nagulat daw noon itong pambansang pulisya dahil
nawalan ng bala ang mga tropa ng pamahalaan. Kasama na po dyan ang mga police officers ng 2 hanggang 3 linggo. Pero ang mga kalaban daw ay merong sapat na supply ng bala sa loob ng 6 na buwang digmaan. Sa kasagsagan ng bakbakan sa Marawi ay nagsilbing counterintelligence unit ng Directorate for Intelligence si Danau. Nang mag-usisa raw si Danau ay nalaman nitong mayroon pong 3 gun dealers sa area. Pero hindi naman pinangalanan ni Danau ang naturang dealer at hindi rin nito inakusahan ang mga dealers. Pinaalalahanan din nito ang mga gun owners na lagi nilang i-update ang lisensya ng kanilang mga baril at laging magdala ng permit to carry firearms kapag aalis ang mga ito sa kanilang mga bahay. Samantala, sinabi naman ni Association of Firearms and Ammunition Dealers of the Philippines President Hagen Alexander Topacio na maganda ang ginawa ng PNP at Armed Forces of the Philippines sa pagsiguro naman ng mga ito sa peace and order dito sa Pilipinas. Napapanahon na raw para muling ibalik ang parusang kamatayan para sa mga big-time traffickers. Sinabi ni Philippine National Police Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danau, ang long overdue na raw ang pagbabalik ng death penalty para sa mga big-time drug traffickers o high-value targets. Ang pahayag ni Danau ay kasunod na rin ng muling paghahain ni Senator Ronald Bato de la Rosa ng panukalang batas na layong ipatupad ang death penalty sa mga big-time drug traffickers at mga plunderers. Una rito, sinabi ni De La Rosa na ang kanyang bersyon ng panukalang batas ay limitado lamang sa mga high-level na drug traffickers, kaya naman hindi raw ito maikukonsiderang anti-poor. Mayroon din umanong 3 mambabatas na maghahain din ng kanilang bersyon kaugnay sa naturang issue. Welcome din umano para kay Danau ang plano ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na idepensa ang mga honest arresting police officers na maharas ng mga naimpluwensyang mga tao na sangkot sa iligal na mga aktibidad. Nais din itong magkaroon ng pondo para maalalayan ang mga police officers na maharap sa pangiipit ng mga drug personality sa pamamagitan ng isasampang mga walang basihang kaso. Siniguro rin ni Danau na ipagpapatuloy ng PNP ang kampanya laban sa anti-illegal drugs sa ilalim ng administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una rito, sinabi ni Abalos na tinitignan nito ang posibilidad na magtalaga ng permanenteng empleyado sa fiscal offices na magiging Department of Justice representatives sa mga drug cases. Ang payag na ito ni Abalos ay kasunod na rin ng marami ng mga kaso na may kaugnayan sa droga ang nabasura dahil sa technicality maging ng kakulangan ng mga testigo. May reaksyon na rin itong si dating Department of Secretary or Department of Health Secretary ngayon po Iloilo 1st District Representative Garin sa pagkakatalaga na OIC kay DOH Undersecretary Vergere at ano kaya naman itong kanyang reaksyon kaugnay ng optional policy dito pa rin sa pagsusunod ng face mask kapag nakamit na raw ang 70% na booster rate. At may report si Bombo Annalise Soberano. Very proud si dating Health Secretary at ngayon re-elected Iloilo 1st District Representative Janet Garin sa pagtatalaga kay Yusek Maria Rosario Vergere bilang Officer in Charge ng Department of Health. Sa isang statement, sinabi ni Representative Garin na kumpiyansa siya na nasa mabuting kalagayan ngayon ang DOH, ngayong si Vergere ang mamumuno. Giit pa ni Congressman Garin, nakatrabaho niya si Vergere noon at talagang nagsimula ito sa baba hanggang umangat dahil sa kanyang kagalingan. Anya, personal niyang kinuha noon si Vergere nang isinagawa nila ang paglilinis o cleansing sa FDA at bumuo ng mga sistema sa ilalim ng DOH operations. Nakita din ng mga nagdaang kalihim ng DOH ang kagalingan ni Vergere. Ngayon, Anya, dapat magsikap ang lahat para magtrabaho at immobilize para lisahin ang hindi nakikitang kaaway, ang COVID-19. Habang sabay-sabay na dinadamdam ang iba pang mga problema sa kalusugan ng publiko na nakakaapekto sa ating bansa. Si Garin ang dating DOH Chief sa panahon ng namayapang dating Pangulong Benigno Aquino III.
Samantala, naniniwala naman si Garin na ang bansa ay maaaring lumipat sa pagpapatibay ng optional na patakaran sa pagsuot ng face mask kung hindi bababa sa 70% ng populasyon ay nakatanggap na ng booster shot laban sa COVID-19. Sa isa nagawang virtual press conference kahapon, tinanong na mga mamamahayag si Garin tungkol sa kanyang mga iniisip kung kailan maaaring gamitin ng bansa ang optional mask policy. Gayon din sa paksa sa pagbabakuna ng COVID-19 booster at bivalent vaccines. Sinabi ni Garin na kanya na itong ipinaubaya sa DOH kung ano ang kanilang magiging desisyon ukol dito. Ayaw umano niyang pangunahan ang DOH. Batay kasi sa datos at numero mula sa DOH, humigit kumulang 15 million Filipinos ang nakatanggap ng hindi bababa sa isang booster shot. Ang populasyon ng bansa ay humigit kumulang nasa 110 million. Ipinaliwanag ni Garin na sapat ang nasa apat ang core function ng bakuna. Una ay upang maiwasan ang mga pagkamatay, pangalawa upang mabawasan ang pag-ospital, pangatlo upang mabawasan ang mga pagpapalala at ikaapat upang mabawasan ang mga mutation ng mga variant ng COVID-19. Anya, ang pagsusuot ng mask ay nakakababa din ng transmission. Pakinggan natin ang pahayag ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin. So kung ako ang tatanungin nyo, we can go into an optional mask policy if we reach 70% boosted population. Kasi kung titingnan mo kasi yung mask, nakakapababa yon ng transmission. Now ngayon, pwede sana kung mas konti lang yung boosted, pwede kang magtanggal ng mask. But simply because the third core function of vaccines has been compromised because of the variants, specifically Delta and Omicron, kailangan maabot natin ang 70% boosted population before we can go into a optional mask society. Kaya nga ito yung COVID na ito is testing our strength and our unity as a country. Mula Kamara, Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala pa tumataas itong kaso ng dengue dito sa Pilipinas at mayroong panawagan yung mga ilang eksperto po at ma-report si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, live tayo ngayon dito sa bahagi ng Pasay City kung saan makikita sa aking likuran yung mga squatters area. Ito ring. Iwan kasi rito bilang ng kaso ng dengue dahil nga sa mga hindi malinis na kapaligiran at karaniwang pinangitlogan ng lamok na may daladalang dengue. At kaya nga niyan, Bombo Gerald, hinimok ng isang infectious diseases expert ang publiko na maging open-minded sa paggamit ng Dengvaxia vaccine. Sa gitna ng tumataas sa kaso ng dengue sa bansa, ginawa ni Dr. Edsel Salvania ang panawagan sa gitna na rin ng kanyang panawagan sa pamahalaan na muling konsidera ang paggamit ng Dengvaxia vaccine. Hiniling nito ang pamahalaan na i-review ang posibleng benepisyo na dala ng Dengvaxia 3 taon matapos i-revoke ng Food and Drugs Administration ang Certificate of Product Registration ng naturang bakuna. Aniya, ang Pilipinas lamang ang bansang nagtanggal sa Certificate of Product Registration ng Dengvaxia vaccine. Natong bahagi ng pahayag ni Dr. Edsel Salvania. Well, we really should use everything that is in our toolbox. Of course, nagkaroon ng maraming backlash yung sa Dengvaxia dahil baka premature daw linabas and everything. But right now, yung mga sa pag-aaral sa Dengvaxia, ginagamit siya sa Estados Unidos, ginagamit siya sa Europa in the endemic areas of these places. And okay naman. In fact, may mga tao nga, para makakuha sila ng Dengvaxia dito sa Pilipinas, pumupunta silang Singapore dahil aprobado naman doon. In fact, tayo lang yung nagtanggal ng Certificate of Product Registration. So I don't see that is an issue except yun nga, yung
yung PR nightmare na mangyayari doon. Meron naman panibagong tests ngayon na pwedeng gawin point of care kung nagkaroon na ng dengue ang isang tao, dahil doon naman talaga yung problem with Dengvaxia. You don't want to give it to somebody who hasn't had at least one dengue infection, dahil mas na-preempt yung second, more severe infection. The bottom line is we should look at all these tools. There's actually another dengue vaccine that has already done clinical trials, concluded phase 3 yung dengue vaccine ng Takeda. And so these are all options na alam naman natin malaki talaga yung pinsala ng dengue sa ating bansa, and we should keep an open mind all the time. Yan yung bahagi ng pahayag ni Dr. Edsel Salvania. Magunita, Bombo Gerald, na pumutok nga yung kontrobersya ng Dengvaxia noong nakaraang November 2017 matapos nga i-anunsyo ng manufacturer na Sanofi Pasteur na posibleng magkaroon ng severe o malalang sintomas sa mga matuturukan nito, lalo na kapag hindi pa sila nakakapitan ng dengue. Noong Lunes, nang iulat ng Department of Health na nakapagtala ng bansa ng 64,797 dengue cases mula January 1 hanggang June 25 ngayong taon. Bombo Raymond? Nako, naputol yung linya ni Bombo Raymond. Balikan natin, Bombo Raymond. Medyo hindi maganda na dengue yata yung linya ni Bombo Raymond. Bombo Raymond? Samantala, kaugnay po ng balitang yan ay nanindigan po si Public Attorney's Office or PAO Chief Persida Rueda Acosta na hindi na pwedeng gamitin ang Dengvaxia vaccine dito sa bansa sa kabila ng pagtaas ng kaso ng dengue. Sinabi po ni Acosta na hindi na raw ito pwedeng magamit dahil sa nirevoke na po ng Food and Drug Administration ang Certificate of Product Registration nito. Anya ang desisyon ay pinal na raw at hindi na pwedeng baguhin dahil na rin umano sa dami ng namatay sa naturang bakuna. Sa desisyon daw ng FDA, nakasad itong hindi ligtas ang paggamit ng Dengvaxia vaccine, lalo na doon sa mga naturukang hindi pa dinadapuan ng dengue. Maging itong Sanofi Pasteur na manufacturer ng naturang vaccine ay nagsabing hindi raw ito ligtas gamitin para sa pagbabakuna sa mga hindi pa nadapuan ng dengue. Narito pa ang pahayag ni PAO Chief Persida Rueda Acosta. December 22, 2015, ay meron pong deklarasyon sa Submission for Authorization ang Sanofi na may 4 pong nakamamatay na adverse effect yan at expected risk. 7 days before bilin po ng past administration ito, ng Aquino administration, December 29, 2015, ay may declaration po na ang nakakamatay pa lang na anaphylaxis, viscerotropism, ayan. Yan, nakikita po namin. Ayan, in neurotropism at increase in severity in dengue disease, magkakasevere dengue. Kaya po paliwanag ni Dr. Erpe kung ano po ibig sabihin ng mga yan. Yan po si PAO Chief Persida Rueda Acosta. Balikan natin si Bombo Raymond, kaugnay pa rin dito nga sa tumataas na kaso ng dengue. Bombo Raymond. Yes, tama nga dyan, Bombo Gerald. So siguro, ang pinakamaganda sa ngayon ay ang pakinggan natin ay yung mga eksperto. Tama. At hindi yung mga nagpapanggap lamang ng mga eksperto doon sa usapin ng mga infectious diseases. So far, ay tingnan natin kung ano yung mga magiging desisyon naman ng Marcos administration dito sa usapin ng Dengvaxia. Kung papahintulutan na ba na muling magamit dahil pa tumaas ng 90% yung mga nitalang kaso ng dengue dito sa ating bansa. Live mula rito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Balita naman mula sa lalawigan, ang kautusan na pansamantala munang hindi papayagan ang pagpasok ng mga pato at manok sa lalawigan ng Pangasinan welcome sa grupo ng magsasaka. Alamin yan sa nagkalap na balita ng Bombo Rayo Dagupan.
Welcome sa Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG. Ang kautusan na pansamantala munang hindi papayagan ang pagpasok ng mga pato at manok sa lalawigan ng Pangasinan. Ito'y kasunod ng pagkakatala ng kaso ng bird flu subtype H5N1 sa mga probinsya gaya ng Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Benguet, Isabela, Laguna, North at South Cotabato at Maguindanao. Ayon kay Engineer Rosendo So, ang chairman ng SINAG, malawak ang tinamaan ng bird flu sa nabanggit na mga lugar kaya't mas mabuti na maging maingat ang lalawigan para hindi na kumalat pa rito ang sakit, na marapat lang na maghigpit sa border ng Pangasinan at gawin ang mga kaukulang safety at monitoring measures. Ang problema niya ay walang bantay sa mga borders kaya't yun ang dapat natutukan sa ngayon. Ba tayo na talagang kailangan natin mag-strict dun sa borders natin. Dahil marami naman tayong poultry producers, mahirap na kung pumasok dito sa ating lalawigan. Una rito, batay sa nilagdaan ni Governor Ramon Monman Gico III na Executive Order No. 0103-2022 o implementing a temporary total ban of the entry of all ducks and spent hen dito sa lalawigan ng Pangasinan mula July 12 hanggang September 30, 2022. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Sa mga gustong manood ng Dinagyang Festival sa susunod na taon, ano na kaya? Pwede na kaya itong face-to-face at ma-report ang Bombo Radyo Iloilo. Posibleng maging face-to-face na ang pagdiriwang ng Dinagyang Festival sa 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na plano ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFI na gawing in-person ang activities sa naturang religious at cultural event. Ayon pa sa alkalde, bumabalik na sa normal ang lungsod ng Iloilo dahil unti-unti na rin nag-resume ang face-to-face classes at balik trabaho na rin ang mga tao. Napag-alamang 2 taon nang naging digital ang Dinagyang o isinagawa lamang sa pamamagitan ng virtual platforms dahil sa COVID-19 pandemic. Pre-recorded o pre-taped ang halos lahat ng mga aktibidad, pati na ang naging performances ng mga tribo. Kinilala rin ang digital Dinagyang bilang best tourism practice sa Pilipinas sa gitna ng COVID-19 pandemic. Iloilo Festivals Foundation Incorporated is now preparing for a face-to-face celebration of Dinagyang Festival come 2023. While we are looking at the COVID situation, it seems that face-to-face celebrations are now being allowed. If the cases will no longer rise, then we can proceed with the face-to-face celebration of Dinagyang. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya nga pong nanamlay ang halaga ng piso kontra dolyar at mula yan sa 56 pesos 31 centavos ay naging 56 pesos 33 centavos. At ayon nga sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang halaga pa ng piso kontra sa ibang currencies ngayon, ang Hong Kong dollar 7 pesos 17 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos 11 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 1 centavos, habang ang euro ay 56 pesos at 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Kalibutan, welcome sa Bombo Hanay Big Time. Diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita karon sang Biyernes petsa 15 na sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Ako ang inyo anchorman, subong aga Bombo Doni Digala. Sa aton mga headlines, sa aton karon mga talalupandon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad sa balita nasyonal. Kita matapos ang masobra pila ka simanang waay sang may nagapungko nga pinuno ang Department of Health. Presidente Ferdinand Marcos Jr. gin-appoint nang si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang officer in charge o kon OIC sang DOH. Appointment karon ni Vergere bilang OIC sang DOH sa gin-welcome gid sang aton sining mga mamalidha subong man sang yara ya karon sa public health sector. Sa dugang pang mga balita sa balita lokal kita, pamilya Arban sa banwasang Lemery, Iloilo acquitted sa kaso nga may kantanan sa pagpatay sadto sa May 2013 sakay John Apura ang banasang sadtuanay alkalde sa banwasang Lemery, Iloilo nga si former Mayor Ligaya Apura. Pila sini sa mga tinawo sang magpamilyang Arban nanday former mayor sa Lowell kag Mildred Arban. Si former mayor Lowell nagapungko man karon bilang vice alkalde sang banwasang Lemery, Iloilo. Ginapang acquit man ang pila sa ila sini nga mga ginapayag tinawo nga na-include man to sa mga ginpasakaan sang kasong murder, frustrated murder kag ining attempted murder. Pero may ara sang mga nalakip dito sa mga akusado nga amoya ang gina-convict sang korte. Tagaan tanan sang ligwa karon diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang pang mga balita. Hibaron taman karon kun ano ya ang mangin lihok diri sang Department of Agriculture sa bahin sang Western Visayas sa concern sining mga backyard hog racer sa karon diri sa may Iloilo nga pagbarat sa mga ahente or sa mga middlemen sang presyo sang ila sining mga baboy, presyo sini sa buhi o kon live weight. Subong man tong adlaw masugod ang ining ginaduso sang mga backyard hog racers nga magapatigayon sang hog strike. Hindi kuno anay sila mag-dispose or magpagwa sa ila sining mga hinuptan sining baboy sumugod subong adlaw Hulyo 15
tubtob nga hindi magbalik sa 150 pesos ang presyo sang kada kilo, no, sang live weight o kung sa buhi sining baboy. Sa iban pagid nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, ang high tide karon or ang taob karon na magalabot sa 2.14 meters. Mga 45 minutos karon nakaligad sa taknang alas 10 sa aton sining mga kabombo. Gani ginalauma naman ang pagbaha sa pilaya karon ka mga lugar diri sa may syudad sang Iloilo nga mas madamo or mas madalom pa kung ikumparar sa kahapon, kaya mas mataas siya ang high tide subong adlaw sang Biyernes kung ikumparar kahapon nga adlaw sang Huwebes. Diri naman aton maeksperiensyahan nga biskan mainit yang aton sining panahon, ginabaha ang pila ka mga area sa may syudad sang Iloilo. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa balita international, Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa daw kangay nga celebrity lang kuno pag-abot sini didto sa may pungsod Singapore kahapon, kay ginbantayan gid ni sa mga Singaporeans nga curious man nga nakakita sini sa kay Gotabaya Rajapaksa nga naglayas ito sa may area sa Sri Lanka matapos nga ngiya sini nga ginaisaranto ang official residence ang presidente ang ginsulod ya sa mga nagapatigayon sang hublag protesta kag nagapanawagan nga magabiya na sa pwesto ang ila sini nga mga lideres bangod karon niya kay nalumsan sa krisis ang nasambitan sini nga pungsod. Mag-check man kita sini sang update nagikan sa aton sini nga connection direkta dito mismo sa may area sang Singapore kung ano na tong natabo sini sa kay Gotabaya Rajapaksa sa aton sini nga mga kabombo. 7 minutos na nagaligad sa takna nga alas 8 diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check naton sa diri madugay ang report ni Bombo Peter Jan Bayaska. No, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Balik-balikan ta bala ang ining background, ang ining mga hitabo sa tong May 2013 sang gin-ambush, no, ang bana ni Santo Anay Lemery Iloilo Mayor Ligaya Apura kag napatay gid ining si Jan Apura. Patay man ang iya sining driver kag pilason ang isa pa nila sini ka upod. Ginakabig nga ti election related ang adto sini nga kaso kay that time re-electionist si Anay Mayor Ligaya Apura kag ang ginpatutuan sa tong krimen amuman ang isa man sa mga dako nga political clan sa may banwa sang Lemery ang mga arban. Kahapon na promulgate ang desisyon sang korte kag sa nasambitan sini nga desisyon gin-acquit, no, ang mga arban pating ila sini nga mga tinawo but may piladre nga na-convict ya sa sining kaso nga pagpatay sa kay Jan Apura kag sa iya sining driver. Sakta bala si Bombo Peter Jan Bayaska sa report. Bombo Pay, please come in. Walti sa pinakalitas karon nga pagibalo naton sa sining tatlo tanan kanagkalagilty iya sa kaso sining attempted murder kag frustrated murder. Sa sining tatlo tanan ka man nag-plead guilty diri ang base sa pinakalitas kapag hibalo naton kundi na subong ang ining tatlo tanan kanagkalagilty diri Bombo adaw ni ining si Mario Caborubias, ining si Francisco Balumi Jr. Kag ang isa pa gid diri nga si Berhel Ferrer. So base sa pinakalitas kapag panalawsan naton ang ining si Mario Caborubias ang ara karon sa New Bilibid Prison. So balota kung ano ka kaso ni sang before sina kag ang isa diri nga si Francisco Balumi Jr. kag ang isa ka upod niya nga si Berhel Ferrer amo siya ang nag-guilty diri sa mga kaso diri nga gina-file batok sa sining pagpatay sa sining bana ni former Mayor Ligaya Apura nga si Jan Apura kagakalakip diri sa isa diri ka makabig naton nga close in nga bodyguard niya nga si Rodel Lupe. Natabo niya Bombodoni ang paghibalo naton dira sa may barangay Buho banwa iya sang Lemery Iloilo.
ang pitsa sining natabo May 6, 2013. Daw ara kini sa mainit nga eleksyon, the time ti nagapa ang mayor dira sa may Banwa iya sang Lemere, amo ini si former mayor Ligaya Apura, daw bali nagpa-re-elect ini siya sa pagka-mayor sang 2013, at the time ti mainit pang kampanyanay. Dito kag ang ining kontra niya, amo ining si former mayor kag subong vice mayor na sa Banwasang Limere, si Vice Mayor Luel Arban. So amo tong kontra niya sang 2013 nga eleksyon sa pagka-alkalde dira sa may Banwa iya sang Limere. Ang ining utod niya nga ining former mayor nga si former mayor Mildred Arban Chavez, that time daw way ni siya nagpadalagan. Kaya balamat na sense ang 2007 to 2010, ang ining si former mayor Ninen Arban Chavez, amo na siya napungko nga mayor hasta nga dito nga sa ulihi, nagkontrana ining si mayor o kon Vice Mayor Luel Arban kag si Mayor Ligaya Apura. Dito nagdaog si former mayor Ligaya Apura sa pagka-alkalde dira hasta nga natapos ang 2013. So balaliwat na na-re-elect ining si Mayor Ligaya Apura, pero ang isa ka masubo sa nading natabo sa May 6, 2013. So dira nag-init gid ang kampanyahan sa eleksyon, dito kag natabo siya nga ginlupang ang ining si Jan Apura kag si Rodel Lupe, dira sa may barangay Anabo, sakop ini sang Banwa sang Limere. Dira padulong ni siya kay abya niya ining si Celestial, certain Celestial, dira siya napadulong. Kag dito may mga armado iya nga mga kalalakinan nga dito nga naglupang, patay diri sa sining duwa. Amo tong rason kag ginatudlo nga ginapasuni ining 14 tanan ka mga tawo nga ara sa ama pamilya Arban. So napangpailan niya to tanan sang kaso kag dala ini sa napag-acquit diri sa decision ni Judge Rogelio Amador. Ining 14 so na-acquit kag kalakip diri sa tatlo sa mga pamilya Arban, ining si former mayor Ninen Arban Chavez kag ining si Vice Mayor Luel Arban kag ang isa sa umautod nila nga isbi naman subong si Lemuel Alban. So mo ding tong una tong sa pag-una nga desisyon diri nga gindagdag sa ila nga pang nadagdagan sa mga warrant of arrest sa kaso nga murder kag attempted murder kag frustrated. So didto kag nakatigayon ini sila kapiyansa kag didto kag ginasige ang hearing sa nadiri kag hasta na promulgate ang hapon kag na not guilty ang ining tatlo ka mapamilya Arban kag kalakip diri sa sining 14. Ang ining duwa diri nga si Francisco Lindiro Jr. Bombo Doni kag ining si Ferrer. Francisco Balome. Ferrer. Ari ni siya subong sa may diri sa may Barutak Bio District Jail. Amo mo Doni? Francisco Balome Jr. Francisco Balome Jr. kag si Berhel Ferrer. Diri karon na detain ini sila sa may Barutak Bio District Jail. Ang duwa kag si Mario Caborubias, bay sa pinakalitas kapag follow-up naton, daw dito na siya sa may bayan sa Bilibid Prison, New Bilibid Prison, pero wala pakita kabalo kung bala ang ining pagka-detain sa ila, sa iban sila nga kaso nga ginpakatubang Manila sa pagdakop sa tunguna, ang ining tatlo tanan kaya nagkalagilty, o kung sa sining kaso iya, sa pagkapatay man, kay Jan Apura, o kung sa kay Rodel Lupe, ining close-in nga bodyguard man ni Jan Apurang ginpatay ma dito sa sining tinalikdan nga Mayo 6, 2013. So umuni karon ang pagbabasa dito sa ila sa background kay tatlo kang gulo ang ginalantaw nga una nga pag-establish sa madunduban naton nga ini sila ang nga una to nga ginapasuni nga ginpadalaan ka sulat sa makatapo sa People's Army napangayuan sang Liberation Tax pero do nagbuhi kuno sang tinaga ang ining si Jan Apura nga instead ko nang ihatag yang kwarta ko di ibakal yan ko armas kag ibato to sa mga taga-ibabaw. Amo tong isa ka ginalantaw nga siling mo ng rason nga ini sa ginpatay, pro ground lang nga gina sulod diri sa motibo sa papatay sa iya. Tapos ang isa ka ginalantaw sila diri nga ining related iya sa politika man. Kay sila ginapasuni iya nga kay bangwag ang asawa ni Jan Apura, mayor dara sa may Banwasang Limere, so may pagpanghugot sa nga ginahimo dara sa mga pumuluyo man sa Limere, pro ang gulo isa ka ginalantaw, kag ang isa pagid nga ginalantaw diri
nga inisya ang kuno di napasuli kag papatay pero sa depensa diri ni former mayor ni Arban Chavez kay siling tiway masaya ga padalagan gaserbile sa nga political leader sang iya sining nga magulang nga si former mayor Luel Arban nga sumong ti vice mayor na ti anong rason abi nga ini iga papatay ni si Jan Apura. So mamanto isa ka mga ground nga kung paano naghina ang depensa sa nadi nagakalakip sa ulihi diri nagatag man sang nag-execute man sa kapididet ini ang ining tatlo tanan nga daway sila sing direct nga knowledge ka same time daway sila personal gid nga ihibalo nga may ara sila iyang komunikasyon diri sa sining pamilya Arban ining tatlo tanan kadagkala guilty diri Bombo Doni. So mga background sa natabo sang una kung paano iya nga sa sulod sa 7 ka tuig diri na dagdag ining desisyon diri nga tatlo ang guilty kagkalakip sa 14 ang not guilty kalakip ba sa tatlo sa Arban ang not guilty diri Bombo Doni. Sa kabahin bala ihatag ko direkta sa imo si Vice Mayor Luel Arban Bombo Doni sa kumbala nung ilang personal man nga mapahayag angot sa sining pagka akwit sang kaso nila diri batok sa sining pagpatay kay Jan Apura kakalakip diri sa kay Rodel Lope Bombo Doni. Okay. Hello, Vice. Okay, now standby no i-check naton liwat ang aton sining connection na with Vice Mayor Luel Arban sa aton sining mga kabombo. By the way, sa aton sining mga kabombo sa sining nangin dispositive portion sang desisyon sang korte angod sa sining mga kaso nga gin-file batok sa magutod sining mga Arban, former mayor na Vice Mayor Lemuel Arban, former Mayor Mildred Arban Chavez kag former mayor and Vice Mayor Luel Arban kag SB member Lemuel Arban sa aton sining mga kabombo. Tatlo ini sila kag ang iban pa nila sining mga tinawo ang na-acquit or basura sining kaso against sa ila ang mga na found out diri nga guilty or gin pamatbatan sining nga guilty sang korte amo ni Sanday Mario Caborobias, Francisco Balomi Jr. kag Virgel Ferrer. Guilty ini sila sa kaso nga murder, guilty man sa kaso sining nga frustrated murder kag guilty man sa kaso sini nga attempted murder. Main kaupon naton subungaga diri sa aton sini nga pagapangalagad live si former Lemery Iloilo Mayor now Vice Mayor Luel Arban. Vice Mayor Arban, sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni Digala. Sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio, Bombo Doni, mayong aga gid sa inyo tanan. Okay, Vice Mayor Arban, sir, after daw almost 10 years sa inyo sining pagpangatubang sining kasong murder may kantanan sining pagpatay sadto sa kay Jan Apura ang bana ni Anay Lemery Iloilo Mayor Ligaya Apura nagagwa ang desisyon karon sang korte kag driti na acquit kamo ginhambal sang korte nga why kamo iya sang salabton sa sining nanging kamatayon sa to ni Jan Apura kag sang iya sining close in bodyguard anong inyo sining karon nga reaksyon sa sining nanging favorable nga desisyon sang korte para sa inyo Vice Mayor Arban, sir? Una sa tanan pasalamat kita sa mahal nga Dios nga justice prevail Bombo Doni. Oo. Naibaluan naton tanan nga kung ang isa ka tawo patyon o kung ikaw magpapatay may motibo gid ini. Oo. Kag sa amon nga bahin si John Apura hindi ko man to iya kontra sa politika kung political motivated ang pagkaistoryahan ang kontra ko yang iya asawa si Ligaya Apura. Muna kung halimbawa kung ang tsurya nga ginpapatay namon si John Apura, tama kasala nga tsurya kay ti wala man tato ginansyaon kung ipapatay ta si John Apura hindi bla Bombo Doni. So nagsakripisyo kami within fact na priso kami sinising 4 ka bulan kag 11 días tungod nga wala man sing piyansahan kay wala sing napriso.
Ang sa akon lang, medyo naintindihan kag nagapulpamangkot man kita na matuod nga ang murder, ang rape, mga arson, mga heinous crimes sina bubuduni nga hindi na mapiyansahan tungod nga amoy na ang ginahambal sa aton nga laye. Oh, non-bailable sila, Vice. O non-bailable na. O galing, may ara man sina dira exception bubuduni. Ang exception is kag ara man ina sa laye nga when the evidence of guilt is not strong against the accused, pwede sila mapiyansahan. Kung ang bosilingon, nga kung ang ebidensya kontra sa akusado, pareha sa amon, pwede kami makapiyansa. Amo na nga nakapiyansa kami sa tatlo nga panahon, naging akusar kami sa double murder nga kaso dira sa Barutak Nuevo, RTC. Okay. Ti karon nagapungko naman ikaw sinadra nga Vice Mayor sa may banwasang Lemery, Iloilo, Vice Mayor Arban, sir, anong imo sining mapalabot nga mensahe sa imo sining constituents after sining acquittal ninyo sa sining kaso, Vice Mayor Arban? Una-una nagapasalamat gid ako sa mga pumuluyo kay kon pinsaron ta bumbudo ni ang pag-akusar sa amon wala naka-epekto sang amon pamulitika sa banwasang Lemery. Kaya nagdaog naman ako Vice Mayor, ang isa ko kautod nagdaog naman subong SB member. Tibot silingon nga ang pumuluyo daw wala man nagapati kag ang ilang kumpiyansa kag pagsalig sa gihapon ginhatag man sa amon sang pagpapili ko sa nagligad lang eleksyon. Okay. By the way, Vice, ining mga kaupdanan nyo to bala nga ginpasakaan man sang kaso upod sa inyo sa karon ari pa ini sa inyo, Vice Mayor Arban? Beg your pardon, abi bumbudo ni daw na wala ko makuha ang pamangkot mo. Oo, I mean na nagatrabaho pa ini karon sa inyo ining mga kaupdanan nyo to bala nga mga upod man to sa inyo gindalahig nga pasakaan sang kaso but sa desisyon ri sang korte dalaman to sa mga na-acquit upod sa inyo, Vice? Isang kagauna to ang matuog di sina bumbudo ni. Ipagdala lang ni sila kay mga sulugo namon ni sa panimalay, mga manog pangita sang amon nga tinanglanon like for example manog pangahoy. Oo. Kung sa suguon mo manindahan sa tunga panahon, ginpagdala sa ini sila nga kuno nag-meeting kami nga mapapatay sang tawo. Oo. Gin-meeting namon nga ipapatay si Apura, John Apura. Ang isa namon to ko mga depensa kag sa mga tao man. Maayo man ang aton abogado si Attorney Jen Original, may Brad sa fraternity kay si Attorney Hector Teodosio. Oo. Ginsugid ko gid sa ilatanan ang sitwasyon kag plaster namon sa korte nga hindi nga mga tao daw gin topic lang ina sila sa amon para nga kuno nag-meeting kami. Ang una dito nga rason sa amon abogado nga kung magpa-meeting ka o kung magplano ka sa pagpapatay sa tao hindi ka magpa-meeting kay dapat taguon mo na. Kaya mo na ang daw ginkatigan sang korte nga dapat ang daw nadumduman kung basta to ang iyang term sa pag-order sa amon sang piyansa kasi na kung magpapatay ka sang tao hindi ka magpa-meeting. It must be done in a very secretive manner, not only mere secretive but with utmost diligence. Nga dapat sikrituhon mo kay kung makabalo ang iban kung may madisgrasya ka di katong amon niya ini mga upod ko nagpa-meeting kuno kami sang gabi nga to sang May 4 nga kung ipapatay ang nasambit nga biktima. Okay. Karon ini naman ang mga nagkalakonbikto nga ni nga iban. Ang matuod sini wala tamon sini kakilala sa ila Bumbo Duni. Ining si Caborombias Balume kag Ferrer. Ang sa ila. Kay bala mo kun nadakpan ko sa lugar to nga malayo gani sa scene of the crime. Yes, sir. Di daw gin-topic lang bala kami to nang daw comics bala nga ginimuan kami istorya kay may abogado man sila mo. Amo na. Actually ang pulis gani sa Lemery wala tanan nag-file kaso sa amon.
Ang nagfile kaso sa amon, ang NBI pagi sa bulig sang ila abogado. Na muna nga nagprosper ang kaso. So tisiling ko una pangamuyuan ta sa mahal nga Dios at tubangon ta. Hindi tungod nga kita naghimo sang kaso, apang tungod nga gin akusar kami. Kay kung nalagyo kami sa tutin, ayan ang dangtan ta sa to kay double murder nga danto. Kag damo kami nga magululutod ang imbulbado. Oo. Naluluoy man ang mga pamilya, ang kabataan, kag ang halos pamilya man sa itong mga nagkalagin pang akusar nila. Bang mo nga 13 kami kabilog. Plus pa sinang ginpangdala nila nga ngalan sa amon nga akusasyon. Okay. By the way, Vice, pagpiansa nyo gani sa to, mga pilatanan to ang nangin bail ban nyo nga nakagwa ka mo to tanan nga nag-surrender kaga na priso sa nga masobra 4 ka bulan? Amo na gani, Bombo Duni, nga balaan ko sa radyo kita, pero wala ko kinakahuya ang pagsugid nga daw ang pagpiansa namon. Amo ini ang isa sa mga rason nga kung nga daw namigadok ta. Bisan na haw nga tuloy daw, hindi na kami kabakal sa nagliligad ng mga panahon. Kaya nga, pasalamat lang gani man ako sa mga pumuluyo man sa taga Limere, nga may bulawanong singkasing-kasing, kaya ang iban sa to, mga duta nila, ginpiansa nila sa amon. Oo. Kag ang amon gid total nga piyansa upol sa surety bond kag may property bond daw ni maglubo sa 12 milyones. Kay tinga ang kada count sa nasang murder 300,000 no. Ti ako ang piyansa ko mga 380,000. 380,000 times 3 sa tatlo gid kami nga mga main suspect nga akusar nila. Kag sa mga ordinaryo to nga pangdalahig nila mga driver to ka motor. Mga ultimo da nga gaupon sa amon, tag 600,000 man to. Muna. So tito talon mo sa pila kami, mapuko mas o minus mga 12 milyones. Amo na kadako ang piyansa kung nga naka-piyansa kami Bombo Duni. Oo. Anyway, after sining akwital nyo karon na based man diri sa order sang korte, mabalik man i-release man sa inyo sining nangin na bail bond Vice Mayor Arban, sir? Ate, amo nang nalantaw ko da, ang sa mga lupa, ginagrab ko na lang ang oportunidad nga madamo gid nga salamat sa mga pumuluyo kag sa mga proprietaryo sa Limere nga nagapati sang among kausa nga wala kami sala, nga nagpaulam sang ila propiedad sa amon nga para makagwa kami temporaryo sang samtang nagapangatubang kami sang amon kaso sa Regional Trial Court sa Barutak, Viejo, Bombo Duni. Oo. Lastly, Vice Mayor Arban, sir, may ara ikaw sang mensahe man sa pamilya Apura nga for almost 10 years sang nagadaraga ning inyo sining nga kaso. Muni ang pagduda nga kabong ara sa likod sang kamatayon ni Mr. Jan Apura but nagagwa ya sa desisyon sang korte nga waay ini pamatudaan nga kamugid man ang ara sa likod sining nga krimen. Any message sa pamilya Apura, Vice Mayor Arban, sir? Tiya nga ako lang mambal nga hindi ko kagaina justice prevail. Amo na, oo. Sa amo niya, kung sa bagay, tiya ko man ni si Tia Gingging mo. Parinti ko ni. Kasang gamiyor man ako, anay ko upod man ni sakon sa SB member. Oo. Kabalo ka Bombo Duni, sining karon lang gani ang eleksyon, nag-upod na ni kami. Wala pa mag-abot ining desisyon sang korte, nagbalikay na ni kami Oo. Siya ang nag-mayor, ako ang nag-vice mayor siya. Galing daw dinimala siya, Jutay. Napirdi siya. Amo na. Oo, pero pag-abot ako nang maminsahe ko lang yang natapos naman to. Pasaylon ta lang kag tan-aw naman ang palabuton kay wala kita sig mahimo kung magsagad pa kita sa binalik-balik. May Diyos ang kalibutan sa gihapon mga buhi kita sing tadlong formal kag magbakas kita para sa palabuton ilabis mga pumuluyo kag sa kabilugan nga banwas ang Limere nga kung sa diin kami nagapangalagad Bombo Duni. By the way, sang pag-updanan nyo to nagligad Vice sa politika dra mahambal mo daw nagbalikan na nagidman ang inyo sining mayo abi nga relasyon ni Santiya mo ni former Mayor Apura. Upo na kami pangampanya sa barangay pag kaupos
patawag mga leaders, kara man kami, daw tingob kami Oo, daw wala na namon galing sa ginaistoryahan ang kaso. Oo. Okay. Sige, sa imo sining nga tiyempo diri sa Bombo Radio Iloilo, Vice Mayor Lowell Arban, sir, madamo gid nga salamat sa imo ka good morning. Sige, madamo nga salamat kag mayong aga Bombo Done. Si Vice Mayor Lowell Arban sang Banwa sang Lemery Iloilo, former mayor man sang nasambitan sini nga munisipyo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Justice prevailed according sa kay Vice Mayor Lowell Arban. Sa 36 sini nga pahina nga desisyon sang korte agin na issue ini ni Judge Rogelio Amador sang Regional Trial Court sa may Banwaya karon sang Brotac Viejo, Iloilo na pitsahan July 5, 2022. Ari bala sa aton sini nga mga kabombo ang nangin judgment diri sang korte basahon ta. Wherefore, in the light of the foregoing, the court renders judgment as follows. Number 1, finding the accused Limuel Arban, Mildred Arban Chavez, Lowell Arban, Vicente Listano, Roberto Marcelino, Edgar Magno, Romy Conde, Rene Abico, Ryan Ares, Nonato Domingo, Roger De Los Reyes, Edgar Buenafe, Jeffrey Bangkaya, and Christian Baroro not guilty in both criminal cases numbers 2014-6199 and 2014-6200 for murder, criminal case number 2014-6201 for attempted murder, and criminal case number 2014-6202 for frustrated murder, for failure of the prosecution to prove their guilt beyond reasonable doubt. The bail bond posted for their provisional liberty are hereby cancelled and ordered release. Sa matong hambal ni Vice Mayor Arban nga halos 12 million pesos kabilugan nila sini nga na-post nga bail para sa ila sini nga temporaryo nga kahilwayan. Dugang pa diri sa desisyon sang korte. Number 2, finding the accused Mario Caborubias, Francisco Balomi Jr., and Vergel Ferrer guilty beyond reasonable doubt in criminal case number 2014-6199 and 6200 for murder, and are meted out the penalty of reclusion perpetua together with accessory penalty to jointly and severally pay the heirs of the victims John Apura and Rodel Lope each of the amount of 75,000 pesos as civil indemnity, 75,000 pesos as moral damages, and another 75,000 pesos as exemplary damages in case or in each case with a subsidiary imprisonment in case of insolvency. So ginpabayad sila diri sang danyos sa aton sining nga mga kabombo kay tiining tatlo, ining si Caborubias, Balume Jr. kag Ferrer, amo niya napamatudaan sa korte nga guilty o kung may kaymoan sang pagpatay sinisakay John Apura. Guilty man ini sila sa kaso sining frustrated murder kag subong man sa kasong attempted murder, no? Frustrated murder kag attempted murder ini kag ginapabayad man sila sa biktima nga si JP Dairo, amo ning nakasurvive to iya sa ambush na pilasan ini sa aton sini nga mga kabombo. But suno sa kay Vice Mayor Lowell Arban, tiining tatlo nga ni ang mga napamatud-an sini nga guilty, si Caborubias, si Balomi Jr. kag Vergel Ferrer, hindi gani nila yakuno sini sa mga kilala. Pag-abot sa relasyon nanday former Mayor Apura and Vice Mayor Arban, according sa iya, nagligad gani ko na iya sini nga eleksyon nag-off the nine naman sila. Antes pa man niya nagagwa ining desisyon sang korte. Ibaron tama na kung bala ano iya ang mangintikang man karon sa bahin sang pamilya Apura after nga ining mga ginlakip to nila sa mga akusado sa krimen.
partikular ang tatlo sini nga mag-uton nga arban kag ang ila sini nga mga tinawo ang na-acquit ya, although may tatlo diri nga na-convict. 35 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8, dugang pagkaroon ng mga balita balikanta pagkatapos sa mga pahanumdom. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka minuto sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga, pabalik sa Bombohanay Big Time. Sa gihaponopod sa inyo Anchorman Bombo Donny Digala. Ang kaupod naton na diri sa aton sining pagapangalagad live via Zoom ang Chief sang Agribusiness and Marketing Assistance Division sang Department of Agriculture diri sa bahinsang Western Visayas. Angot ini karon sa concern sang pila diri ka mga backyard hog raisers nga tama kuno ka baratong pamakal sa mga ahente sang ila sining baboy sa buhi sining presyo o kon live weight. Sa linya naton si Miss Maria Teresa Solis, ang Chief sang Agribusiness and Marketing Assistance Division sang DA Region 6. Ma'am Solis, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala.
Good morning, Bombo Doni, kag tanan nga gapalamati sa Bombo Radyo. Mayong aga sa tanan. Okay, Ma'am Solis, I know nakalabot naman ini karon sa inyo sa bahin sang amad ining concern sa mga backyard hog racers naton nga daw tama ko no kabarato subong nga naga-range lang from 120 to 130 pesos ang pamakal sa mga hente sang ila sini nga mga baboy sa live weight. Pero sa market ya kuno sa merkado ang baboy ti nagabili 280, 290 pesos ang kada kilo sini. Anong mga ginahimo nyo sini karon nga mga tikang, Ma'am Soli, sa inyo sini nga opisina regarding sini? So salamat gid sa ina nga question no. Actually kahapon nagakadto kami sa Antique para mag-monitor sang presyo kag baklanay sang baboy didto. Kag kahapon atugid ang barko sang sang pa-Manila nga nagapamakal subong sang baboy dito sa Antique. So ang price kahapon 137 sa livestock auction market kag 140 per kilo ang bakal nila sa commercial ang hog racers. So actually ang Department of Agriculture ga-monitor lang kami sang prices subong kag wala gid kita control sang presyo, pero ang mga presyo sa public market sang pork dapat imitingon sang aton nga local government unit officers ang mga retailers kag istoryahon nga amo man tapon ang ilang nga presyohanay sa sang karne nga baboy. Okay. So ining 130 pesos ini nga pamakal sang live weight sang baboy para niya sa mga traders nga ginadala sa gwa sang Western Visayas ang buhi sini nga baboy kag dito ginakatay sa gwa, Ma'am Solis? Oo, yes. Amo na ang presyo nila, pero ang sa local market daw nubo-nubo gid ang presyo nila. Kung mamangkot ka nga nagnubo subong ang presyo kay tungod July, August balaan taman nga lean months. Kag ang capacity to buy sang aton mga consumers di syempre nubo man kay wala harvest sang palay and other commodities. So amo na nga isa nga factor nga nagnubo ang presyo subong. Ang ikaduha pagid nga nagnubo man ang presyo sang baklanay sang para pa Manila na baboy kay tungod ang Luzon area nagasugod naman sang production nila. So nabulong na ang ASF, so pwede na sila ka-produce. So dito naman nagakuha ang sa Metro Manila nga market. And then ang Bicol area naga-market man dito sa Manila, and then ang Mindanao man naga-market man dito sa Metro Manila. Amo na nga nagnubo subong. Di syempre supply and demand man ang isa ka factors at sa presyohanay man sa baboy kag tanan nga agricultural commodities. So may other sources na unlike before nga daw isa kita sa may pinakamataas nga supply nga ginapadala dito sa Metro Manila, pero subong damo na sila sources. Okay. May ara bala kita sina ma'am sa DA sang nagaserbe nga daw benchmark abi kapareho sabi sa palay kon ang palay abi way pamagaling ginabakal sa farmer 12 pesos sabi for example per kilo, ti pwede na siya kuno mabaligya sa market kun mabugas na 24 pesos per kilo daw amo-amo sina. How about sa baboy, may kasubo man kita sina ma'am nga ginabasehan? Sa baboy naman subong kay tungod mahal ang feeds, ang break-even price nila dapat sa live weight is 120 to 130. Oo. Amo na. And then may computation man na kung 65% amo na iya ang mahimo na siya nga meat nga amo nang ibaligya na sa public markets and meat shops. So kung may porsyento man na nga after slaughtering pila lang ang manet nga meat from the slaughtered hog. So 120 to 130 pesos sa break-even price para sa mga hog racers. But silingon pang bawi kapitala na Ma'am Solis? Bawi kapital pa lang na. Oo, kag wahigid pang ginansya na. Wala pa ginansya, pero kung 130 base may ara na, pero ang 120
break-even price gid na. Kay tungod mahal, ang ginareklamo nila subong mahal gid ang feeds. Kay nagmahal ang gasolina, automatic man nga magsaka man ang mga presyo sa tanan nga mga balaklo naton. Amo nang ginakatingala nila ma'am kay ti sila ya kuno nga mga hog raisers sila man ya ang nagabakal sang feeds. So sila ya nagaabagabala sang cost of ang higher expenses sa feeds kay sila nagasagod. Ti ang mga naga-slaughter niya, ang mga naga-ahente ni why man sila gagasto sa feeds ka gasolina lang guro kag crudo ning ilang gasto kay ti syempre ga travel sila ga pangita sila sa ila ya sini karon nga mga baklon sini nga mga produkto pero despite sina ang mga hog raisers pa karon ang nagasuffer sang pag-us-us sang presyo sang pamakal sa ila sini nga baboy while steady ang presyo sang karne na mismo sa merkado, Ma'am Solis. Oo, amo gina sir. So, that's why nga gina-encourage namon ang mga hog growers nga intra sila or mag-organize sila sa association kay para hindi lang ang live hogs ang ibaligya nila kag pwede sila mag-establish ang ilang meat shop nga sila mismo ang magbaligya sang karne sang baboy nga ginasagod nila. So with that gid nang makaginansya gid sila sa pareho sang Silpra nga si Balom Livestock Poultry Raisers Association, may plano na silang mapatindog sila meat shop dito sa Sibalom kay para sila na ang magbaligya sang ila karne kag ang mga para sa local market nila. Pero sige magyapon ng ila nga padala kung may mga buyer for Manila. Anyway, ti ang aton gani diri nga daw ang mga naga-raise diri sang daraga native chicken aton Ma'am Solis daw amo maning nga may ara na iya sila sang asosasyon or grupo kundi pag-abot ya sa marketing sa mga produkto sang ila sini nga mga miyembro why na iya sila nabudlayan mag-dispose ini kag ti why man sila sang pamerde sa presyo kay waya sang middleman nga naga-intra sa ila Ma'am Solis. Amo gid na ya, that's why gani ang amon nga ginadugay na nga promote sa Department of Agriculture nga kay ang isa pa gid ang assistance ng Department of Agriculture kay actually may mga assistance man kami ginahatag sa mga asosasyon hindi sa individual. So pareho sang trading capital may ara man kami gina-extend sa mga associations or kooperatiba sa mga farmers naton. So kung hindi sila membro sang kooperatiba, daw very slim gid ang ila makakuha sang assistance ng Department of Agriculture. Okay. By the way, ma'am, kung mag 130 pesos per kilo abing live weight sang baboy, ang standard sini kon karne na sa merkado, mga pila lang or mga pila ini siya tani, Ma'am Solis? So kung tani naton, pwede sila maka 260. Oo. Pero amat-amat naman subong, sir, ang presyo kay compared sang last month may nagnubo na 5 to 10 pesos per kilo ang aton nga baboy sa merkado. Okay. By the way, kamo sa bahin niya karon sang Amad naga-monitor sang prices ang baboy sa karne sini sa merkado kag sa baklanay man nga wholesale or kun buhi pa ang baboy. Ini nga mga data nyo, ma'am, gina-furnish nyo man sini ang mga LGU for them to take action man kung may ara sang daw makita bidra nga mga discrepancies like kapariho sini. Tama ka barato ang live weight pero pag-abot sa merkado daw mahal. Ngati pwede dra tani maka-intra ang mga LGUs kung ano man ang mga polisiya nila dra nga himuon para nga maproteksyonan man yang aton sini nga mga hog raisers sa siniya karon nga concern na Ma'am Solis. Actually, partner namon ang tanan nga local government unit sa pag-monitor sa mga prices. Actually, ang ginamonitor sa Department of Agriculture, diri lang sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. So, nag-request kami sa mga local government units naton sa municipality, sa provinces, nga mag-conduct man sang ila on monitoring kag gina-gather, ginanamon, consolidate and then kinasubmit namon sa DA Central Office. Sila dapat may ara gid sila sang ilang nga data kay amo na ang ilang basis sa ilang mga decision making. Kung may makita nila yang discrepancies, dapat ipatawag nila ang mga vendors kag pamangkuton nila nga amo man gyapon ang price
nga in spite nga nagdubo na ang presyo sang live weight. May ara tanan nga mga local government units dapat i-organize nila ang ilang nga local price coordinating council. Kag mag-meeting gid sila sa mga stakeholders, especially sa mga vendors nga nila nga dapat reasonable man ang price na ihatag nila sa aton mga consumers. Okay. Why sini ma'am sang attempt abi or dawa ay ni gina-consider karon sa Department of Agriculture nga daw mag-set balaya kita sang benchmark sang prices abi dira sang pagbakal sang mga ahente ni sang mga buhi nga baboy halin sa mga backyard hog raisers naton ma'am? Unfortunately, sir, sa Underprice Act, kung aton nga layi para sa mga presyo na, actually, hindi included ang live weight. Okay. Ang ginaano lang ng layi is ang basic commodities and prime commodities. Kag wala man kita subong daw crisis or calamity nga pwede mag-set sang suggested retail price ang Department of Agriculture or actually, ang presidente ni ang naga-approve sang SRP or suggested retail price. Depende sa recommendation sa Department of Agriculture Secretary. I understand, Ma'am Solis, nga ang produksyon ni sa mga backyard hog raisers naton daw kuanino daw mas dako pa ni ang ilaya sini nga production sang sa mga dalagko gid nga mga pigiris. Amo pa gid man na subong, Ma'am Solis? Yes, mas damo ang aton backyard raisers kaysa commercial raisers. Kag mas taas man ang pamakal sa mga traders naton sa commercial racers kay siguro sa quality sang meat nga output sang aton mga commercial hog racers. Okay, sige. Widi sa imo sa ringat sempo sa Bombo Radio Iloilo, Mama Maria Teresa Solis, thank you gid ka good morning sa imo. Thank you man Bombo Doni kag mayong aga sa tanan. Si Miss Maria Teresa Solis, ang Chief sang Agribusiness and Marketing Assistance Division sang Department of Agriculture. No, unfortunately ti waya gali sang monitoring sinidring nga ginahimo ang Department of Agriculture pagabot sa baklanay sang mga middlemen or mga middleman or mga ahente sa mga backyard hog raisers naton. No? So, hindi man sila maka-set sina dra sang benchmark nga price abi or maka-regulate nga dapat ang patupa sang mga ahente sa pagbakal sa mga baboy sa mga backyard hog raisers naton hindi nga waay tupa, no? Kundi dapat mayara sang ginabasihan nga ang 120 pesos lang nga ang 130 pesos lang ti inigali nga presyohanay karon pang break even price lang ni pamatas-patas lang ni daw may tendency pagani sa pamierde ti subong ang presyo sang baboy based sa aton sila nga mga interview sa mga backyard hog raisers naton 120 pesos, no? Ti ang presyo iya sang karne sa merkado naga-range from 280 to 290 pesos, nagapamintana sa 300 pesos ang kilo sang baboy sa aton sini nga mga kabombo ang karne na ya. No? Ti according sa kay Mrs. Solis, kung ang live weight sang baboy abi is 130 pesos per kilo, no? Ti tani ang presyo man sina sa merkado dira sa 260 daw 50% abi sini nga or 100% sini nga markup times 2 sa aton sini nga mga kabombo, no? 130 sa live weight, 260 sa karne na daw humay man. Kung magkilo ang humay 13 pesos ti ang bugas sa sina pwede mo mabaligya 26 pesos times 2 man, no? Pero ti ang discrepancy iya karon sa aton sini nga mga merkado sa presyo sang baboy kag sa presyo man sang buhi tama kalayo. Kay kun sundon ta ang markup abi sini nga times 2 or 100% sa live weight kag sa karne na sa dead weight ng tawag sina kay
na katay ng baboy, no? Kung mag 120 ang pamakal sang baboy sa buhi, titani kung makatay na 240 ang karne sini sa merkado, ti nga ang 120, 130 ang baklanay sang buhi nga baboy. Pag abot siya sa merkado, naga 280, 290 yahaw. No? May aras ang discrepancy nga 20 to 30 pesos. Ti butang tapabi gal sinaka ang presyo sang gatong. Ti nagligad nga dawa ka semana, nag-us-us naman. Kag kun marason abi ang nagabaligya ya karon sang karne sang baboy sa merkado, inang may pwesto gid bala. Mahal amon baboy kiti mahal abing feeds mo. Ti san o kaya nagagamit sang feeds kung ikaw manog katay mo lang sang baboy? Gahulat ka man andra sang kalatayon mga baboy nga ginadulong sang ahente? Ti san o kaya nagbakal sang feeds? Ginano mo yang feeds? Sa ano yang rason nga nagagamit ka sang feeds nga manog katay ka malang? No? Ang produksyon mo yadra ti kung pilang pag-abot dra sa imo sang baboy, pilang bakal mo sina sa ahente, ti dra ka ma-mark up. No? Hindi kaya mag-isip sang feeds kay anyway why ka man sang gasto sang feeds. Kung may ara gid man sang isipon ikaw sa gasto sang feeds, ti base ay na sa kung pilang ginisip sang hog raiser nga gin mark up niya sa presyo sang iya sini nga buhi nga baboy nga ginbaligya. No? Maghambal abi ang hog raiser karon nga ti mahal ang feeds nga nagabahog kami sang feeds mo. Feeds amon ginapakaon sa baboy ti ang sadto 130 pesos namon nga live weight ti kay bangod na dugang amon sinagasto sa feeds simuon amon ni karon nga 135 pesos sabi or 140 pesos sabi. No? Ti baklon ina sang ahente sa amo sila nga presyo, iduso niya man to sa manog katay, amo ning baligyan namon sa imo kiti amo ning bakal namon siniyo. No? Ti dra kanaya galing ma-mark up sini nga negosyante, hindi kaya mag-isip sang gasto mo sa feeds kay in the first place gakatay ka man lang sa baboy magluwas lang kung ikaw nga nagakatay sa baboy, feeds man imo sini kinakaon. No? Ti way na ya bisan sa ahente pa, mahambal ang ahente. Maduso kami da sa imo sang baboy sa slaughterhouse sa manog katay. No? Ti ma-mark up kami sa feeds kay mahalang feeds. No? Ti ikaw nga ahente, ikaw nga middleman nga nagapangita ka malang sang mabaklan mo sang buhi nga baboy kag iduso mo sa nagakarne sang baboy or ikaw man mismo sa namakarne, mabaligya sa merkado, san o kaya diin kaya nagasto sang feeds how? No? Magluwas ang guro kung pagkuha mo sang buhi nga baboy, ginpatinan mo anay sa imo sining tangkal, ginbahugan mo isa ka semana antes mo gin-dispose, ti siguro may i-mark up ikaw dra sa gasto mo sa feeds kay ti nagpakaon ka sang baboy. Pero kung pagkuha mo sa tangkal sang backyard hog raiser sang farmer, gindirekta mo man dayon sa slaughterhouse, gindirekta mo man dayon sa kalatayan sang baboy kag ginkatay, ti di ang gasto mo dira sa feeds nga manukot kaya sa imo sini nga gasto sa feeds or nga man nga irason mo yang ati. Amo lang ning amon sini nga pamakala, amo ning amon nga baligya sa inyo kay mahal ang feeds. No? Kung may ara ya sang dapat manukot sang additional cost sang feeds, hindi ina ya ang butcher, hindi na ya manog katay, hindi na ya manog baligya karne sa merkado, hindi mana ang ahente, hindi ang middleman, kundi ang nagasagod ya kag nagapadako sa baboy ang nagabahog sang feeds sa baboy. Ti nga tama ya kabarat subong sang bakal sang ahente sang buhi nga baboy. And then pag-abot sa merkado, ya tama ka mahal. Dako layo-layo ang diferensya sa aton sini nga mga kabumbo sa kun ano lang kun tani. No? Ti okay ang manog ahente da gagasto sa gatong kay ti kun may motor sa may salakyan sa ginakarga niya man na ang baboy, no? Gasto siya sa gatong dra kay malibot siya sa
mga barangay kay mangita siya sang balaklo niya sining baboy. No? Sa pagkatay dra sa slaughterhouse ti basi may mga markup man dra pero hindi asa nga mo sinasiguro kadako no? Kag ginawa ti justifiable man yang ila sining pag top up dra sa ila sining presyo kun hindi apektado gid man sila nga pag sinaka iya sang presyo sang gatong, no? Pero ti kun tani ang mga backyard hog raisers sa aton sini nga mga kabombo makasukot man, makatap up man. Kaya in the first place, sila ang nagapadako, sila yung nagasagod sang baboy mo. No? Kag according sa Department of Agriculture gani, ang ining backyard hog raising industry mas dako paya inisang sa commercial nga industriya sang baboy diri sa aton sa rehiyon. Dalagko pa niya kunting bon ang mga produksyon sang baboy sang mga nagasagod-sagod lang sang tagpulo ka baboy, tag 15 ka baboy, no? Lagko pa niyang ila sini nga industriya kung ikumparar sa mga commercial piggery sina mga nagasagod sang ginatos ka ulo sang baboy. No? Kumbaga kung patso naton ining backyard hog industry naton, hindi takakaon baboy. Kaya hindi kita masustiran sang commercial nga mga piggeries pag abot ya sa aton sini nga supply. Hindi nila ma-meet ang aton sini nga demand. No? Tinga ang unprotected ya karon ang aton sini nga backyard hog industry. According sa day, mas mahal pa gani gali kuno ang pamakal sa mga commercial piggeries. No? Nga gamay lang ya ganing ila sini nga industriya kung ikumparar sa backyard hog industry. So definitely may ara sang problema diri, may diferensya diri. No, nakita man na sang taga-DA. No? Ugaling kay waay man sa may mahimo kunong Department of Agriculture. Ti tani kunong local government unit. Ti ganong aton sining LGU subong. Upod man kuno sa DA ang LGU sa price monitoring, ti waay gid sa may nakadipara sa sining discrepancy ngani sa problema sini karon sa baklanay sang live weight sa baboy. Waay sa may naka-insindi diri sa taga LGU. Ti may mga municipal agricultural officers mandra ang mga ginapang-hire nila sinadra sa ila sini nga mga munisipyo, mga agriculture technician naman may know-how ni, may knowledge ni, may hibalo ni pag-abot sa kasubong sini nga mga bagay. Iti why gid sa may naka-raise ang concern, why sa may naka-hutik dra sa ila sini nga mga mayor o sa ila sini nga mga sanggunian abi nga amo ni karon ang plastada sang backyard hog industry naton daw kaluluoy aton sini nga mga backyard hog raisers. Anong pwede himuon tadi? No? Why gid sa aton sini nga mga kabombo? Ti kun mag-amo sini karon ang plastada, hindi ini matagaan sa pagtamod sa aton sini nga mga natungdan nga ahensya sang gobyerno kay lunsay mga inutil man ti ano ang mga backyard hog raisers masaka na lang babaw bukid, mabitmit na lang armas, no? Mga nang bulig sa NPA kay ti ang gobyerno ta hindi ka bulig mo. Ti ma NPA na lang ang tawo. Mang-ambos na lang sa mga middleman kay iti hindi iya sila makakontrol, waya sa may nagakontrol sa ila, hindi man sila pwede makontrol sang gobyerno, hindi man sila pwede madakop sang pulis, hindi man sila pwede madakop sa militar, pero nagapanghalit sila. No? Diin mangayo bulig ang agrabyado karon nga mga backyard hog raisers naton sa mga rebelde, sa mga komunista, sa mga abosayap. Para nga may ara sang magbulig sini sa ila, kay ti gobyerno ta inutil mo. No? Ti subong gamat-amat na revolusyon ang mga backyard hog raisers. So, starting subong adlaw July 15, hog strike. No? Ambot kun ano ka damo sa mga backyard hog raisers naton ang nag-upod sa sining hog strike, ang nag-ugyon sa sining hog strike.
nga hindi anay sila magpagwa sa ila sini nga mga baboy kung hindi magbakalang hente 150 pesos kada kilo ti. Anong matabo sinidriya sa aton sini karon nga industriya? No? Kung magtilingob abi ni karon ang mga hog raisers nga nagaproduce ang majority sang overall nga hog production naton diri sa Western Visayas, hindi abi sila magpagwa sang baboy kung hindi magbakal ang hente 150 pesos kada kilo. No? Wa isang idoso ang hente nga baboy dito sa slaughterhouse. Wa isang i-deliver nga karne dito sa merkado. No? Mantinar ta manok, mantinar ta baka, mantinar ta isda No? Hindi ta katilaw baboy No? Hindi man taguro mapatay kung hindi ta katilaw baboy, pero ti sigurado sa ekonomiya ta may pamatay gid nga epekto ini. Kay ti ano nga daan ni kadabo? Pila ini kalibo ang mga nagasagod sa backyard sang baboy. Hindi sila magbaligya kay ti naga-strike sila. Why sila income? No? Pati mga middleman why man isang income on? Hindi sila kapangumisyon sang ila sila nga baboy. Ang mga manog karne sang baboy, why man isang income on kay ti why man sila baligya? No? So may ara sang disastrous effect ina sa aton sa ekonomiya kag ano pa? No? Ti nagakampanya ang aton sini karon nga gobyerno, ang presidente ta sang food security. No? Ginalagas ta nga mangin sufficient ang aton nya sini nga pagkaon diri sa Pilipinas. Ti sino pa ya karon nga backyard hog raiser ang may gana magsagod sang baboy kon nagapamatas-patas man lang siya? Maperdi pa? No? Ti kundi hindi na sa magsagod sang baboy, gina-encourage naton sini nga mga kauturan nga mangin entrepreneurs kita pag-abot sa agrikultura, magbulig kita sa aton sini nga produksyon sang pagkaon ta. No? Ti ano mabaligya lang ya, masinagod lang ya ang hog raiser sang baboy, mamerde siya sa mahal nga feeds, barato nga baklanay, maginansya lang yang middleman nga why man ganin agasagod sang baboy, di gani guro kabalo magpabata, magkapon sang baboy na. No? Ang karne sang baboy, maginansya lang ya, kay ti mahal-mahal ang karne sa merkado. No? Ti ang manog karne sang baboy na, hindi gani naguro kabalo magkapon sang baboy. Di gani naguro kabalo nail cutter sang unto sang idik. Parang kung magtiti sa sana yun, hindi masamad ang suso sang ngayon. Tapos sila pa yung maginansya sang dako. Ang middleman maginansya sang dako. No? Pero ang mga backyard hog raisers, mamerde. Kay ti tama kabarato. Tapos ang ordinaryo sa nga consumer, masuffer sang kamahal sang baboy. No? Definitely may ara sang diferensya diri. May problema kita diri. No? May ara sang sugo nga mo sining baklanay para sila na yung maginansya kag may nagapamerde sini nga sektor sa aton sini nga mga kabombo. Imbes nga sustainable pa kuntani nga livelihood program ang backyard hog raising. No? Kay ti sa sagod-sagod ng isang baboy, damo yang nga mga pamilya ang way nagutom, gakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw minimum, maximum ti may snacks pa No? Snacks sa aga, snacks sa udto or sa hapon, may midnight snacks pa. 6 times alay gakaon. Kay bangod maayo iya sadtong patupa sang pagsagod sang baboy, sustainable livelihood ini. Ang backyard hog raising and sustainable man ini nga pamaagi sang produksyon sang pagkaon sa aton sini nga pungsod. No? Kay pinagi sini sa ila, may supply sang baboy sa aton sini nga merkado. Ti damo choices nga mapilian ang tawo. No? Ginabuhi man sini ang mga middleman, pating pamilya sa mga middleman. Kag ginabuhi sini ang mga manog karne sang baboy, mga manog baligya sang baboy sa merkado. Kag income sila diri pating pamilya nila. Kag why sagi ka import ang aton nya sini nga pungsod. Sang baboy sa luwas ang pungsod kay nga may basanti kita nga produksyon courtesy sang aton sini nga mga backyard hog raisers. Siguro makabig nato ni nga backbone sang aton sini nga
hag industry sa Pilipinas Kung amo na nga mas dako yang ila sila nga produksyon, at least rin sa Western Visayas, dako yang ila sila nga produksyon sang sa mga komersyal nga mga pigiris. Sa iba niya siguro nga rehiyon, sa iba niya siguro nga mga lugar, tibasi may mga dalagko, mas dalagko to ang mga backyard or ang mga komersyal pigiris ang sa naga-engage lang niya sa backyard hog racing. No? Ti amo na ka-importante ini nga industriya kag amo ning sektor sa aton sini nga sosyudad. Pero nga asubong sa ila sini nga problema, unprotected sila, disadvantaged sila, kag agrabyado sila. Perwisyo sila sang sining tama ya karon ka barato sining baklanay sa mga backyard racers or sang mga ahente nila. No? Ang mga traders lang ya karon ang naga dinako kay ti mahal gyapon yang baboy mo. Amo na ambal ni Mrs. Maria Teresa Solis ti dapat lang tawon man ni sa mga LGUs. I-meeting dapat niya ang mga traders, ang mga negosyante sang baboy nga ang mahal gyapon yang presyo sang baboy sa merkado nga tama naman gani kabarato sang kumprahanay sang baboy. No? Kung dito sa Cebu baboy ang ginarape sa aton sini nga mga kabombo, diri sa aton, no? Way matuod ginarape ang baboy pero ang manog baboy ginababoy man sang mga tuso nga mga negosyante. Hindi bala ini pagpanglugos, no? Sa industriya sang backyard hog industry or racing naton diri sa Western Visayas, diri in particular sa Iloilo, ang amo ya sini klasika pangsabotahe sa bahin sa naton sini nga mga backyard farmers, no? Ti sinong ga sabotahe sini sa ila. Nga ang tama ya kabarato ang bakal sa buhi, tapos ang guaya sa merkado tama kamahal. Sino ngara sa tungahaw? Ahente, ti anong ginabasihan sa mga ahente sa 120, 130 nga pamakal nila sang buhi? No? Tapos pagabot niya sa merkado, tama kamahal? Ti it's high time na gidman siguro sa aton sini nga mga kabumukag sa mga backyard hog racers naton, gin-raise man ni Mrs. Solis ang Department of Agriculture. Simpo na ini para nga ang mga manog baboy maghugpong. No? Mag-unite, unit team na. No? Unit team na kamo. Amo na ning bagong lipunan para sa inyo nga dapat magtukod na kamo sang asosasyon. Kay kung may ara kamo sang asosasyon, no? Dako na kamo ma-pull ninyong inyo sinadra nga mga resources, no? Pinagi sa inyo sining asosasyon kay ti may ara na kamo dra sang tingog karon kay ti grupo na kamo mo, asosasyon na kamo, no? Ti makapangita gid kamo sang pamagi nga matingob ninyo ang inyo sining nga mga gina-produce nga baboy, in volume ang inyo sining nga pagpagawa, nga daw kaparehos mga commercial hog racers man kamo, no? May ara kamo sang leverage, no? Maka-negosyar kamo nga tingob as a group, no? Matagaan nyo sa mustisya ang inyo iya sining nga mga baboy. Kung ikumparar nga ti, paisa-isa lang kamudra, no? Ti kantuan sang ahente, isuryahon, ti isa ka malang, pahugon ka sang ahente nga ti, baw 130 baligya mo, ti dito gani sa piag, 120 lang, dito lang kumakuha. No? Ti mapakuan ka man makurog ka man nga manog baboy, baw kung hindi mo ni pagkuhaon 130, kay may kuhaan ka nga 120, ba maperdi ko ni. No? Dako nga daan na gasto ko ni tapos inog-dispose ko na ni kung hindi ko ni pag-i-dispose pagkanon ko ni nga pagkanon ti pamata sa sa ulihi ang gwadi way na ko ni ginansahon ti hatag ko na sa imo 120 at least makapatas-patas pa ko, no? Ti kun isa ka lang udumon ka sang ahente, sindaon ka sang ahente, ti makupos ka. Pero kung asosasyon niya kamo, kung grupo kamo, no? Kita nyo may ara sang mga grupo man diri karon sa mga darag native chicken growers kita, no? Ti sa ilaya sining asosasyon, why problema ang marketing? No? Hindi to ya magahambal ang isa ka miyembro nila nga sagod sang
sang Bisaya nga manok, sang darag nga manok, damo-damo ng darag ko, pero paano ko ni baligyaman? Din ko ni baligyaman? No? Why na yaga paminsar siya ng ila sa ring nga membro, kay nga, no? Pag labot sa period nga nga sining nga mga darag, dako na, kag pwede na mabaligya, pwede na makatay, i-contact lang sa to sa ila sining asosasyon, may 50 ko di ka darag, i-dispose ko ni. Pangitain nyo dara market, may ready na ya silang market. No? May ahente nga nag-intra sa ila, may middleman nga nag-intra sa ila, may gahambal da, darag mo, barato man darag subong, baklon ko na 150. No? Tapos, baligya niya to sa merkado, may bayar siya, baligya niya 200. And then, pag abot sa katayay na, karni na, baligya 230 or 250 sang gabaligya sang dress darag chicken na sa merkado. No? Pirdi yang grower, daog ang middleman, pati ang negosyante. No? Pero hindi na nila mahimo subong sa mga darag native chicken grower sa Iloilo, kay nga may grupo na sila mo. No? Sila mismo nga grupo ang makademand kag makadictate sa ngilaya sini nga industriya sa presyohanay kag sa supplyanay. Hindi lang taning pag-abusuhan. Pwede man na mahimo sa mga backyard hog raisers naton. It's high time na nga mag-unite kamo, siguro panugod ng inyo sini nga pag ululupod nyo man karon nga pag-batsyag sang pagbara sa inyo sa mga middleman, no? Panugod na ni nga isoryahan na kamo dira nga ma-strike kamo, no? Dalas-dasan nyo na lang, tungkol na lang kamo sang asosasyon para nga may pwersa kamo later on kung kamo ya ang baraton pa sa mga middleman. 22 minutos na nagalikan sa atak ng alas 9, balikan to na Dugan Dre pagkatapos sa mga pahanumdom. Nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigrilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos ano sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini 32 minutos na nakaligad sa tag ng alas 9. Pabalik sa Bombo Hanay Big Time upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Sa linya naton ning kaupod naton karon diri sa aton sini nga pangalagad isa ka public health expert nagikan sa bahinsang University of the Philippines sa Visayas si Dr. Philip Ayan Padilla. Dr. Padilla, good morning sir. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Mayang aga, Bombo Donny, mayang aga sa tanan nga palamati sa aton Bombo Radio diri sa Iloilo. Good morning sa tanan. Okay, Dr. Padilla sir, kahapon may ara sa announcement ang Malacanang gina-appoint bilang OIC sa Department of Health si Undersecretary Maria Rosario Vergere. Kag at last after makaligad ang pilaman kasi manang since nagsugod ang Marcos administration nga way sa magin appoint kag way sang head ang DOH sa karon may ara na kita sang DOH nga secretary sa inyo sa bahinsang public health sector. Anong inyo sining reaksyon na Dr. Padilla sir? Oo, supported gid naton si OIC, SOH, Vergere. Very competent gid si ma'am. She has been there since for a very long time. Kag career executive siya sa Department of Health. Kag makita naton ang iyang makita naton siya sa aton TV kag sa radyo kay siya ang spokesperson. So, ang aton lang sigurong medyo concern kay OIC lang si Ma'am Rosette, no? Wala pa sang permanent na Secretary of Health. So, ang aton public health issues kag iban pa nga challenges, hindi gid siguro 100% nga matugunan sang isa lang ka OIC. Siguro gusto taman nga kinalan may permanent na gid nga OIC pareho sang iban nga departamento, no? DFA, etc. So siguro medyo nabudlayan pa or may ara pa damo applicant so ilang takabalo nga hindi pa mapilian gid kung sino ang magiging permanent na SOH, no? Okay, sa imo personally Dr. Padilla, nakaupod man kamo ni or naka-meet man kamo sini sadto ni Yusek and now OIC Health Secretary Vergere? Unfortunately hindi, wala kami sang interaction. Ang nakita lang namon ang aton lang nga interaction sa iya, siyempre nakita tang pronouncements ang Department of Health kagitan pa nga mga policy nga gina-announce niya. Pero personally hindi kami kilala na ni Ma'am Rosette. As of now sa estado sang aton sining sitwasyon sa health diri sa Pilipinas sa inyo sa bahin karon sang
public health sector, anong mga nakita nyo abi nga daw gusto nyo sining matagaan sang priority gid sang bago sining health secretary nato na Dr. Padilla? At siguro ang pinaka-importante gid gyapon ang COVID-19, no? Kay wala gyapon natula ang pandemic, ara kita gyapon sa level 1, alert level 1, kag kadamo pa sa aton dapat obrahon ang isa nga pinaka-importante gid ang aton nga pag promote sang vaccination nga makompleto gid nga ma-second booster tani ang aton nga kadabuan sang aton populasyon. Kag second, nagataas subong ang dengue. Gidamo gapamangkot kung anong obrahon ta, ano pa ang dapat obrahon para mauntat ang pagtaas sa mga kaso sang dengue. Kag amo na balik naman sa headline ang Dengvaxia sang una nga supposed to be vaccine for dengue, galing na withdraw ang certificate of product registration tungod sa lain-lain man nga problema kag may politikang na dasukan, no, misinformation, disinformation. So siguro kinahanglan amo na ang daw kinahanglan gid nga priority tutukan sa aton nga National Department of Health. Okay, speaking sang COVID-19 vaccination na Doc Philip, since si Vice President Duterte, ang secretary man sang DepEd, nag-issue na sang DepEd order sa sining resumption sang full implementation na 100% sang face-to-face classes by November 2. Although dito sa DepEd order, gina-encourage ito nga dapat mag-coordinate man ang DepEd sa bayan niya karon sa DOH para nga magbulig sa campaign for vaccination sa mga students kag even sa mga miyembro sa mga households sining mga estudyante nga unvaccinated pa. But dito man sa order, gin-allow na ang 100% nga pagbalik sa mga kabataan sa eskwelahan regardless ang alert level status kag regardless man sang vaccination status sang bata. So pwede nakatingob ang mga unvaxxed and vaccinated students sa isa ka classroom. Anong inyo sining pananaw, Doc Philip? Nabasa man naman ang DepEd order ni Secretary Duterte kay syempre ang UPB may high school, no, high school in Iloilo, ang UPB high school yang basic education under sila sa regulation, hindi sa CHED pero under sila sa regulations ang DepEd. Siguro naintindihan taman ang aton nga executive order ngayon nga masugod naman face-to-face classes. Pero siguro hindi lang ko sigurado kung pwede na gid na ma-implement sa November, no. Kaya subong medyo delikado pa kay kastaas pagyapon ang aton nga kaso sang COVID-19. Even ang CHED kag ang IATF gin-waive lang ang insurance policy sa higher education nga hindi ka pwede na ang bata makasulod kag maka-limited face-to-face sa isa ka universidad, pero ang na-remove lang sa ilang CHED DOH Memorandum Order number 4 amo ang insurance requirement. So subong pwede nga ang bata wala sang insurance, pwede na kasulod ka maka face-to-face. So hindi ako sigurado kung amo na nga polisiya sa higher education mag-apply sa basic education especially by November, no. Gusto taman tani nga open gid ang aton mga eskwelahan, pero siguro kinahanglan guided kita by science and data. Kung pwede na gid man, well and good, pero daw kabudlay subong magpakot kung ano ang magiging sitwasyon ta by November, even by August gani hindi ta kapakot kay wa ta kabalo kung ano ang matabo kag ano ang number of cases naton sa sini by the end of July. So basi taman pa ka premature nga ang mando nga ma-open gid sila by November. Depende siguro ina sa task force man that will govern the pandemic, no. So wala ko kabalo kung ano ang plano sang Marcos administration when it comes to the new composition of the Interagency Task Force on COVID-19. Pero siguro ang mas-suggest ko dira nga kinahanglan tun-an gid nila mayo kay delikado ina nga ma-open kita tapos hindi gali pwede or dako gid ang pinsala na naman, ma-lockdown na naman, etc. Oo, so daw medyo concerned iya kamo, Dr. Padilla, sa pila ka mga kaundan or provisions ining DepEd order nga gini-issue ni Vice President Duterte in terms ang resumption sang full face-to-face classes, Gidok? Oo, that's correct, no. Hindi gid ako sigurado kung amugid na dapat by November. Pero as of now, ang limited face-to-face, sige, okay gid na kay based on the data, okay pa siya. Pero by November 2, kung wala na gid man, fully vaccinated na, aton nga vaccination rate nagtaas,
then siguro posible. Pero kung daw hindi ako gid ka confidently saying nga ma-open na gid kita by November. Okay. Sige. With this, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Dr. Philip Ayan Padilla, sir. Madamo gid nga salamat sa imo kag good morning. Salamat, ma'am. Man Bombodoni. Good morning sa tanan. Okay, si Dr. Philip Ayan Padilla, nagikan sa University of the Philippines sa Visayas, kag isa man ka public health expert diri sa aton sining nga pangalagad. May pangduwa-duwa sila diri sa sining igapatuman nga polisiya sang DepEd ang full resumption na 100% sang tandan sa mga kabataan sa face-to-face classes by November 2 as per DepEd order man nga ginisyo ni Vice President Sara Duterte Carpio nga nagapungko man karon bilang DepEd Secretary nga ti balik normal na gid ang klase by November 2 sa aton sini nga mga kabombo kag especially nga ti suno sa kay Vice President Duterte when dapat sang discrimination sa mga kabataan o sa mga estudyante whether vaccinated or unvaccinated kay ti i-allow na iya sini karon sa DepEd nga makabalik sa eskwelahan kag mag-ulop danay sa isa lang ka classroom ang both unvaccinated and vaccinated sini nga mga estudyante. Amo to gani nga waay na sa mga require pa sini nga mga inspections, no? Mga assessment tools kay ti may ara pa ya sang mga validation tests sang nagligad nga ginakandak ang Department of Education para sa mga eskwelahan nga nag-apply nga magbalik sa limited face-to-face classes. Ti gin-dispense na ini nga mga tools and mga inspections kay pabalik ko na mga kabataan by November 2. Regardless ang ila sining nga vaccination status, although ti masuksok yapon sang face mask, kung mahimo mag physical distancing yapon, kag kung mag-urup danay kaon, hindi gani pwede ka urup danay kaon mo. Pero kung di malikawan nga mag-urup danay kaon, ti dapat kuno isa lang ka direksyon ang kanan sa mga kabataan kag hindi pwede makatubangay sa lamisa ang mga bata nga nagkakaon, amo man ang mga staff, no? Pero ti inaya nga mga protocol hindi malikawan nga malapas gid ina sa real scenario, sa real setting na sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti gusto sang iban sini nga mga health experts naton like Dr. Philip Ayan Padilla nga matun-an ini kung pwede na gid man ti pwede na well and good, pero kung hindi pa pwede kag amo ning risgo kuno sang DepEd ti base kag may mga mangin repercussions sina sa ulihi sa aton nya sini nga mga kabataan man kag sa aton sini nga health sector man kay ti amat-amat naman kuno nga nagasaka ang kaso sang COVID-19. Di siguro kun matun-an mas mayo gid man nga matun-an para mapakita gid bala kag madula ya karon ang mga pagduda man sa aton sini nga iban sini nga mga health experts sa aton sini nga mga kabombo sa practicability sa subong iya sang resumption sang face-to-face classes, no? Nga may ara gyapon sang COVID-19 pandemic sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti kun lang tawon ta kun during gani sang campaign period sa mga campaign rallies sa mga venues, why naman gani ito sa mga assessment tool, mga inspection, mga protocol ngayon patuman muna lang abidi sok face mask, pero pagabot sa social distancing, why naman gina-inspeksyon pa kung fully vaccinated or boosted kag unvaccinated ang nagakadto nga tawo sa campaign rally? Why naman? No? Pagkadto sadto sang aktor nga si Daniel Padilla sa may Mega World, ti nagginutok man ganito ang mga pamatanon nga iban to, ibang high school elementary. Kay malantaw sila sa kay Daniel Padilla, ti why naman to gin-require sa Mega World sadto ang dapat fully vaccinated gid ang bata nga naglantaw to kay Daniel Padilla or nga may social distancing pa gid, no? Kanamo nang mga activities naton sa aton sini nga mga kabombo ang normal na ya sa karon, no? Nabuhi na ya ang tawo kaupod sa COVID-19, no? Sa eleksyon, kampanya, politika, entertainment, sports. Kaya na yan sa mga protocol
sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nag-champion na gani sa Wimbledon si Novak Djokovic nga sadto, way ginpahampang sa Australian Open kay unvaccinated. Ti champion man siya sa Wimbledon nga way man gyapon sa mabakunahan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Siguro basi ara gin man niya sa DepEd. Ang diferensya kun nga ang tama ya sa ila sini kahalong, no, to a fault, no? Tama sa ila sini kahalong nga ang ilaya sini nga tama nga paghalong nga butang niya sa lang-alang sa pagtuon sa mga kabataan, nanging useless man gyapon kay nga ang pagpanghugot sang DepEd sa ila sini nga mga kabataan sa resumption sang face-to-face classes, effective lang yata ni ini siguro kung naka-lockdown ang palibot sa mga eskwelahan nga from eskwelahan to balay lang ang bata, ang balay to eskwelahan, kag why niya naga-circulate sa komunidad, why niya nagalibot sa komunidad, no? Tidra ya siguro may rason ang DepEd nga magpanghugot kung gusto ginila nga proteksyon ang mga bata against sa COVID-19. Pero kung dira malang sila manghugot sa sulod eskwelahan, no? And pag-abot naman niya sa gwa, why na klase ti ulop na naman lang gyapon to mga bata si bisan sino sa masugata sa dalan, sa mall, no? Kadto sila kay Daniel Padilla sa Mega World, kadto sila sa campaign rally, no? Why naman to sa mga protocol? Ti kundi useless, exercise in futility ang pagpinanghugot ya karon sa DepEd, no? Mayo man nga nagapanghugot kay ang katuyan nila is proteksyonan ng mga kabataan, pero iniya nga exercise ang DepEd, exercise in futility na lang ini, no? Gin stress lang nila ang mga eskwelahan nga nagpreparar kay may validation sa resumption sang face-to-face, pero unnecessary naman to, no? Kung baga ginhimo iya sang DepEd sa aton sini nga mga kabombo, nagpinalibog iya sila paminsar kung paano himo ng isa kabagay ngati water under the bridge naman, no? Maano pa yung protocol sang DepEd sa mga eskwelahan sa face-to-face classes kung amo na ng sitwasyon nga magkadto si Daniel Padilla sa Mega World, dumugan siya sa mga kabataan. Kung may campaign rally, dalaman to sa mga ginikanan, ila sa mga kabataan mabitbit man sang placard. Why man to gina-check kung bakunado, kung hindi bakunado, ila sini nga mga kaluyo dito. Why naman sang restriksyon sa kung sino nagasulod sa mga mall, public transportation, tati. Nagagilinutok naman lang karon niya sulod sang jeep, no? Puno na pating standing capacity sa mga bus, kag sa halos tanan, no? Bukas na mga sinihan. Damo nagapila sa Tor, Love and Thunder, no? Kag ti mga kabataan man ang madamo sina sa ila. Ti ano bang pulos sang pagpanghugot sang DepEd? For a long time nga gindelay nilang pagbalik sa mga bata sa face-to-face classes, no? Ti ang DepEd ya kung lang tawon ta detached from reality on the ground ya sila, no? Tama ka mayupik sang ilaya sining vision, nagatulok lang sila sa sulod sang eskwelahan, waya sila kabalo kung ano na ang nagakahinabo sa gwa, no? Daw pareho sa nabala nga nagpatindog ya sila sang fort or sang sang mga defenses sa ila sila nga mga eskwelahan ngati way man gani sang gira sa gwa, no? Sila lang ya sa aton sila nga mga kabumbo naghimo-himo sang ilaw sila nga mga polisiya in anticipation of a threat nga non-existent naman gani, no? Non-existent in the sense kati kung nag-exist pa nagyapon ang threat, tani why to ginalaw ang pagdinumugay sa mga bata sang nagpila sila kay Daniel Padilla sa Mega World. Kung existing ang threat, tani ginpunggan sang COMELEC sang DILG kag kuntay sinupad ang mga Punsyo Pilato ang pag dinubugay sa mga tao, sa mga supporter sa mga campaign rallies and in some other activities pa nga balik normal ng tao, why na iya sa mga health protocol na, no? Pero ti why? So mismo ang
gobyerno naton why na gina-perceive na nga threat. Kita nyo sa survey sang Pulse Asia, cited to kung ano ang top 10 nga mga problema sa Pilipinas nga gusto nila nga solusyonan sa Marcos administration. Why to hiya ma-include sa priority concern sa mga tao ang rise of COVID-19 cases? Ang concern rin sa tao, rise of prices, inflation, ang pagnubo sang value sang aton sining nga kwarta, sa aton sining nga mga kabombo, ang creation sang dugang sining nga mga trabaho, ang pagpasaka sang sweldo, salary increase, pagtapna sa kriminalidad, no? Sa top 10, amo nang mga na-include dito sa top 10. Why to ya ang rise in cases of COVID-19? May pipilagi lang ya siguro sa aton sining nga gobyerno kag sa aton man sining nga palibot no? Nga ginahimo nga ti daw big deal gyapon when in fact sa realidad ya karon sa aton sining nga mga kabumbo kag sa existing yan aton sining karon nga sitwasyon, no? Ti nakatuo na yung tao nga magkabuhi upod sa COVID-19. Ang balgan ini Vice President Sara Duterte, ti nangayo ta sadto bakuna, may bakuna naman. Nangayo ta sadto bulong, ti may bulong naman. Ti ano pagid? No? Ano pagid yang rason nga ang kontrolon ta pagid yabing movement sang tao nga hindi mo na gani makontrol galing kay ti sa bahin niya sang DepEd makontrol nila kay as an institusyon sila naga set sang guidelines, sila naga-set sang policy. Kung maghambay ang DepEd nga, hindi ka mo di magsulod, hindi ka mo nakasulod. No? Pero, DepEd na nga nagahimo sina. No? Sa aton sila nga mga kabumbo. Kay ti, detached from the reality gani sila on the ground. No? Sa Mars ya sila naga-star. No? Sa Pluto ya sila naga-panyaga guro. Amo na nga, why ya sila ka di para kung ano nagkinabo sa ila sila nga palibot. 51 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 9 ang pagpungko ni Sara Duterte sa DepEd as DepEd Secretary daw kasubong breather ini sa aton sila makabombong ati nakaginhawa ang DepEd sa pagpamigos sa nagligad sang Interagency Task Force, no? Ti sadto ya kinahanglan pa mga validation ti pagpungko ni Sara Duterte, why na pala na kamuda sa kabuhi nyo. Balik na kamuda sa inyo sila nga mga pag-eskwela 100% na. Pero hindi man sila nga bahala na kamuda sa inyo sila nga mga kabuhi. 52 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 ang dugang karon nga mga balita. Bantayan sa masunod pang mga news and public affairs programs diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ini ang inyo anchorman, Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo!